Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa Radyo Bombo. Oras sa DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Philippine Standard Time, 37 minutos, makaligad sa takna, alas 4 saga. Welcome sa Bombo Report sa first edition. Webes, pet sa Utso sa bulan sa Enero 2026. Oy sa mga kabombo naton hindi magkalipat sa pagpangamuyo pagpasalamat sa ning bag-o sa ning adlaw ginhatag sa aton sang kaitasan. Sa mga headlines, Senador Bato de la Rosa padayon sa gihapon nga naga-duty suno kay Senador Amy Marcos matapos nga ginapahayag nga may ara na sa sang warrant of arrest talin sa may International Criminal Court. Why na nag-report no sa Senado ang anay PNP chief sa aton sa nga pagalagad tinamo karon sa naghambal man nga ti ano ginabi ang nagay ka panago karon ni Senador Bato kay way pa man gid kuno sang warrant of arrest sa aton sa nga mga kabombo ti may mga naghambal man nga basi kuno nagapangaman man ang senador no sa aton sa nga pangalagad kay balamuti ang anay PNP chief man mo kabalo man sa mga proseso sini sa mga warrant of arrest ngani diri sa aton sa nga pagpangalagad ipabati tani karon ang kabahin sang pahayag ni Senador Amy Marcos. Sa duga sa nga balita, ang Bulkan Mayon nagapabilin nga ginakahangawan sang mga pumuluyo. Diri sa aton sa nga pagpangalagad may plastar tani kadugang sa aton sa nga mga kabombo. What's the latest ni? Kay ti sang damlag lang naglupok ini. Sa aton sa nga tagpalamati kag tumlanaw nga nagtugaman sa kahangawa sa mga pumuluyo malapit dito sa nasambit sining bulkan. Sa duga sa nga balita, ang DILG o kon ang Department of Interior and Local Government dismayado sa investigasyon sa Iloilo City Police Office may kantanan sa kaso ni Vice Mayor Amy Paz Lamasan. O kung natabo ni kay Vice Mayor Amy Paz Lamasan sang Dueñas sang damlag lang sa diin nati ginbuhi sang kabuhi bangod sa sining ginampahayag accidental firing. Sunod diri sa DILG kabala mo nagbisita ni sila kapon mo no upod to ang o kon sang damlag lang nagbisita ni sila sa may haya ni Vice Mayor Lamasan upod ang PNP chief no regional director sang PNP sa aton sa nga mga kabombo ti hambalya sang DILG no mismo si Secretary Rimulya ginapahayag nga napigawan sa investigasyon sang ICPO matapos nga ang investigasyon no sa aton sa nga mga kabombo ginhimo makaligad pa ang 36 oras sa aton sini nga mga tagpalamati kag tumlanaw ti basta gani kun may mga kasubong sini nga natabo insigida may ara dayon na sang investigasyon sa aton sini nga mga kabombo ti lapit-lapit mga duha ka adlaw pantis kin na investigaran gani sa kapulisan ning mga shooting incident nga involved ning mga ordinaryong pumuluyo ay hampani karon ang opisyalis sang Banwa plus tarta ni hadri sa aton sini nga pagpangalagad. Sa duga sa nga balita, ang bahin karon sang pahayag no ni Councilor Shin Nabilog matapos nga way pagyapon maprobahan mapermahan sang alkalde ang iya sining sispedek budget ang pangsweldo ni para siya sining mga empleyado ti hambal sa city government no nga ti kulang kuno sa mga requirements. Tinagsabat man ang konsehala nga may mga requirements man naka-comply man sa requirements. Sinoyhan pamatian sinoyhan ng isakto di sa ila sining duha. 42 minutos makaligad sa takna nga alas 4 sa aga. Nagpagwa sang pahayag si Senador Amy Marcos na
nga ti padayon kuno sa gihapon nga naga-duty si Senador Bato de la Rosa apisar nga way ini naga-attend no sa sesyon sang Senado sa aton sa nga pagpangalagad last year 2025 agin istoryahan man ni kon ma-attend siya to sa patigayonon sa nga sesyon sa Senado no nag-ayo man gani ang senador nga basi kung pwede sa Zoom lang pero duay tumapasugtan sa aton sa nga mga kabombo tigin dipinsahan man ni Senador Marcos ang pahayag nga ti no work no pay no kun daw hindi kuno bagay kay ti padayon man niya naga-duty si Senador Bato de la Rosa sa aton sa nga mga kabombo so hindi man kuno ma-justify nga no work no pay sa aton sa nga mga kabombo Dugang padre sa aton sa nigatag palabati kag tumlanaw sa November 11 way na ni nagbalik no sa Senado kon sa sesyon umpisa nga gin report nga ginapahayag may ara na sang warrant of arrest batok sa senador halin sa International Criminal Court o kon ICC may kantanan ni sa sa madugoon sining war on drugs ang tiyempo ni former President Rodrigo Duterte. Kabalamuti siya ni ang nangin hepe sang PNP that time sang presidente ni Digong, no? Sa ton sini nga pangalagad ti karon na muni ang ginalantaw, no? Nga ti isaman sa rason kung nga ang di na makita si Senador Bato bangod sa ginapahayag sini may ara na sang warrant of arrest. Sa aton sa nga pagpanglagad ti kun pananglitan bi matabo ni way taman gina predict gid no ti base kun may warrant o arrest gid man kag maaresto si Senador Bato no ti laban-laban ba mo updanay gitos la ni former President Duterte sa dahig sa Netherlands sa aton sa ni nga tagpalabati kag tumlanaw arebla no ang kabahin sang pahayag ni Senador Amy Marcos may kantanan karon sa status ni Senador Bato de la Rosa. Isa talaga nagte-text pa yun sumasagot pa pero ngayon hindi na sumasagot, nate-trace daw yata ang mga cellphone. Ang kinukumusta ko na lang yung asawa niya, sina Nancy at saka yung mga anak. Pero ang alam ko nagtatrabaho pa rin kasi nakakapirma pa rin pumipirma pa rin, nagtatrabaho pa rin. Kaya medyo hindi naman yata tama yung sinasabi na no work, no pay. Kasi still working, sa totoo lang. Ang akin lamang, bakit announce na meron ng warrant? Parang tinatakot yung tao. Kung may warrant na, iserve na. Bakit inuupuan? Ano bang timing ang inaasahan? Parang tinatakot Di ko maintindihan dahil sinasabi ni Ombudsman Remulla na yung warrant nandyan na. Samantalang yung kapatid niya, si Secretary John Vic, ang sinasabi wala naman daw sa kanila at sa pulis ang warrant. Ano ba talaga kung kayo hindi magkaisa at panay ang announce ninyo na iba-iba, dapat ilabas na yan. Hindi ko talaga maintindihan ano yung inaantay. Nabatian si Senador Amy Marcos diri sa aton sa nga panglagad no ti amo ni karon ang pahayag sa senadora nga ti ambalya may may duty gyapon no padayon kuno gyapon nga nagatrabaho ang senador no sa aton sa nga pagpanglagad kag way niya sang no, di niya tuod nga ti no work, no pay. Kaya ti may trabaho sa butsilingon, ti may sweldo gyapon. Ang problema, lati ang presensya sini. No, sa aton sa di nga pangalagad. No, ti basi kun video conference lang o gaso meeting la kun manong mga istoryahan dapat sa Senado. Kay balamuti bilang isa ka senador, no, katungdanan sina nga attend no sa sesyon kati gin ilihir na sa mga tawo lamang ti matungdan ang sining posisyon ti paano lang nakarukon may mga sesyon daw ay imo sining presensya sa aton sining pangalagad sa aton sining mga kabombo o kon ti amo na kun
basi may ara na gid man sang waran pero way lang ginapagwa mismo gani si Senador Marcos nagahambal nga kung may ara dapat i-serve na gilayon. Sa aton sini nga mga kabombo. Ti amo nang isa sa gidalantaw sa ni karon. Sa aton sini nga mga kabombo balamot si Senador Bato hindi ba ni dali-dali nga papati gilayon mo. No, balamot ti anay PNP chief, no? Ano bala sino bala nagaserbe sa mga warrant of arrest kundi nga aton sa nga mga kapulisan. Basi may idea naman siya nga basi kun balik sa karon sa Senado, ma-attend sa karon sa sesyon kag iserbe sa iya ang warrant of arrest ti laban-laban way sa sang may mahimo. Di mo na siguro nga mas maayo kag safe na siguro nga ti hindi na siya magpakita personal. Kaysa nga attend siya, no, kag basi lagi-lagi serbihan sa sang warrant of arrest. Sa aton sa nga mga kabombo, kag basi kung nagapangaman man niya ang DILG, alam mo kabalo man na sila mo kung mag-announce sila kung may warrant of arrest na si Senador Bato. Kaya duwa-duwa pa na kung makita nila o kung hindi. Sa aton sa nga mga tagpalamati kag tumlanaw. Ang isa mala sini, no? Ang aton mala sini nga ayo kung anong matuod sini kung may warrant ng man o kung wala. Sa aton sini nga mga kabombo kay balamoti kung may warrant, no? Ang isa ka tawo so gina-serve ina gilayon tapos sabton no galing no sang subject kung sang sining personang ginserbihan sang warrant of arrest. No, kung ano ang mga reklamo batok sa iya. Hindi man bot silingon nga ti kung may warrant of arrest guilty na siya dayon sa kaso amo nang pabagi amo nang gitawag sini nga due process kung tani. Sa aton sini nga mga kabombo pero ti sa kaso ya karon ni Senador Bato do nakita ta do guilty na dayon sa mga akusasyon, no? May kantanan sini sa kinipayag war on drugs sini. No, sa tiyempo ni former President Rodrigo Duterte. Amo ni gani gusto naton naklaruhan ang mga tagpalamati nga hindi abot silingon nga kung may warrant ang isaya katawo guilty dayon na part ina sa nga due process sa aton sini nga mga kabombo nga hindi pa manalagi-lagi dayon nga mapasintensyahan sa sakon ano sini nga ginahaboy nga akusasyon batok sa iya. Diri sa aton sini nga pagpanglagan o kon di basi kung nagapangaman na gid man niya si Senador Bato nga basi kung pag-surrender ya karo kay ti balaan man daan ng administrasyon subong kag mga Duterte mainit ang ila sini nga pagtamdanay. Sa aton sini nga mga kabombo ti basi hambal karon ang senador nga ti kung mag-surrender sa kag kung may warrant laban-laban basi kung magpabor sa administrasyon ang kaso. Sa aton sini nga panglagan. Pero sa piaksi natin may nagahambal man nga gani kay Senador Bato, no, nga ti kun why man lang sa kahilabtanan, no, kag kung matinlo mo lang konsensya, why not abi nga magpakita sa publiko kag tubangon ining mga akusasyon, ining mga ginapahayag ti kun may warrant o arrest na gid man batok sa iya halin sa ICC o kun International Criminal Court. Sa aton sini nga mga kabombo kay isa pa na sa rason man, no, posible man nga do hindi man magpadakop si Senador Bato, no, hindi man siya magpakita sa publiko kag basi kun may warrant gid man kag dalon didto sa ICC kay ti wa gid honor ya mo, no, wa gid na honor ya sang pila ka mga senador ang pag-intervene, no, pag-intervene karon sang ICC sa aton sini nga justice system. Sa aton sini nga pangalagad ti basi isama na karon sa ginalikaw-likaw man yan ni Senador Bato kay ti once kun didto na siya sa may ICC ti sila na to yang mahandle sang sining kaso. Diri sa aton sini nga pangalagad diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ang aton malasan niya no nga maplastar kung ano gid ang kamatuoran sa aton sini nga mga kabombo nga ti atubang kag matapos na kay balamo ti syempre kung ikaw ya senador importante gid kung taning imo sini nga presensya bilang senador ginilihir kaya sa mga tawo sa aton sini
nga pangalagad. So based diri sa latest to nga development na way pagid sang ginpagwa nga klaro kun opisyal nga dokumento nga halin sa may ICC o kun International Criminal Court o kun DOJ, Department of Justice, nga may gin-issue no nga arrest warrant para kay Senador Bato sa aton sini nga pangalagad. Umpisa sa ginpatikayon sini nga hearing sa budget sa bicameral para sa tuig 2026 no. Mutong bisa nga doon nag-absent na to ang senador sa aton sini nga pangalagad. No, sa aton sini nga mga kabombo. Tiyan mo na ang isa karo sa gidalantaw no nga mga posibilidades kung nga way pa makabalik sa Senado si Senador Bato de la Rosa diri sa aton sini nga pangalagad. No, tiyan mo na balantayan na. Diri sa aton sa nga mga tagpalabati kag tumlanaw kun anong pilion niya ni Senador Bato kung balik siya personal duty sa Senado no tungdan ang niya sini nga posisyon bilang senador ginilihir sang tawo o kon padayon nga panago kung anong term sini karon nga ginagamit no sa aton sa nga mga kabombo kay tiway nag-appear nga sining presensya sa Senado mo no bangod sa sining ginapayag ICC warrant sa aton sini nga mga kabombo. 54 minutos makaligad sa takna nga alas 4 sa agad diri sa aton sini nga pangalagad. Dugas sini nga balita kag impormasyon batayan balikan ta plus tartay ban sini matapos ang pila ka mga panumdom. Batuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang. Plus wala di Iloilo, Billboard of Activities for January 4 to 10, 2026. The Technocrats Band is once again overwhelmed with excitement as they are booked para maghatag sa inyo sa isa ka great musical extravaganza sa sining Sabado, Enero 10, umpisa alas 6 sa gabi sa concert at the plaza. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga plazwala di Iloilo Special Edition Mugs kag madamo pang iban ang iga-paraffle sa mga suki sang plazwala di Iloilo. Sa Enero 11, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iyatandugon ang kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026.
Viva Senor Santo Niño! It will be back and more exciting than before. Pasigabong. A Bombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands. On day 2 of the competition, January 24, Saturday, grander prizes are at stake in Pasigabong. Open category. In the elimination round, the top 3 bands will be winning 20,000 pesos each. In the championship round, the first prize is 50,000 pesos. Second prize is 30,000 pesos. And the third prize is 20,000 pesos. All non-winning participants will receive 5,000 pesos each. And the band with the best on-stage performance and creativity wins 20,000 pesos. A total of 330,000 pesos in cash prizes are to be given away. Pasigabong 2026. A Bombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands. Viva Senor Santo Niño! See you at 6 p.m. in Plazuela de Iloilo on January 24, Saturday, for Pasigabong Open Category. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang Philippine Standard Time, 58 minutos makaligad sa tak ng alas 4 saga. Balik diri sa pagpangalagan sa Bombo Report sa first edition. Oy, good morning ha sa mga kabombo nato na nga naga-monitor diri sa aton sa pagpangalagan sa DYFM Bombo Radio Iloilo, no? Sa aton sa Facebook man sa Bombo Radio Iloilo 837 kHz. Good morning gid, no? Syudad, probinsya kag sa bilog nga bahin sa kalibutan. Nagpagwa diri ho ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology sang latest ni karon nga development, no? May kantanan ini sa padayon nga aktibidad sang bulkan mayon, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Diri sa aton sini nga panglagad. Halin kagabi mga pasado alas 7 based diri sa monitoring, no, sang ahensya sang gobyerno sa aton sa nga pangalagad, may ara sa gihapon, no, sang volcanic gas sa aton sa nga mga kabumbo o kon magma nga muning nagagawa to sa bulkan, no, sa aton sa nga mga kabumbo kag may ara man sang ginatawag sining lava dome, no, sa aton sining tag palamati kag tumlanaw ti padayon sa gihapon nga gin paidalom lihok ko engineer sang ano sini, no, sang iya sining footage sa aton sining mga kabumbo ti gabanaag mo, no, halin sa kita mo da kung halin kada sa paanan kung sa tilan sang bulkan, no, sa aton sa nga mga kabumbo ti gin kaalarma o kung nagtuga ini sang pagkabalakas sa mga pumuluyo malapit didto sa nasambit sini nga bulkan, nagapabilin nga naka-raise sa alert level 3,
no ang nasambit sa nga area kag hugot nga ginabawal ang pagsulod sa ginatawag sini nga 6 kilometer permanent danger zone, no sa aton sini nga mga kabombo, no subot silingon kung alert level 3 may ara na sang pang-evacuate, no sa mga pumuluyo sa aton sini nga mga kabombo. Iti ginapahayag amo ning kuha makita diri sa screen naton sa Facebook ang aktibidad na kahapon sang bulkan, no sa aton sini nga mga kabombo, no tido kadasi gani sang ilig sini sang bugas sini, no sa aton sini nga mga tagpalamati kag tumrenauti sa gihapon ang panawagan sang gobyerno nga ti monitoron kag in case kun magsaka pagin sa alert level 4 may ara na isang force evacuation, no subot sa dingon ti masunod ka kun hindi piliton kagid, no bisan hambal ka nga hindi ka may kadto sa evacuation center kay ti balamong iban ti lantaw man sa gila sini nga seguridad, no kung anong sitwasyon nila kung maghalin sila kung hindi diri sa aton sini nga mga kabombo, no so mayo man ni at least nga may mga ginpatigayon ng temprano pa, no nga pagpang-evacuate sa mga pumuluyo paring kasok pagid kun maglala sining sitwasyon way ta man ginapangayo, no sumalikawan ang mga insidente nga ti may mga ma-record sini nga kalapilasan, no sa aton sini nga mga kabombo tuga karon sang sining activity sang bulkan mayon. Ang aton naman siniti pangamuyo, no bala mo ang pagpangamuyo bisan din ka nga bahin sa kalibutan di man takadbal nga makadto to mabulig kita to pagpang-evacuate, si ang pagpangamuyo isa na no kung paano nga maka-recover kag mabalik na sa normal ang sitwasyon sa mga residente malapit dito sa may tiilan sa bulkan mayon, sa aton sa nga pagpanglaga di balagin gid ang ining mga residente, no nga pang-evacuate kasunod sining nasambit sining aktibidad. 4 minutos makaligad sa takna nga alas 5 sa gadri sa aton sining pagpanglagan sa piyak nga bahin baw sige ang operation sang kapulisan tuhoy karon sa drug by bust operation, no sa aton sini nga mga kabombo sang damlag lang may ginpatigayon sini nga by bust operation didto sa may banwa sang Haniway, no diri sa aton sini nga pagpangalagad kag ang subject diri barangay kapitan, no sang barangay Kanawili, Haniway, Iloilo. Ti ang by bus operation ang ginpangunahan sang provincial police drug enforcement unit o kon PDEO sa pagpanguna ni Police Major Dadje de Lima diri sa aton sini nga pagpangalagad. Ang ining punong barangay sa sambit sa karon nga lugar madugay na ginomonitor sang otoridad, no kag natigayon ning by bus operation sa nasambit sa karon nga area. Natigayon nga makuha ang 400 grams o kung 410 grams, no malapit-lapit mga tunga kilo, no sa kabugusan sining ginapahayag illegal sining nga droga nga may standard drug price nga 2.7, no 2.7 million pesos sa sining nga market value. Ti sa karon naka-detain sa ni YPNP ang arestado pag nakatalanan ng kapasakaan sa kaso sa paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ti amo ning isa sa mga masubo nga mga nagakatabo sa barangay, no? Kay makon mo ti mismo ikaw ang mangin ehemplo kun tani, no, sang mga pumuluyo in terms karo kung paano nga maglimpyo ang barangay kung droga ang pag-istoryahan sa aton sini nga mga kabombo. Pero ti ikaw man gali mismo, no, ang leader man gali mismo ang naga panguna sini, no, kung paano nga mag-engage sa illegal sining droga. May nagahambal ganit ano kay hanto ang mga ginpangbutang ni Captus Badak to, no.
Tikiti siya man gali ga involved mo. Ti ay basilistahon man to ano ginbutang man to ni Kap ang mga gainggid sa illegal man sa droga to ano to. Na sa aton sa nga pag pangalaga ti siyempre automatic na kung ikaw yan nagainggid sa langan mo makrobutang mo sining pangala kundi monitor kada sa nga aton sining otoridad. Sa aton sining nga mga kabombo. Ti ang isa man ni sa punto no padayon ang kampanya isa-isagid sa otoridad naton ang mga barangayan kung paano nga matigayon nga ma-drug cleared no o kung drug free abi. Sa aton sa nga mga kabombo ti isa na ang mga kapitan nga nagabulig no sa mga otoridad kung paano nga malimpyo ang barangay may kantanan karon sa illegal sini nga droga ang pag-istoryahan. Sa ton sini nga mga kabombote paano na nakro malimpyo kay ang mismo gali kapitan na mo man ang nagapanguna sini no? Sa ton sini nga mga kabombo nga nagainggid sa illegal sini nga droga. Nga kunta ni ang kapitan amo paniga ni tani manguna mo. Kung paano nga tigayon na nga maresto malimpyuhan ang barangay tuhoy karon kon illegal nga droga ang pag-istoryahan. Sa aton sa nga tagpalamati kag tumlanaw. Tinagalaom kita nga amat-amat ini no sa nga aton sa nga otoridad ti siguro may maara pa niya sang no basta gani ko nag-engage kasi illegal sa nga droga may ara gid niya sang mga downline no kung nang iya sini abi nga mga parokyano da kung paano nga naga-transact no sa aton sini nga mga kabombo kag ti laban-laban di naman guro maglayo sa barangay alam pa palayo kapag ako kon may mga ara man lang upod mo sa barangay no sa aton sini nga mga kabombo ti kun may mga pumuloyo pa da no ihambal nga daan sa otoridad para di na damo kag mag-laptop ang illegal sa nga droga. Sa aton sa nga mga kabombo kay balamote kun maghipos-hipos lang ang mga pumuloyo sina ti laban-laban kibot ka sunod adlaw basi kun ang mga illegal sa nga droga makita mo na sa mga baligyaan bla. Do kasubong lang gado bakal kada kuno sa chicheria kay ti hayag na mo may ara niya sang pinagusto na lang iban sa pagbakal sa sining illegal sining nga droga. Dili sa aton sining nga pangalagad na sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ti kabay pa nga mangin lesson learned ini sa mga kapitan although nga ti duay tabad generalize pila man ni siguro pero ti sana sa mga lantaw nga mangin ehemplo kung tani ang aton sila mga barangay officials may kantanan karon sa illegal sini nga droga ang pagaistoryahan diri sa aton sini nga mga kabombo kag nagapasalamat man kita kay ti sa sining masangkad sining operasyon sa kapulisan kung paano nga ti natigayon ni nga madakpan ang nasabit sining individual sa ginpatigayon nga drug by bus operation sa aton sini nga otoridad. 10 minutos makaligan sa takna nga alas 5 sa aga diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo ko na engineer ka monitor Agros Tubang sa aton sini nga panglagad plus tata ni karon dugang ang latest sini nga development sa sini na tigayon sini kun nabo sini nga drug by bus operation sang kapulisan sa Baybanwa karon sang Haniway Iloilo ti sa 42 ka makbanuhanan dira na tagayo din sa may barangay Kanawili ti ayon na ihan sa iban sini nga barangay basi kun may ara man tilihog ko bitchekyar sa aton sini nga mga kabombo bisan ordinaryo ka bang pumuloyo pwede kagid makapakigangot sa aton sini nga otoridad kay bala mo ay manigid na divulge sang pulis ang mga pangalan mo kung sa sino na nagahatag information kati hatag man karon sang sang kakugmat sa ila di mo na gina-hide man ang ila sing identity kung paano nga makuhaan sang impormasyon
no, mabalidate sang pulis kag timo na matigayon ang by bust operation sa aton sa nga mga kabombo, no, ti may pila man na ka mga ginapatigayon sa nga validation antes nga matigayon makonsummate ang operation may kantanan sa illegal sa nga droga. Diri sa aton sa nga pagpangalaga tinagawore lang kita, no, basta mga mo sining kaso sa aton sa nga mga kabombo ti kun may mga presyalis kilis barangay nag-engage ti ano yahan ang mapumuloyo sini, no, engage gani ang leaders barangay ang paning iya sini nga mga pumuloyo sa dalom. Mo na ginakangawaan naton kag ti makaluluoy sini mga ulihi sini generasyon. Sa aton sini nga mga kabombong imbes kun tani no ginilihir sa pumuloyo nga magserbisyo yes barangay, no, lain yang serbisyuhan gali yan ni Kap. Sa aton sini nga mga kabombo, no, tinagadayaw kita kung paano nga natigayon ni sang kapulisan. Sa aton sini nga mga kabombo bala mo ang bypass operation di pa na dali, no, damo pa na sa mga proseso nga ginahimo halin sa monitoring, no, iban sa diti may mga test buy pa na lamang ati plastar kon balati tuod gid man nga naga-engage, no, naga-baligya, naga-engage sa illegal sa nga droga, no, once nga ma-confirm, no, ti matigayon na sila sang operation amo na nga do di man dali-dali kay di man basta-basta ni ang pagpatigayon sang bypass operation sang otoridad, no, sa aton sini nga mga kabombo. So ginadayaw nato na ang ining tikang sang Provincial Drug Enforcement Unit o kon PDEO sa pagpanguna ni Police Major Dadji de Lima. 13 minutos makaligad sa takna nga alas 5 sa aga diri sa aton sini nga pagpangalagan. Standby kay check taman karon ang linya ni Bombo Brian Gonzales diri sa aton sini nga pagpangalagan ang sitwasyon sa syudad, no, kag pila ka mga sitwasyon mas sa merkado diri sa may syudad sang Iloilo. Prontes ang report ni Bombo Brian. I-plastar tabla na ini ang latest nga development kay nagpadulong diri sa syudad mo, no, si DILG Secretary Rimulya, no, Juanito Victor Rimulya. Kag nagtambong ini, no, nagbisita to sa haya ni Vice Mayor Aimee Paz Lamasan sa Dueñas, no, matapos nga ginbawian sa kabuhi sa ginapahayag sining accidental firing. Sa aton sini nga mga kabombo, tinagpagwa sang statement si DILG Secretary Rimulya nga ginapahayag na pigawan, no, sa investigasyon nga ginhimo sang Iloilo City Police Office sa natabo ni nga kamatayon ni Vice Mayor Aimee Paz Lamasan. Suno kay Secretary Rimulya, 36 oras, no, ang nagligad, 36 oras pa ang nagligad matapos kikibawyaan sang kabuhi ang biktima kag nang imbestigar ang kapulisan sang ICPO. Ti amo ini ang nangin rason man nga personal ini kuno nga nagpadulong sa Iloilo upod sanday PNP Chief, no, Lieutenant General Jose Melencio Nartatis Jr., PNP Criminal Investigation Detection Group o kung sa IDG Acting Director Major General Robert Alexander Morocco II. Pahayag pa ni Rimulya dapat gilayon nga ginimbestigaran kag insecure ang crime scene sa tanan nga gunfire incidents, no, agod matulid gilayon ang rason sang insidente. Apang sa kaso ni Vice Mayor Lamasan bangod nga ti ulihin na kaimbestigar ang kapulisan sa ICPO, kinanglan pa nilang i-recreate ang tanan nga natabo. Ginpahayag man sa natungdan nga tinagasanto man ang tanan nga affidavits nga ilagin check kag nakumpirmar nga accidental firing natabo sa Vice Alcalde kag wala sang foul play. Diri sa aton sa di nga pagpangalagad, pero ti although nga naplastar sang DLG nga wala sang foul play, pero ti ang kabaturan sinati amo na bangod sa ginapahayag delay nga investigasyon sang ICPO. Kagamo man ang isa sa rason nga personal nga nagpadulong diri sa syudado ang DILG Secretary. Anibla ang kabahin, no, sang pahayag ni DILG Secretary
Rimulya. Well, all gunfire injuries are automatically investigated. They investigated 36 hours later. Hinintay nila hanggang namatay. Nung namatay yung si Vice Mayor, sa kanila in-investigate. But they should have investigated immediately at the scene of the crime. They didn't call a scene of the crime. So we have to recreate everything. We have to test the theories. We have to check yung lahat ng mga affidavits. And it all matched naman. Nabatian si DILG Secretary Rimulya sa aton sa nga pagpangalagan ti sunod sa tungda dapat insigida after sa natabo ng insidente investigaran dayon sa otoridad no ang natabo whether accidental man na kun hungod no o kun may nagtiro sa iya no tigati ang part sa investigasyon agod nga makasiguro mo no kung ano gid man ang natabo sa nasambit sa ning individual sa aton sini nga mga kabombo hindi man bot silingon nga ti kun accidental firing pabayaan na lang no amo gani may proper investigation nga ginahimo para matulid masigurado no ma-justify nga ang insidente natabo ni bangod sa aksidente kag hindi hungod no sa aton sini nga mga kabombo ti nagagawa karon sa investigasyon sang DILG nga wala iya sang foul play na sa natabo sa insidente sa BC Alcalde. Ang concern na sini nga ako nung ti amo na ginapahayag delay ang investigasyon sang otoridad may kantanan sini sa kamatayon sa BC Alcalde sa aton sini nga pagpangalagad kag ang isa pa ni sa gidalantaw karon ang parapin test no sa aton sini nga mga kabombo ti matandaan tani do nag-request gani ni ang otoridad nga ipadalom sa parapin test no galing ti do na ligara na to sang isa ka adlaw antes ako na tapos na tabo ining shooting incident sa aton sini nga mga kabombo ti base diri sa pagpangusisa naton basta gani kun ang isa ka individual no nga ipaidalom ya sa parapin test dapat hindi na niya maligaran sa ginadlaw sa aton sini nga mga kabombo kay once kun makapalupok ka sang armas sa pagkabalota na dapat di na gani maglapaw sa 5 ka oras mo no antes nga ipaidalom sa parapin kay kung maglapaw ko na sa 5 ka oras dako ang tendency sini nga maapektuhan ang accuracy no subot silingon may tendency nga hindi ka na ya ma-detect nga nagpalupok agin man sang armas. Sa aton sini nga mga kabombo. No, ti angay sina kuro kun ipadalo mo payas para pintes pila na kaadlaw nagligad ang matabo sina do ano na lang may ara lang sang may pakita lang do kumo nga do nag-investigate man kag nag-conduct man sang parapin examination. Sa aton sini nga mga kabombo, no? Diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Tilan tawon tani kung anong mangin development sini kay laban-laban ti i-terminate or hindi na magpadayon ng investigasyon or ano sining matabo kay ang hambal gani sang DILG na ngaway man sang foul play sini sa natabo sa kay Vice Mayor Lamasan. Sa aton sini nga mga kabombo ti ano pang investigasyon ni karon nga mahimo sang otoridad kun why nam lang sa foul play no kay ti amo malaning purpose mo no sa investigasyon nga matumod no kung may foul play o kung wala sa kamatayon sang BC Alcalde sa aton sini nga mga kabombo ti kabay pa no nga mangin leso naman ini no sa aton sini karon yang otoridad kung paano nga pasangkad pagid no ang operation no kag ang lihok karon batok sa sining mga insidente kagaya sa mga shooting incident na nga tigilayon dapat may investigaran ikordon ang area ang mga tawo to yang ara yes palibot tipunon i-interrogate sang kapulisan no kung mahimo pa lang ipaidalom dayon gin sigida sa parapin test sa ton sini nga mga kabombo para at least nga may ara na dayon sang ebidensya may ara na dayon sang manantaw bla kung sanday sino ang mga mahimo sining investigaran may kantanan sa mga shooting incident.
Sa aton sini nga mga kabombo. Amo na gani ang balaton ang pagpatigayon sa investigasyon way nagakahulugan nga guilty na dayon ng isa ka tawo. No, te nga ito abi so punto yan ni Vice Mayor Lamasan. No, sa aton sini nga mga kabombo, ti kun ipaidalom sa parapin kag ipaimbestigaran siya. Why man guro problema, no? For the sake lang ati maklaruhan kag mathag nga madula blang pagduda sa mga pumuluyo. Sa aton sini nga mga kabombo, no? Ti kun ikaw ang involved, no? Kag kun balaan mo nga way ka malasang kasala, nga ti way naman guro sa damo sini nga palamukutanon bisan ikaw siguro basi mambolunteer ka ti parapin na nanta para way na nadamo sa istorya kag matapos na blantanan. Sa aton sini nga pagpangalagad ti kun gawa ang resulta kag magnegative sa parapin kundi tapos no mahimo sa report ang kapulisan nga ti mo ginman ang panaputudaan nga nag positive lang ang moto si Vice no ang upo to wala kundi tapos ng investigasyon. Diri sa aton sa nga pagpangalagad 22 minutos makaligad sa takna nga alas 5 sagad diri sa aton sa nga pagpangalagad. I-check ta na report ni Bombo Brian sitwasyon diri sa syudad kag pila ka mga merkado publiko na diri sa syudad sa Iloilo pasiplatan naman biba dudugay naman to balik ka mga merkado naton. Kamustahon ta kay likad to may mga concern ang iban sini nga vendors no sa mga bag-o naton sini nga mga merkado nga do kulang sa regulation ang mga pila sini ka mga pila sini ka mga vendor sa sagwa no kay balamuting iban nga reklamo sa sulod paano kuno sila nga mabaklan kay sa sagwa pa lang ang ginabaligya nila sa sagwa mo man kuno ginabaligya sa sulod. Sa aton sa nga mga kabombo naka-standby sa piyak linya si Bombo Brian Gonzales. Bombo Brian, good morning. Jomar. Bombo Brian. Good morning. Yes, kaliwat Bombo Jomar. Good morning sa aton nga taga Plamati no diri sa Bombo Radio DYFM 837 kHz no. Sa aton nga pagalibot no una Bombo Jomar sa syudad no sa Iloilo mataway sa karon ang sitwasyon sa pila ka kadalanan pero mabatsagan dito subong ang ginatuwag ba nga kambyo klima ko na sa diin kun aga no Bombo Jomar matugnaw ang dapyagid sang hangin kagati pagabot sang udto medyo masakit-sakit man ang init no kagati as well as kun pagabi naman mabatsagan man ang katugnaw so karon diri kita no Bombo Jomar sa may public market naton diri sa syudad sa Iloilo ginalibot naton no Bombo Jomar kagagin sa kiyarang pila ka mga presyo no sang nasambitan nga mga balaklon ilabi na sa mga ulutanon kaga isda no ginalibot naton basa ko no ang aton nga mga kauturan nga vendors sa pila ka merkado publiko diri sa syudad sa Iloilo. Pero particularmente sa may Lapas Public Market, no, gilagin na pahayag dira no Bombo Jomar nga sa karon pagkatapos ng holiday season mahina pa ang baklanay sang isda kag ang mga papaligya lang dito amo ang bangros nga nagabalor 280 kada kilo depende man sa kadagkoon no Bombo Jomar ang tilapia 200 kada kilo ang pasayan amo man 200 ang kilo ang aloy 300 sabi ang pampanong 450 ang kilo yara man sa gihapon ang tuloy nga 160 ang kilo ang lukos nga 340 ang kilo kagati ang lupoy nga 200 pesos kada kilo Bombo Jomar. So far mula na no ang mga available dito nga isda nga makita naton kagati gamay lang gani ang mga nakapwesto dito nga mga vendors naton no Bombo Jomar. Pero una bla pamatyan naton ang pahayag ni Sir Alexandro Alfaro ang fish vendor sa may Lapas Public Market. Okay, sige plus tata dugay-dugay Bombo Brian na ang kapahayag diri are si ang interviewee no okay na diyan sige ara ang kabahin sa pahayag sang pila sidi ka mga vendor sa Lapas Market. Apigado. After holiday season, sir. Oo, igi bilang mo gawis lang. Ibisan super ganun, igi man ka bakson isda. Sa anong saligya mo sa isda? Ang bangros nga yun. Lagi gawis lang. Gamay lang. Ano sir, pangros ng get? Wala lang lahat daan tao.
Iligawan mo gasto ka naman, answer ka naman gasto. Di lang alam, di mo pabaklan, ayos din. So, diri sir, sa pisto niyo kumusta sir? Fort hindi, Sumag, daw- Barangay Tangob, Sir, Villamonte, baligaw, Vista bigado sa Alegre, bunyo. Alangilan, Cabug, Granada, kag Barangay Buhay Handumanan. man, for Ang mga beneficiaries ang ginabisuhan nga magdala sang valid. Okay, sige. Plus tata na dugay-dugay, no? Ang dogang sa ni karon nga kabahin sa pahayag sa nga pila ka mga vendor dito sa may merkado. No, do medyo may hina subong no. Bag open lang mo gin open ni ho ang merkado das lapas kay manot sa nagligad to gin pang clear pa to sila. No, siguro ting iban base nag-adjust pa lang iban gani way pa to makapwesto man sa sulod sang merkado. No, diri sa aton sa nga pag pangalagad no sa DFM Bombo Radio Iloilo. Ti kabay pa no nga maplastar ini sila kag ma-assign, no? Maplastar ang mga vendor sa sulod kag sa sagwa man kung may mga nagabaligya da. Sa aton sa nga mga kabumbo kay pagkabalotan na gina-regulate ina sang market, no? Nga kung sino lang ang pwede makabaligya sa palibot, hindi lang basta nga makapatindog kada, makapwesto kada, no? Amoy ang ito sa gina-concern sang pila ka mga vendor sa iban sini nga merkado. Bumbo Brian sa balik-balikan talas Bumbo Brian. Okay naman to guro engineer no ang kabahin sa pahayag sa pila ka mga vendor sa sulod sa merkado. Kun ko do medyo laka pagwang mga medyo malaka pagwang mga gapwesto sa sulod sa merkado Bumbo Brian no. Yes, correct na no Bombo Jomar sa may Lapas Public Market. Kaga 3 man kita karon sa may Haro Public Market sa DNC padayon man gani ining natawag pala nila Bombo Jomar nga webesa no kung sabihin na may mga nagabulante. Ari si do kada sigbab alapas ka subo sa Haro dayon no. Balo ka uptake man tangdaan mo. Ari bla si Sir Domingo iso Bombo Jomar kamay lang kita nga pamangko tabi kung nakamusta bilang transient no kasi bagwang pan si Bombo Jomar merkado. Sir ginaalaw pa kamo sa gyapon sa karon. Pwede nalawa man sir ng market and charge ang amon bingat ito sa Teledo. Pero yung kilid ng Haro Public Market sir. Pero pag umana na yung tanan, pwede kami alin sa likod. Yung market and charge. Alin mo kami sa likod. May gusto mo kami sa likod sir nga pag nila sa amon. Sir, so kamusta ang baklanaya subang sir sa mga ulutan na natin? Sa mga galon sa buong medyo may nainap naman sir. Kaso lang yung bago lang din ang lumbos ang New Year's. Pero mabalik na yung normal lang siguro sa may klase na balik na regular ng klase sa mga bataan. Balik na yung kakanay dito sa Haro Public Market. Medyo malabdaog na ang sabong Sir, si Sir Domingo, so sa ka-transit vendor diri no Bombo Jomar sa may Haro Public Market. Paslamati lada Sir Domingo no ti amo nang sitwasyon So, dra. hindi kay Bumbo Brian. Sige. Thank you kay Bumbo Brian sa latest siling sitwasyon da sa pila ka merkado naton. Ini si Bombo Brian Gonzalez and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Madamo salamat kay Bombo Brian Gonzalez sa gidulong sa nga report. 30 minutos makaligad sa takna nga alas 5 sa aga. I-check na dugay-dugay nga aton sa nga sister station ng Bombo Radio Bacolod, Rojas, kag Kalibo. Diri karon sa aton sa nga regional tie-up sa DFM Bombo Radio Iloilo. Ay balot ato ba mga natipon sa nga mga balita sa aton sa nga sister station. Diri sa aton sa nga pagpangalagad. Abi pa si platan tanay ang Bombo Radio Bacolod no sa aton sa nga pagpangalagad diri sa DFM Bombo Radio Iloilo. Bombo Radio Bacolod, welcome and good morning. Bombo Jomar, good morning. Good morning. Bombo Radio Western Visayas. Diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental yari ang mga nagapanguna namon nga mga balita. Makabato na sang financial assistance ang bilog nga probinsya sang Negros Occidental sa nahalitan sang Bagyo Tino. So ini sa pahayag ni Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz, nabato na nila ang signed copy sang Memorandum of Agreement nga ginpadala sang probinsya sa Malacañang. Kag suno kay Attorney Diaz nga 50 million pesos nga budget ang
Okay, nilang kay Pastarta, dugol pila na to ang Bombo Radio Bacolod. Diri sa aton sa ni karon nga pag Bahin sa 50 million pesos nga budget. Nakip diring syudad sang La Carlota, Banwa sang La Castellana kag Moises Padilla nga makabaton sang tig 10 million pesos kada isa sa ila nga LGU. Naibaluan nga ini nga mga lugar ang tuman nga nahalitan sa paglaslas sang Bagyo Tino. Samtang ang Banwa sang Binalbagan, syudad sang Bago kaag hinigaran ang makabaton sang 5 million pesos. Ang Banwa sang Pontevedra kag Isabela ang makabaton naman sang 2.5 million nga cash assistance. Kag suno man kay Attorney Diaz, nakadepende kung totally damaged o kung partially damaged ang cash assistance nga igahatag sa mga biktima sang Bagyo Tino kag hindi ini maglapaw sa 5,000 pesos. Sa dugaw pagid nga balita, nang inepektibo ang pila ka mga ginpatigayon nga operasyon sang kapulisan sang nakaligad nga tuig 2025 sa pagpanubo sang krimen sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Suno sa pahayag ni Negros Occidental Police Provincial Office Spokesperson Police Captain Judices Catalogo, sa year 2024 mayara sang 4,011 nga kabugusan nga na-record nga krimen sa bilog nga probinsya, samtang 3,259 naman ang na-record sang nakaligad nga tuig 2025 kung sa diin nagnubo kuni paanggid sa year 2024. Catalogo ini ang nagakahulugan nga nangin epektibo ang pagpasiguro sang seguridad sang kapulisan. Isa na diri ang pagpatigayon sang 5-minute response time deployment sa mga personnel sa mga nagkalain-lain nga area kag shifting sang mga kapulisan. Sa katapusan nga balita, opisyal na nga isa ka abogado ang salutatorian sang College of Law sa University of Negros Occidental Recoletos o UNUR matapos makapasa sa 2025 bar examination sa iya una nga pagkuha sang exam. Suno sa pahayag ni Attorney Yves Dreyfus, dakong iya pagpasalamat bangod sa kadalagan niya na angkon kag para sa iya worth it ang tanan niya nga sakripisyo kag kabudlayan sa pagpreparar sa bar examination. Suno kay Attorney Dreyfus nga ang duha ka kabudlayan niya na eksperyensyahan samtang naga-review amo ang time management kag pagkilala sa mga prioridad. Suno diri mabudlay ang pag-review bangod hindi basta-basta ma-retain ang tanan nga mga leksyon sa sulod sang 5 ka tuig sa College of Law kag madamo sa mga personal nga mga plano ang iya nga ginsakripisyo agud mahatagan sang importansya ang iya pagtuon. Ang paniya nga sobra 1,000 ka mga pahina o kon pages sa mga reviewer ang dapat nga tun-an apang indi tanan ang nagagwa sa exam. Gani sunod diri, importante ang insakto nga strategy sa pagtuon. Kung ang mga natipon diri namon nga balita diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, balik sa imo Bombo Jomar. Madamo nga salamat Bombo Mia May sa Bombo Radio Bacolod. This time i-check taton sa nga linya sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Welcome and good morning Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas. Sa amon diri nga mga balita nga natipon diri sa may syudad sa Rojas kag probinsya sang Capiz. Padayon diri ang investigasyon sa mga otoridad sa gintunaan sa sining pagkarumpag sang cover gem o kun atop sang cover gem sa may barangay Takas, Pontevedra, Capiz. Napakikangutan diri namon si punong barangay Joy Ramos. Iadrigin pahayag nga ti katunga sang amo nga cover gem nahalitan gid sang sining pagkarumpag sang atop. So wala man sa napilasan bangod wala sa madamo nga tawo ang lugar sa natabo ang amoya nga insidente. So naibaluan nga yara na sa 5 ka tuig ang ining cover gem nga project sang Department of Public Works and Highways o kon DPWH gikan sa National Fund. Kag pahayag pa diri niya nagpangayo man siya actually sang bulig sa ang ilang pamunuan sa local government unit sa Pontevedra kag provincial government agud nga timamat-amat sang kaayo ang amuya nga cover gem. Kag sa subong ginahulat na lang nga timatapos ang duhaman kadlaw nga investigasyon agud nga timahibaluan kung for repair o kung for demolition ang amuya nga infrastruktura. So magapatigayon diri sila sa pagpakighinon-anon na hanungod sa pagsaylo sa lugar kung diin patigayunon ang mga programa sa barangay kag temporaryo anay nga siraduhan ang among gem
para sa seguridad sang mga pumuluyo. Samtang sa dugang panahon dari nga balita, Bombo Radio Western Visayas kung may narumpag nga atop, may narumpag man dari nga taytay, dinagatukod na dari subong sang maidid nga plano si Panay Mayor Jonathan Besa agod nga masulbar ang ining natabo nga pagkarumpag sang taytay sa barangay Aguho, Panay Capiz. Napakigangutan rin namon si Mayor Besa kag iyagin pahayag nga tisang Disyembre pa lang ya 2025 na palabot na ni sa iya sang punong barangay nga pangayuan sang bulig ang inagalapad nga litik sa palibot sang taytay nga tigilayon man nga ginatagan sang tikang sang alkalde. Amo to nga ginpa-check niya sa First Engineering Office or First District Engineering Office sang DPWH kag tigin pa saman sang First District Engineering Office sa Regional Office na tondera sa DPWH. So isa ka immediate o kontemporaryo anay nga solusyon ang mahimo sang ilang talatapan amo yang pagpahamtang sang steel plate sa nasambit nga taytay agod nga ti syempre hindi man ma-isolate ang mga pumuluyo gati wala na sang iban pang labayan or agyan. So mga 6 meters ang kalabaon sinisang pagkasang narumpag nga porsyon sang taytay. Tapos 5 meters ang kalapadon. Yaminado man ring alkalde nga hindi bastante ang pondo sa local government unit nga ipakaayo na sabit nga taytay rason nga tikinanglan gidya ang bulig gikan sa national government. So dugin butangan lang ninila sang lantay-lantay lang anay para nga may labayan ang mga pumuluyo. Siyempre hindi makalabay ning mga tricycle, ang ining mga salakyan, mga tawo lang ginanay ang pwede makalabay sa sining temporaryo nga taytay sa may barangay Aguho. Di ang ining taytay dugay-dugay na ni gintukod pa tuig 1986. Samtang sa katapusan namon diri nga balita, Bombo Radio Western Visayas, ginpakagiangutan rin namon no, si Mayor Celeste Escolin kati suntong sandamlag lang bala nga ang uwak gintaban ang kwarta nga cash tisili sunod diri kay Mayor Escolin baw cash gift ya patukuntani sa iyaman nga mga tinawo kag ang uwak madugay naman ining hinuptanan ni President Rojas Capiz Mayor Celeste Escolin di nagpatigayon ini sa pag-release kung tani isang sweldo kag cash gift sa iya sa nga mga tinawo apang hinali lang nga naglupad ang iya nga uwak palapit ya sa alkalde kagindagit ang ining kwarta nga yara sa lamesa di 3,000 pesos ang balor sa kwarta nga gintaban sa nga uwak kagindala sa atop man sa isa ka balay di mahilig sa mga gakinang-kinang kuno nga daan nga butang ni iya nga hinuptanan amo man sa mga bata rason nga tinaga-enjoy man ini sa paghulog sang kwarta gikan sa atop nga ginasalo man sang mga kabataan. Amoy na mga balita namon diri sa may syudad sa Rojas kag probinsya sang Capiz. Balik sa imo Bombo Jomar. Madamo salamat Bombolin si Joy sa Bombo Radio Rojas. This time i-check ng linya sa Bombo Radio Kalibo. Welcome in. Good morning Kalibo. Welcome kag mayong agagin Bombo Radio Western Visayas, Bacolod, Rojas, Iloilo, Bombo Jomar. Mga balita ba namon diri sa amon sa bilog nga probinsya sa Aklan. Amat-amat na subong no nga nagaarangkada ang pilang ka mga activities in line man sa amon diri nga celebration sa Kalibot Santo Niño Ati-Atihan Festival for 2026. Kagabi ginapatigayon ng diri sa amon sa Banwasang Kalibo ang ining Ati-Atihan Passion Festival. Kagbuas nga adlaw nakatalana man no nga mag-arangkada ang ining binibini ng Kalibo Ati-Atihan 2026 the Grand Coronation Night. Kag dolo diretso na ini ang mga major activities labi na gid next week no nga ginakabig nga week long celebration all the way hasta gid sa kadlawan sang kapistahan ni Señor Santo Niño pag-abot sang Enero 18. In terms sang security measures kapon nagpatigayon man sang presscon ang amon diri nga LGU Kalibo kag ang ining event organizer ang Kalibo Ati-Atihan Festival Board kag makatapos ang kapulisan nga ginapayag no iga-implement or magapatigayon sa gun ban diri sa Banwasang Kalibo by January 12
to 18 next week. Kag ginasaligan nga matamat na nga mag-aalabutan by next week man susunod nga semana ang mga augmentation force halin sa Police Regional Office 6 no para magadugang sa nga puwersa sa pag-provide sang seguridad sini nga festival diri sa amon sa Banwas sang Kalibo. Ginasaligan nga masobra sa 2,000 ka mga PNP personnel and police augmentation force ang igapakalat diri sa Banwas sang Kalibo sa kasagsagan sang selebrasyon sining Ati-Atihan Festival. Samtang dugang paginamon nga mga balita, nagpaabot man sang advisory or pagpanda mga amon diri nga Malay Boracay Municipal Tourism Office natuhoy bala sa pagpatigayon nga sang mga online transaction, pag-abot sa pag-book sang mga accommodation, transportation, kag iban pagid nga mga tourism services, no? Especially kung sa mga turista nga magasulod sa isla sa Boracay, ginpadumdum nila nga dapat magpatigayon lang gid sang transaction sa mga registered tourism entities, no? Para masigurado ang ilang transaction kag legit, no? Ang mai-provide nga mga services sa ila kung sila nagkakanto diri sa isla sa Boracay. Kaging kalipay man nila dia, no? Ang ining naging ang ini nga naging tourist arrivals nagligad to nga tuig 2025 nga nakalabot gid o nalampasan gid ang target nga 2 million tourist mark, no? Kay last year nakalabot sa 2,155,217 ang turista nga nagsulod diri sa isla sa Boracay, although kalabanan sila local tourists kag ginasundan sang ini nga foreign tourist. So ginalauman this year nga mas malagpasan pa ina, no? Ang 2.1 million nga tourist arrival subong nga 2026. Samtang sa katapusan namon nga balita, nagapayag man ang amon diri nga Department of Public Works and Highways DPWH Aklan nga mayara sila nga igapatigayon nga temporary solution bala sa problema sa pila ka mga residente sa may area sa barangay Humarap sa Banwas sa Banga regarding sa portion to sang ila to nga revetment wall nga nagkalaguba, nagkala-damage. Di sa amon diri nga DPWH Aklan, particular kay Engineer Joey Oreta nga for a while magapatigayon anay sila sang rechanneling, no, sa bulwak sang tubi o i-rechannel anay nila to para hindi direkto nga magawaswas bala ang flow or ang ining daloy sang tubig dito sa area sang damage to nga revetment wall kag maiwasan ang pag-erode bala sang duta o ang iling nga pagkalatop ay sang duta kay halos madamo na nga mga panimalay ang malapit sa area ti kung magsigida sang soil erosion ti laban-laban malabot gid kag magkalaguba gid ang mga malapit nga panimalay sa area kag amo nang ginakabalakan sang pila ka mga residente sa among lugar. Amo ni so far mga balita diri sa amon sa Bilog nga probinsya sa Aklan. Balik sa imo Bombo Jumar. Madamong salamat Bombo Michael sa Bombo Radio Kalibo. Mga dalagkuan sa nga balita diri sa syudad kag probinsya Bombo Radio Western Visayas ginakumpirmar ni Department of Interior and Local Government, no, kon DILG Secretary Vic Rimulya, Juanito Victor Rimulya, nga accidental firing ang rason sa kamatayon ni Dueñas Vice Mayor Aimee Paslamasan. Base sa gipatigayong investigasyon sang DILG upod diri ang Philippine National Police, PNP kag Criminal Investigation and Detection Group o kon CIDG. Suno kay Rimulya, base sa resulta sa investigasyon, sala kuno ang pagkapot sang vice alcalde sa sining pusil. Anang rason sa aksidente nga ti naglupok ini direkta kag nag-igo sini sa iya nga tiyan na ibaluan nga paidalom, no, ang trajectory sang bala santo sa investigasyon nga nagasanto man sa paglantaw nga accidental firing. Gintuad ni Rimulya nga may pulo paggali ka mga pusilho nga rehistrado sa iya sini nga pangalan si Vice Mayor Lamasan, bangod nga ti sa ini kagan enthusiast. Dugang pa sa natong daan nakaistorya niyang pamilya sang vice alcalde nga ti nagpanindugan nga mayogid ang relasyon, no, ni Vice Mayor Lamasan kag ang iya sini nga live-in partner nga si Lord Byron Toricarion kag wala sang problema sa ila sa pinansyal nga kahimtangan. Si Rimulya nagpadulong diri sa Iloilo agod nga ti magkadto o nagkadto diri sa haya sang vice alcalde diri sa may
Iloilo sa aton sini nga mga kabumbo. Dugang nga balita, Bombo Radio Western Visayas ginsugura na sang Iloilo City Police Office o kon Police Station 1 ang pagtipon sang dugang sini nga mga ebidensya sa sini ginapahiyag grupo sa mga lalaki ho nga nagapang kuha sang copper wire gikan sa manhole sang telecommunications company diri sa may syudad sang Iloilo. Kay bala mo asod-asod nimo may pagpangbukas di sang manhole diri sa may Guangco Street. No, makod mo sa area di sa Guangco Street pila daan ka mga manhole di sang telecommunications company kag sa may distrito man sang Haro. Mahal gali ning copper wire. Bombo Radio Western Visayas may ari ganing daw nagadangat sa tunga ka milyon ning kawat niyo ginbaligya ni. Suno kay Police Captain Melchor Tolentino, hepe sang Station 1, iyagin pahayag nga mayara na sila sa karon sang kopya sang closed circuit television o kon CCTV diri sa may area karon sang J. Imbasa Street, city proper. Dugang pa sini nga ilaman ginatungaan nga makuha ang pila ka mga CCTV footage sa bahin sang Guangco Street mismo sa lugar din tong ginbuksan tong manhole kag positibo ang mga ini nga mangin mahapos ng ila sini nga pag-trace sa mga suspect nga ginapahayag nagapakuno-kuno nga personnel sa isa ka telecommunications company. Kaya bala mo gasok-sok man ni sila sang hard hat, may bayo man sila nga do iya man sang telco nga di mo gid manotisyaran nga lain gilang ila sila nga toyo diri sa syudad sang Iloilo. Suno pa diri sa hepe na-detect na nila ang plate number sa salakyan nga gingamit sang sining mga individual kag natukiban nga didto gali kunos Batangas ni nakarehistro. Sa karon nagpasalig ang Police Station 1 nga hindi ang mga ini maguntat hasta nga matukiban kag mapanabat ining mga nasambit sining individual may kantanan sining pagpangawat sa sining linya sang isa ka telecommunications company diri sa syudad sang Iloilo. Sa duga sining nga balita, Bombo Radio Western Visayas dakop diri sa ginpatigayon nga drug by bust operation sang Police Drug Enforcement Unit o kon PDEO ang isa ka barangay kapitan sa may Banwa sang Haniway, Iloilo. Ang arestado amo si alias John sang barangay Kanawili, Haniway, Iloilo kag residente man gapangalagan bilang kapitan sa nasambit sa ni karon nga lugar. Base diri sa assessment sa amon sa ni karon nga pulisan, madugay naman nga ginamonitor ni antes na tigayon ang operasyon. Nakuha sa iya pag hinakop ang 410 gramos sang kabugusan sining kabugaton sang ginapayag illegal nga droga nga nagadangat sa 2.7 kadako ni Gleo 2.7 million pesos ang iya sining market value. Ang ining operasyon gipangunahan man sang hepe ni Police Major Dadji de Lima sang PDEO. Preso karon ang nasambit sining opisyal kag nagapangatubang sa paglapas sa Republic Act 9165 o kuning Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Amo yadto mga dalagkuan sining nga balita diri sa syudad kag probinsya Bombo Radio Western Visayas. Ti masubo-subo ni imbes kun tani ang mga kapitan ang manginihemplo sa mga pumuluyo kung paano nga magalikaw sa sining mga illegal sining activity labi na gid pag-engage karon sa illegal sining nga droga ti sa natabo ni diri sa may Banwa sa Haniway sa Iloilo, Bombo Bacolod. Dito sila pamangali ang nagauna si violate sini Bombo Miami. Correct gid Bombo Jomar, imbes kun tani nga si Kapya ang manglibot, manipon, mangsikop dira sang mga adik kag mga nagabaligya sang illegal nga droga. Bombo Jomar, si Kap Galea ang nag-intra. Ako nang butlay kung kis Bombo Jomar kung ara iya sa taas o kung yara gidabi sa pamunuan ang mga nagahikop or nagagamit, nagatago, nagabaligya kung ano pa dira sa mga illegal nga butang. Bombo Jomar, kay ti hindi na nayamakitan ang mga gulogagmay dira Bombo Jomar nga mga nagabaligya kung nagagamit man dira sa mga illegal nga droga. Bombo Jomar? Amo gid sakto na kay bala mo may kilala ta nga kapitan di man tanan may ari gani nga kapitan siya gid gani yan nagatimbre sa kapulisan nga ti ariyo may pumuluyo kundi nga naga-engage sa basiko pwede nyo ma-operate. Bombo Miami, Bombo Radio Bacolod ti ang dako sini karon nga palamangkutanon kag pagkadismaya nga investigation sani sila pa ni ang palagyan nga matpapas ang illegal sini nga drogas barangay
pero ti sila man gali yang nag-engage. Bombo Radio Kalibo, Bombo Michael ang dako sini nga pala mong kutanon karon. Sino to ayhan gin pang sulat ni Captos Badak to mapatihan to ayhan. Bombo Radio Kalibo. Day, amo ginda Bombo Jomar doble kara gali klaseng kakapitana, bantay sa lakay. Ambot ko na nakasulod na to sa ina report to kon pag-abot sa amo action taken nila pag-abot sa kalakaran sang illegal nga droga sa ilang barangay kay kung siya man numero 1 darang nga naga doso ti amo nang mabudlay kung ang barangay official mismo na involved sa amo bala nga illegal nga kalakaran ti how much more pa ang ibanda nga naga-engage ti mas nagabaskog ang ilabot kay ang kapitan na ara na mismo nagapanguna sa ila Bombo Jomar. Tumpak gid no ti amo gani ang ordinaryong pamuluyo ano layhan karon ni no kay ti ang ilang kapitan naga-engage sa illegal sini nga droga ti hindi gid mihmo siguro nga may pila ka mga pumuluyo ang naga-engage mo sa mo sa nga bulaton no ti kabay pa no kagapasalamat kita hindi laman siguro nas banwa kaniway kundi sa iban pagid nga lugar no nga may mga naga-engage sa nga opisyalis kag sa mga pumuluyo mas mayo nga i-report nila sa otoridad para magkalapapas na niho kag hindi na bala mapamarisan nga ti imbes nga kuntani nga ang punto sini giniliher sang tawo agud magserbisyo puro laing gali to yan na serbisyohan sang mga barangay officials no kung pila ka mga barangay officials Bombo Radio Kalibo. Anyway, Bombo Lindsay, Bombo Radio Rojas ba umpisa ni sa natabo ni kay Mayor Escolenda doon nag-umpisa man ang hilig kung magsagod ka uwak. Bombo Radio Rojas makod mo golpe lang kuno galito nagpalapit to kagin dagi to ang pilato Kalibo do mga 3,000 to ang kwarta to ni Mayor Escolen para sa patinawo niya Bombo Lindsay, Bombo Radio Rojas. 3,000 gid Bombo Jomar ga kinang-kinang kuno abi mo kay ti basi bag-o withdraw bala Bombo Jomar kay ti nugatag gani bilang cash gift sa iyaman nga mga tinawo ti abita gani nga ang sapat nga mahilig sa kwarta buhaya lang pati gali uwak Bombo Jomar. Amo gade no ti bakon mo pero ang dinto nagtupa to gin ano ko no dinto nagkadto to gin dagit to sa do kita to do sa atop to no gindala to nila sa atop Bombo Lindsay. Oo, gindala to mismo sa gasaning uwak ang paper bills sa babaw sa atop tapos ginpanghulog yaman ginpanghulog yaman kay tikita itong mga kabataan to naga kirinadlaw tiguro nalingaw man tong uwak laya ka pinanghulog man to ang mga paper bills to pero mga kalabanan ginpanghulog yato mga manubo lang ang kantidad kiting 500 pesos bit yaman sa gyapon mo Bombo Jomar. Amo gani no ti bado ka lamot man no Bombo Lindsay, Bombo Radio Rojas ada tabos ni pero ti mayo man at least nga why man gid to gin ano to gin gisi to ano to kabalo man ang uwak galing nga kwarta to siguro pag do basi ko do gin lawg-lahog lang siguro sa mayor no sa iya sini nga mga hinuptanan nga sapat to Bombo Radio Rojas, Bombo Radio Kalibo kag Bacolod. Anyway, bado ko labos tigid simpo ko diri sa aton sini nga panglagad madamong gid nga salamat diri ko na pabalik sa inyo da Bombo Radio Western Visayas. 55 minutos makaligan sa takna nga alas 5 sa agad diri sa aton sini nga pagpangalagad may hinuptanan ka matoy Jenner. Diri sa aton sini nga mga kabombo. Standby na sa dalagkuan sini nga balita sa Bombo News and Views Morning Edition kag pagasundan sa Bombo Report Second Edition. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa. And this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang serebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo?
Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa guwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o kan clean-up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea
nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! And the Golden Dome for Best Newscast Provincial Program goes to Bombo News and Views Morning Edition. DYFM 837, Nevada News FM Manila, TBS Incorporated, Bombo Radio Philippines. Ka-Bombo, welcome sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita subong sang Webes, Enero 8, 2026. Sa aton sabong nga mga headlines sa top story of the day, lava flow sa Bulkan Mayon ginalauman sa anuman nga oras matapos ginaobserbahan ang crater glow. Sa dugang pangabalita, Social Welfare Secretary Rex Gatchalian nagmando sang pagpadala sang dugang nga 100,000 ka mga family food packs sa Bicol para sa mga pamilya nga apektado sa padayon nga pag-alboroto sang Bulkang Mayon. Sa balita lokal, DILG Secretary John Vic Remulla napigawan sa investigasyon nga ginhimo sa Iloilo City Police Office angot sa kamatayon ni Duanyas Vice Mayor Aimee Lamazan. Sa balita national, DMW Secretary Kakda kamagapadulong sa Abu Dhabi para tanawon ang kaso sang kamatayon sang Ilongga OFW. Sa balita naman sa luwasang pungsod de Estados Unidos, ginkumpirma ang pagsakop sini sa isa ka oil tanker nga Russian flag nga may kangtanan sa pagpadala sang krudo sang Venezuela sa North Atlantic. Sa balita sa negosyo, utang sang national government sang Pilipinas nagset sang pinakabag-o nga record bangod sa pagsaka sini. Sa balita naman sa hinampang, Filipino basketball star nga si Kai Soto hindi sa gyapon magkahampang samtang nagapaayo ini sa injury sa iyang tuhod. Kag sa balita sa entertainment, ang mga abyanan sang showbiz TV host kag actress na si Ann Curtis nagpalabot sang ila pagpakig-unong bangod sa pagtaliwan sang iya amay nga si James Ernest Curtis Smith. 4 minutos makiligad sa alas 6 sa agang detalye sa mga balita. Bantayan, makiligad lang importante nga mga pahanumdo. Cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang. Wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima. Oras sa Bombo 4 minutos makiligad sa alas 6 aga pa rin ikaw nga nagalantaw ka nagapamati sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa detalye na sa mga balita top story of the day, padayon ang pagwasang dome nga may pyroclastic density current sa Bulkan Mayon base sa gipagwa nga report sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology kon PHIVOLCS. Ginpakigbahin man sa ahensya nga nagapakita ang bulkan sa baga sa craters sini. Ginalauman man ang pagluntad sa lava flow anuman nga oras. Matapos nga naobserbahan ang crater glow, nagapahanumdom naman ang PHIVOLCS nga nagapabilin sa alert level 3 ang Bulkan Mayon kay ginadumilian sa gihapon ang pagsulod sa 6 ka kilometro nga permanent danger zone sa lugar. Samtang ginmando na ni Social Welfare Secretary Rex Gatchalian ang pagpadala sang dugang nga 100,000 ka family food packs sa rehiyon sang Bicol para sa mga pamilya nga apektado sang padayon nga aktibidad sang Bulkan Mayon. Ginapasiguro sang ehensya nga may nakapreposisyon nga mga pagkaon
kag non-food items sa nagkalailaing nga bodega sa Bicol Region. Mayara sa 132.59 million pesos nga stockpile kag standby funds nga handa sa DSWD Field Office 5 agud suportahan ang relief operations para sa mga pamilya nga apektado sang pag-alburuto sang bulkan. Naibalawaan nga nagpagwa sang report ng PHOX nga mayara sang na-record nga masobra 130 ka rockfall events sa mayon. Ginsundan pa ini sa isa ka ongoing dome collapse pyroclastic density current nga nag-capture sang camera nga ginpahamtang malapit sa mayon. Sa sabong may kabugusan nga masobra 558 FFPS ang DSWD sa Disaster Resource Center sa Pasay City, Visayas Disaster Resource Center sa Mandaue City, kag Mindanao Disaster Resource Center sa Butuan City. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 7 minutos makarigad sa alas 6 sa aga. Balita lokal, bantayan, makarigad la importante nga mga pahanumdo. Nga magbiyahe agad mangin hassle-free ang bakasyon. Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agad mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula ukon kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may... Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 8 minutos na magrigad sa alas 6 sa aga pa rin ikaw nga nagalantaw ka nagapamati sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa ilog na sabang sa detalye sa nagapanguna nga balita lokal, hugot nga nanindukan si Iloilo City Councilor Sin Marie Mabilog nga wala gid sa may nabaton nga listahan sa mga requirements kangot sa Contract of Service sa opisina sa Idalom sa Coordinated Executive Sangguniang Panlungsod Efforts for the Development of Iloilo City o CONCESPIDIC budget. Suno sa iya ang ilang nabato na mo ang letter nga nagasili nga gina-accommodate na sang City Administrator's Office ang iyang request apang wala init sang upod nga listahan sa mga requirements kang isang makitan nga ginpagwa nga picture sang City Mayor's Office. Sa interview sang Bombo Radio kay Councilor Mabilog, iya ginpahayag raw kaangay nga ginbutangan kagintapalan lang sang isa ka papel nga may nakasulat nga mga requirements ang amo nga litrato. Suno kay Mabilog, hindi na dapat pagmanguon ng mga pumuluyo pag sa pagbinutig o kung hindi paghambal sang matuod. Dugang pa sang konsehal nga luyag niya mabatian ang personal nga pahayag sang alkalde bangod halin sang nagligad nga tuig wala gid ma-address ang iya concern kagang masaming nga mabatian lamang among pahayag ni City Administrator Melchor Tan kag spokesperson City nga si Joy Fantilaga Gorsal. Ginahangkat man niyang opisina sang alkalde nga i-under oath ang iya mga statement agud may baluan kung sino ang nagasugid sang matuod. Madumduman nga ginpahayag sang spokesperson ni Mayor Raisa Trañas nga si Joy Fantilaga Gorsal nga wala makompleto sang staff sang konsehal mga requirements nga kinahanglanon para sa tanan nga contractual personnel sang syudad. Para sa akon, dokahapos na lang gid magpinikal sa City Hall Subong. May basihan ako nga ang pagpa-receive ko sa SESPIDEC document ang una gin-tamper amo tong ipakita ko kanina nga gin-white outan and subong amo sini. I would like to clarify that the one-pager letter sent to me by the City Administrator Office last December 19 did not contain any attachment. Klaro nga ang pagpicture nila gin-insertan ang isa pa gid ka papel para i-mislead ang pumuluyo na hindi na bala natin pagmanguon ang tao diri sa syudad sa Iloilo. Nabarian ang kabahin sang pahayag ni Iloilo City Councilor Sin Marie Mabilog. Sa dugang pa nga balita, ginkalipay sang presidente sang West Visayas State University ang pagpangibabaw sang universidad matapos ang makuha ang top performing school bangod sa naangkon nga 100% rate sa 2025 bar examination. Sa interview sang Bombo Radio kay Dr. Joselito Villaruz, presidente sang nasambit nga eskwelahan, iyagin pahayag nga 11 sa mga nakapasara mo ang first takers, samtang ang isa naman mo ang second takers sang pasinawan. Suno sa iya dakong ila ginhatag nga pagsalig sa mga takers rason nga dako man ang support
o konsuporta halin sa administrasyon sang bulutuan. Madumduman nga nagpangunaman ng West Visayas State University sang nagligad nga Desyembre matapos nga nakuha ang top performing school sa secondary kag elementary lat ukon licensure examination for teachers. Dako gid ni siyang achievement for the College of Law no sa West Visayas State University. Kay man if you can recall last year, although we were the top performing school in the category of 11 to 50 examinees, may isa kami nga way ginswerte no. 11 of our first time takers plus one repeater daw ang isa nga wala nakapasar last year nakapasar subong. So we are the top performing school again with 100% rating. It is a big milestone for the university. Kag College of Education, before the end of the year, number 1 man kami sa both categories, elementary and high school. I am just so happy and excited to see what will be the future of West Visayas State University. Nabatian si Dr. Joselito Villaruz, sa presidente ng West Visayas State University. Oras sa bombo, 12 minutos na makinig sa alas 6 sa aga. Sa dugang pang balita, gina-finalize na sang Iloilo Festivals Foundation Incorporated o kuna IFFI ang ilang mga preparasyon na tuoy sa mangin performance stage sa bahin sang Iloilo Sports Complex para sa palabuton ng opening salvo sang Kasadyan Festival sa Sabado kag Dinagyang Festival sa Domingo. Ibaluan man nga sa Kasadyahan Festival, mayara sang 8 ka mga festivals nga naghalin sa nagkalain-lain nga mga banwa nga mga pasundayag sa Dinagyang Festival Celebration. Ini mo ang Salakayan Festival sa Miagao, Kahilwayan Festival sa Santa Barbara, Himanban Festival sa New Lucena, Pagnahian Festival sang Bingawan, Tultugan Festival sang Maasin, Kasag Festival sang Banate, Banaag Festival sang Anilaw, Kagtawili Festival sang San Rafael. Sa interview sang Bombo Radio kay Joyce Clavicillas, Executive Director sang IFFI, iyagin pahayag nga libre sa publiko ang paghiwaton nga opening salvo sa Enero 10 kag 11. Pahayag maniya angot sa nagtuhaw nga isu sa diferensya sang Oval sa Sports Complex nga isa sa mga areas of performance pagatapalan iniagod nga hindi mangin huol sa pagpasundayag sa mga dancers. Dugang pa ni Clavicillas, nagapakigangot sila sa City Engineering Office para sa ilang mga kinahanglanon o kung mga dapat kayohon para sa preparasyon sa nagahilapit nga opening salvo. And no, with our arrangement with the sports complex, well, hindi namon niya pagkakson, whatever is there sa rubberized, sa oval, it will still remain. But what we're doing is tapanan, ina siya, no? May cover, kita nga isa ka solid material that will be used to cover so that hindi mabudlay, no? Para sa aton nga mga performance, no? Ang aton mga tribes have been preparing, no? Nag-rehearsal sila, even last Christmas break, no? We would like to inform everybody nga open ini siya tanan. So Saturday is iya kakasadyahan, then ang aton nga Dinagyang sa Sunday, also coordinating with the City Engineer's Office, no? Kung ano pa ang mga inugpakayo na. Nabalikan si Joyce Clavicillas, ang Executive Director ng Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Sa iban pa nga balita, ginpasiguro sang Iloilo Police Provincial Office kon IPPO nga hugot kagyara sa heightened alert ang ila monitoring sa mga posible nga pagsulod sang illegal nga droga sa probinsya sang Iloilo bangod sa nagahilapit nga Dinagyang Festival. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Lieutenant Colonel Rolando Aranyo, spokesperson sang IPPO, ginpahayag niya nga nakaalerto na ang tanan nila nga units, ilabi na mga operating units nga ginapangunahan sang Provincial Drug Enforcement Unit, Station Drug Enforcement Teams kag mga intelligence unit nga nagabulig sa monitoring. Suno sa iya kung makabatan sila sang impormasyon angot sa illegal nga droga, gilayon gid sila nga magapatigayon na sang bypass operation agod mapungga na sa temprano ang illegal nga aktibidad bangod nagadamo ini subong nga tion. Dugang pa niya masami nga ginakuha sa mga naga-engage sa illegal nga aktibidad ang tsansa nga makabaligya sa madamo nga mga tawo, ilabi na kung may mga dako nga kinasadya agod hindi sila mahalata. Ginatuyos ang mga otoridad nga matap na ang mga illegal nga aktibidad ilabi na sa tion sang mga festival kaangay sang Dinagyang. Nagpahanumduman ang IPPO sa mga pumuluyo nga mangin observant o kung mag-aligmata samtang naga-enjoy sa mga kinasadya agod malikawan ang hindi manami nga mga hitabo.
Both ang aton subong monitoring regarding sini sa posibleng pagsulod sang illegal drugs no diri sa probinsya sang Iloilo, especially nga pila na lang kasiba na ang nabilin, magahiwat naman kita sang Binagyang Festival. Intensify pagid nato na ang monitoring naton. Nabatian si Police Lieutenant Colonel Rolando Aranyo. Oras sa bombo 16 minutos na makinig sa alas 6 sa aga. Sa iban pa nga mga balita, gintuad ni Department of the Interior Local Government Secretary John Vic Remulla nga napigawan ini sa investigasyon nga ginhimo sa Iloilo City Police Office. Angot sa natabo kay Dueñas Vice Mayor Rami Paz sa Lamasan. Sunod kay Secretary Remulla, 36 ka oras pang nagligan hubalin sa napatay ang biktima. Antes nagsugod ang investigasyon sa mga katapos ng Iloilo City Police Office. Amoy ning rason suno kay Remulla nga personal ini nga nagpadulong sa Iloilo kaupod sa Philippine National Police Lieutenant General Jose Melencio Natates Jr. kag PNP Criminal Investigation and Detection Group kung si IDG Acting Director Major General Robert Alexander Moreco II. Pahayag pa sa Tiglikom, dapat nga ginaimbestigaran kag ginasecure ang crime scene sa tanan nga gunfire incident sagud nga matulid gilayon ang rason sang insidente. Apang sa kaso ni Vice Mayor Lamasan, bangod nga ulina na kaimbestigar ang kapulisan sa ICPO, kinahanglan pa nila nga i-recreate ang tanan nga natabo. Ginpahayag man sini nga nagsanto man ang tanan nga affidavits nga ilagin check kag nakompirma nga accidental firing ang natabo sa Vice Alcalde kag wala sang foul play. All gunfire injuries are automatically investigated. They investigated 36 hours later. Inintay nila hanggang namatay. Nung namatay yung si Vice Mayor, sa kanila in-investigate. But they should have investigated immediately at the scene of the crime. They didn't call a scene of the crime. So we have to recreate everything. We have to test the theories. We have to check yung lahat ng mga affidavits. And it all matched naman. Nabalian ang kabayan sang pahayag ni Secretary John Vic Remulla sa Department of the Interior and Local Government kundi DILG. Oras sa bombo 18 minutos makinigad sa alas 6 sa aga. Iban pang mga balita, bantayan mga kinigad lang ang importante nga mga pahanumdo. Kwarta ang paghambalan, apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka beses. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 19 minutos na makinigad sa alas 6 sa aga pa rin ikaw nga nagalantaw ka nagapamati sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa iliktasawang sa detalye sa nagapangunang nga balitan nasional, magapadulong sa Abu Dhabi si Department of Migrant Workers kun DMW Secretary Hans Leo Kakdaka para personal nga lantawon ang kaso sang kamatayon sang isa ka overseas Filipino worker o kuno OFW. Sang Desembre 31 kon matandaan nga gin-report nga nasapuan nga patay sa sulod sa iya kwarto ang 44 anyos nga si Mary Jill Muya. Si Muya ang native sa Angharo, Iloilo City, sa diin 2 ka dekada na ini nga OFW sa Abu Dhabi. Dugang pa sang Tiglikom nga ginahulat pa nila ang opisyal nga pagpagwa sang forensic reports sa insidente. Una nga ginsiling ni Philippine Ambassador to the UAE Alfonso Ver nga ila pabalikon sa pungsod ang bangkay sang OFW sa tion nga nakompleto na ang mga dokumento. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 19 minutos makinigad sa alas 6 sa aga. Sa nagkasabang sa detalye sa nagapanguna nga balita sa luwas sang pungsod. Ginkumpirma sa Estados Unidos ng Amerika nga ginsakop sini isa ka oil tanker nga may Russian flag may kangtanan sa pagpadala sang langis sang Venezuela sa North Atlantic. Bangod sini pila ka mga aircraft sa militar ang nakitaan nga nagapalapit sa barko nga may pangalan nga Marinera.
Bagin pagwa man nga video ang Russian media nga nagapakita nga may warships ang US nga malapit sa tanker. Base sa report pa rin nga ginamonitor ang hulag sang tanker nga malapit subong sa Iceland. Ginakusahan ang barko nga nagalapas sa mga pagsulundan sang Estados Unidos kay illegal nga pagpadala sang krudo halin sa Iran. Nabalawaan nga sang una ginagamit ang tanker sa pagpadala sang krudo halin sa Venezuela. Suno pa sa report nga nagapadala ang Russia sa isa ka submarine kay iban pa nga sa kayang pandagat para maghatag sang escort sa tanker samtang ginatabok sini ang Atlantic Ocean. Padayon nga ginabantayan sa otoridad ang sitwasyon samtang nagapaday ng tensyon bangod sa problema sa oil trade. Sa dugang pa nga balita sa luwas sang pungsod, isa ka ahente sang Immigration and Customs Enforcement kon ICE sang Estados Unidos ang nagtiro patay sa 37 anyos nga babayi bangod sa pagtuyo sini nga palagyuhan ang checkpoint sa Minneapolis. Natabo o kon Minneapolis. Natabo ang insidente sa tunga sang hugot nga kampanya sang administrasyon ni President Donald Trump batok sa mga imigrante sa nagkalain-lain nga bahin sang pungsod. Suno sa Department of Homeland Security, nagpalupok ang ahente matapos nga gintuyo sang babayi nga bungguan ang opisyal sang dala sini nga salakyan. Suno pa sa alkalde sa syudad kag hepe sang pulisya nga indi pa klaro ang una nga investigasyon sa pagtuyo sang biktima sa pag-ipit sa opisyal. Sa Bombo Philippines Standard Time, 22 minutos makinigad sa alas 6 sa aga. Iban pa nga mga balita, bandayan makinigad lang importante nga mga bahanumdo. Ginadumilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sang salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, oras sa Bombo Philippines Standard Time, 24 minutos makinigad sa alas 6 sa aga pa rin ikaw ang nagalantaw nagapamati sa Bombo News and Views Morning Edition. Bombo Business News. Nagset sang pinakabag-o nga record ang utang sang national government sang Pilipinas sa bangod sa pagtaas sini. Ini naglabot sa 17.65 trillion na pesos sang Nobyembre sang nagligad nga tuig 2025. Suno sa Bureau of Treasury, ini bangod sa panibag-o nga pagpangutang sa sulod sang Pilipinas amuman sa iban nga pungsod. Nagtaas ang kabilugan nga utang sang 0.49% o kon 85.84 billion na pesos. Nalampasan sini ang target nga pagpangutang sang gobyerno para sa bilog nga tuig nga 7.36 trillion na pesos lang kun tani. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Ini nga exchange rate ang ginbase sa closing transactions sang Bankers Association of the Philippines o KUNBAP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas kahapon sang hapon. Magabalik ang transaksyon na subong nga aga. Para sa aton nga reference rate, 59 pesos and 36 centavos ang baylo sang isa ka US dollar. Ini ang pinakamanubo nga balor sang piso kontra sa US dollar. Nalapawan sini ang previous record nga 59.22 o kon 59 pesos and 22 centavos sang Desyembre 9, 2025. 7 pesos and 60 centavos naman ang baylo sang isa ka Hong Kong dollar. 46 pesos and 21 centavos ang baylo sang isa ka Singaporean dollar. 15 pesos and 78 centavos ang baylo sang isa ka Saudi Riyal.
kag 69 pesos and 15 centavos ang baylo sang isa ka euro. Oras up! Sa ato na subong balita sa hinampang, hindi gihapon magkahampang ang Filipino basketball star nga si Kai Sotto sa nagayapit nga Asia All-Star Game 2026 nga pagkahiwaton sa Nagasaki, Japan. Ginanunsyo sang bilig nagapayo gihapon si Sotto sa iyang injury sa tuhod. Sa matandaan, wala man magkahampang si Sotto halin Enero 2025 matapos ang operasyon sini. Sang Nobyembre 2025, ginpahayag ni Sotto nga nagpaidalom ini sa non-contact training bilang kabahin sa iyang recovery. Sa payag sa iyang injury, nagpakita ini sa gihapon sang suporta sa Gilas Pilipinas sa hampang sini kontra sa Guam sa FIBA World Cup Asian Qualifiers. Samtang apat naman ka mga Pilipino magkatambong sa exhibition matches, kaupo na iban pa ng mga Asian imports. Pagkahiwaton ng B-League All-Star Weekend, halin sa Enero, Jesse 6, Tub-Tub, Jesse 8. Oras sa Bombo Philippines Sunday Time, 27 minutos na makarigad sa alas 6 sa aga. Sa ilo kita sa balita sa entertainment. Ginpakigbahin sang TV host kag actress nga si Ann Curtis nga nagtaliwan na ang iya amay nga si James Ernest Curtis Smith kahapon nga adlaw Enero 7, 2026. Ginpahayag sang celebrity influencer nga nagtaliwan ng iya amay sa wala ginaekspektar nga tion apang malinong ini nga napatay kaupod ang pinalangga sini sa kabuhi. Ginpahayag sang celebrity influencer nga o kun ginlaragway sini nga ang iya amay bilang haligi sang ila pamilya nga naghulma sa ila nga mangin mabaskog kag mapidadayonon. Madamo nga mga abyan, artista kag mga taga-suporta sini ang nagpadala sa ila sang pagpakig-unong kag mga pangamuyo. Oras sa Bombo 28 minutos makinig sa alas 6 sa aga. Kabombo imo na barian kag nalandawan ang kabugusan nga pagparagad sang Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Huwebes, Enero 8, 2026. Antes kita magtako baton balikan ang mga headlines sa top story of the day. Lava flow sa bulkan mayon ginalauman. Anuman nga oras bangod sa parain nga aktibidad sang nasambit nga bulkan sa ina sa Fivox. Sa dugang pangabalita, Social Welfare Secretary Rex Gatchalian nagmando sa pagpadala sang dugang nga 100,000 ka mga family food pack sa Bicol para sa mga pamilya nga apektado sang padayon nga pag-alboroto sang bulkan mayon. Sa balita lokal, Interior Secretary John Vic Remulla napigawan sa investigasyon nga ginhimo sa Iloilo City Police Office angon sa kamatay ni Dueñas Vice Mayor Lamasan. Sa balita national, DMW Secretary Kakda magapadulong sa Abu Dhabi para tanawon ang kaso sang kamatayon sang Ilongga OFW. Sa balita naman sa luwas ang pungsod sa Estados Unidos ang Amerika ginkompirma ang pagsakop sini sa oil tanker nga Russian flag may kang tanan sa pagpadala sang krudo sang Venezuela sa North Atlantic. Sa balita sa negosyo, utang sang national government sang Pilipinas nagset sang pinakabag-o nga record bangod sa pagsaka sini. Filipino basketball star nga si Kai Sotto hindi sigapon makahampang samtang nagapaayo ini sa injury sa iyang nga tuhod. Kag sa balita sa entertainment, mga abyan sang showbiz TV host kag actress nga si Ann Curtis nagpalabot sang ila pagpakig-uno nga bangod sa pagtaliwan sang iya amay nga si James Ernest Curtis Smith. Ano sa Bombo Philippines Sunday Time, 30 minutos na makiligad sa alas 6 sa aga. Magasunod ang Bombo Report second edition. Kaming muna yung newscasters. Bombo, Cherry May Marcon. Kag Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ng cross-contamination.
Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice ukon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games? Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtener sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions.
Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa guwa sang inyo nga balay, pero indi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps. Kag, wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini. Kag, ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga house. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo,
drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number one and most trusted source of news and information. Bas Paradyo Bombo. Oras sa DYFM, Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 40 minutos makalikat sa taknang sa isaga. Welcome sa Bombo Report Second Edition. Webes pet sa utso sa bulan sang Enero, teg 2026. Sa aton sa karon nga mga headlines, ang Iloilo City Traffic Transportation and Management Office ginplastar na ang ruta sa palabuton sining opening salbo na sa aton sining mga kabumbo. May pila ka mga lugar ang patigayunon o kon may ara sa temporary road closure sa Sabado kag sa Domingo na ining adlaw na diri sa aton sining pagpangalagad. Sa duga sa nga balita, check naman report ni Bombo Brian Gonzales, ang First Town Jeepneys bawal mag-pick up sang pasahero within Iloilo City. I-plastar tabandugang ang ining natabo ang pagtabok nga jotayan na ni mabunggo aning nagatabok sa pedestrian lane sa aton sa nga mga kabumbo sa din man nga lugar. No, pero ang aton malasan ni bisan diri gani sa syudad kaysa may mga nagatabok na sa pedestrian lane bunggoan man gyapon. Hindi na gid ni maunta do na gid ni guro sa mga nagagamit sa aton sa nga dalanon. Kung may nagatabok gani nagalapak nang sa nga TL sa pedestrian lane, no, itagaan tigid ka lugar nga makatabok, no, ti sa subong sa nga panahon. Duwa ka na kung matabok ka o kung hindi kay bagunos lang mga salakyan. Diri sa aton sa nga panglagad di hukom engineer karo kang nan sining duha ka individual do mag-iloy ni matabok no kuntani sa lapak ng tiin nila sa pedestrian lane mo sa aton sa nga mga kabumbo pero gyapon gin accelerate gyapon isang driver to sang SUV. Sa aton sini nga mga kabumbo ti gabay pa nga mangin employee nila sa aton sini nga mga drivers kag sa mga motorista. 42 minutos makaligad sa takna nga sa isaga ipasiplatan ti anay ang dalagan sa panahon sa bungadlaw ang linya karon sa Pag-asa Iloilo. Ay balon tabi kun bala may ginabantayan sini nga low pressure area. Kon LPA o kon palaboton sini nga bagyo man sa subong nga bulan sang Enero. Diri sa aton sini nga pagpanglagad kay balamo ti pila ka lugar sa probinsya kag syudad ti mabulubatyagan ang paggulugal umon sa panahon, kag katugnaw man isang dapya sang hangin. Diri sa aton sini nga pagpanglagad kun bala may palaboton nga low pressure area diri sa bahin sang kung may monitor sini nga low pressure area sa bahin karon sa Philippine Area of Responsibility. Diri sa aton sa nga pangalagad at least nga may idea man ang mga kabumbo naton kabala mong iban siniti naga-preparar sa ila sini nga mga mga talamnan ti kun ang imo sini nga humayan kung patupa gasalig lang sa ulan ti makabulig-bulig gawa kun may mga pag-ulan-ulan nga mabatyagan kag mabasa-basa man ang mga tanom naton kay ti pila naman ka adlaw nga ma-experience ang pagtagiti sang init. 43 minutos makaligad sa takna nga sa isaga diri sa aton sa nga pagpanglagad kag check taman karon ang latest ni kung antabi maka-connect dito sa linya sa Bombo Radio Legazpi, latest ni karon sa sining activity sang Bulkan na Mayon diri sa aton sining pagpangalagad. 44 minutos makaligad sa takna nga sa isaga naka-standby sa piyak na linya ang aton sining Pag-asa Iloilo. Ibalon tabi what's the latest ni karon sa dalagan sa panahon sa aton sining mga kabumbo. Si Sir Ferds, Sir Ferds Ruben, Direktas Pag-asa Iloilo. Sir Ferds, good morning. What's the latest sa dalagan sa panahon sa bungad-adlaw? Yes, sir. Good morning. Kag sa ating mga pagpalamati. Sa latest analysis natin, wala man kita may ginang-monitor na low pressure area o bagyo sa sulod kagwa sa natin na Philippine Area of Responsibility. Shoreline nag-aapekto sa Southern Luzon, Northeast Monsoon nag-aapekto sa nabiling bahayan ng Luzon.
especially nag-apekto sa aton nga pungsod. So, aton nga pungsod sa Visayas at Mindanao. Kita sa Western Visayas, generally fair weather kita, may posibilidad sa mga pagkailan kaya pa nag-uog dyan na ating hangin na easterlies. Isarangan sa tulabas ng hangin, halin sa amihan ng silangan, ang mga ibabaw sa Western Visayas, sa Ilocana, itong kasarangan, ating mga pagbalod sa kabilatan. Temperatura natin, sa 24 to 31 degrees centigrado, adlaw alas 6 ang aga, kung napunod ni siya, alas 5, 42 sa hapon. Kami na itong latest for the update, sa degrees sa Iloilo, for Judin, magambit sila. By the way, Sir Ferds, tub-tub saan o may eksperyahan sa naton ang epekto sining shoreline? Sir, as long as may northeast monsoon kita, from time to time, may aragi kita igapon sa epekto sa shoreline, nga gasaka na og sa Pilipinas. Kag ang dapyas ang hangin, do katog na, Sir Ferds, no? Yes, sir. Kaya amon siyang northeasterly wind flow nga nag-apekto sa aton diri sa Visayas. Kay northeast monsoon season, kaya natural na siya sa klima naton diri sa Western Visayas. Kada January kag February, matugnaw na kita dito. Pagpilikod sa kahit. Ay, sige. With that information, kag sa time, Sir Ferds, Sir Robin, thank you, good. Good morning. Thank you, sir. Good morning. Nabatian si Sir Ferds Ruben direktas may pag-asa Iloilo. No, diri sa aton sa karon nga pangalagad. So subong expect naton ang ining generally fair weather, no, diri sa bahin karon sa Western Visayas, way man sang ginamonitor sa low pressure area, bagyo kon ano masining weather disturbance ang nagaapekto karong mabatsagan naton amo ni ang shoreline, no, ti diri sa aton sa mga kabombo sa probinsya kag syudad amo na nga medyo maulan-ulanon kaysa ang aton sini nga panahon diri sa syudad kag probinsya. 46 minutos makaligad sa takna nga alas 6 aga i-plastar taniman ang ginpagwa sining advisory, no, sang Iloilo City Traffic Transportation and Management Office. May kantanan ini sa palaboton sining event sa January 10 kag January 11, no, Sabado kag Domingo na ni para sa opening salbo, no, sang dinagyang ti ang una sini sa Sabado ang kasadyahan amo ni ang sa province, no, kag ang January 11 amo ni Domingo dinagyang tribe salbo sa aton sini nga pagpangalagad ti may gin pagwa sini may gin lay down sini nga mga ruta, no, ang Iloilo City Traffic Transportation Management Office kun diin nga mga lugar ang apektado sa sining patigayonon sining performance event sa Sabado kag Domingo. Santo diri sa ginpagwa nga advisory, no, sang Iloilo City Traffic Transportation Management Unit ang ruta sang parada, no, kahit labla mo ti maparada ni ang mga ma-participate sining nasambit sining activity, no, halin diri sa may area sang performance area number 1, no, sa may Iloilo Grandstand sa aton sining mga kabumbo diretso sa may Molyeloni paliko sa may Peralta Street, no, dribla sa may Old Bureau of Fire nga opisina sini. Tapos pag-abot diri maliko sa tuo pa JM Basa, no, dribla nagyan sa mga main road na naton sa mga jeep kag mga di pampasero sini salakyan. Diretso sa may area karon sang Isnart Street, no, JM Basa Isnart. Diretso sa may Arroyo Fountain going na ni sa may provincial Capitol, no, sa aton sini nga mga kabumbo kag malabay sa Bonifacio Drive mismo sa tubang sang provincial Capitol, lapo sa may area karon sang Luna Street, no, going na ini sa may Iloilo Sports Complex kay ti didto ya ang ano sini, no, ang final performance area sa aton sini nga mga kabombo. So may mga dalan nga may araya sang temporary road closure, no, subot silingon may mga lugar nga no entry, no, sa tanan sini nga sahi sa salakyan subot silingon pribado man o kon pampubliko sang salakyan
sa palaboton sining Sabado kag Domingo, no? Alauna sa hapon umpisa, alas 7 sa gabi ang matapos, no? Sa aton sining mga tagpalamati kag tumlanaw. Pero prior sang amo ng oras alauna, so expect nga may ara niya sang ano, no? May ara niya sang announcement sina, no? May mga information dissemination na ti subong palagani gina-announce na para tis pag-abot niya sang Sabado alauna sa hapon, no? May mga idea ng mga motorista naton nga ti sa mo nagaling nga dalan halindra sa area sa Jimbasa kag sa may area karon sang East North going sa Capitol kag pakadto sa may sports complex, no? May temporary road closure sa aton sini nga pagpangalagad. Ang temporary road closure amo ni ang sa may city proper area, ang sa may Moliloni Street halin sa may corner de la Rama Street, na waterfront going to Iloilo Dinagyang Grandstand, no? Sa aton sini nga mga kabombo. Ang area sang Mapa Street from Rizal to Jimbasa Street, no? May temporary road closure. Ang Guangco Street, halin bala sa Molilo ni to Rizal Street, bala mo nagapa-cross ni siya mo ang Guangco Street. Ati kun halin diri sa may Molye, makross gini siya di sa Guangco pakadto sa may area sang Rizal, amo man sa may Aldeguer Street, no? Baga sundan na ni daan, no? Halin sa may East North Street to Jimbasa to Molilo ni. Ang Arsenal Street, no, diri na bala dapit di sa may going na ni sa area sang Provincial Capitol, no? Sa aton sini nga mga kabombo, ti may gapa-cross man na siya, no? Ang Molilo ni to Jimbasa, no? Amo man ang Arroyo Street. Sa aton sini nga mga kabombo halin sa Molilo ni to Jimbasa, ang Sole Street halin sa Molilo ni to ano na nga street, Valeria Street tag Montinola Street, sa aton sini nga mga kabombo, no? Ti amo ning pila ka mga dalan sini nga ginplastar nga may ara sang temporary road closure sa aton sini nga pagpangalagad. Ang Luna Street, no, ti siyempre ang halinda sa may isa ka dako sini nga mall sa may Lapas, no, lapit na sa may Fords Bridge pakadto sa may area na karon sang West Visayas State University, no, dira sa Menobla sa may area karon sang Iloilo Sports Complex. Ang Magsaysay ti mo nandang pasulod, no, nga dalan halin dira sa may Alona pakadto na sa may sports complex sa aton sini nga pangalagad sa aton sini nga mga kabombo. So mo ning mga area nga may ara sang temporary road closure subot silingon, no, ang mga ruta sang salakyan nga nagalabay sa nasambit sini nga lugar ang apektado, no, sa aton sini nga pangalagad subot silingon, no, may ara sang rerouting sa mga salakyan nga patigayonon sa Sabado na sining adlaw. Ti kun may pribado ikaw nga salakyan, may transaksyon ikaw sa syudad, na ti pwede ka na makapangita sang iban sining ruta, ti basta kung pribado kaya ti pwede kaya ka lusot-lusot mo. Ti for example kung magkadto ka mo di sa may area abi sang downtown, na diri sa may city proper, kay ti kun sa Sabado halin kabi sa may Haro, no, halin kabi sa Pabiya, ti sirado na di ang area sang dalan pakadto sa sports complex. Kung halin ka sa may city proper, ti pwede ka di kaagi guro sa may area na sang diversion sa aton sini nga mga kabombo. Kung halin ka sa may Pabiyabe, diretso malana, no, pag-abot mo diri sa may area karon sang dalom na di sang flyover, no, diri sa may area bla sa lapit diri sa may UP, no, sa aton sini nga pagpangalagad, ti pwede ka na makadiretso, no, diretso ginanda hasta makalabot ka to sa may Rizal Street, no, dira bla lapos sa may Fishport, di pwede ka man ga Labayda lapos diri sa may Terminal Market pakadto diri sa city proper ho, kaysa nga ti diri ka gid matraverse diri ka magi sa may Haro, Luna Street, ti laban-laban apektado gid ang imo sining biyahe. 54 minutos makaligad sa takna nga alas 6 agad diri sa aton sa nga pagpangalagad. Naka-standby sa piyak linya si Bombo Brian Gonzales, ang First Town Jeepneys, na bawal mag-pick up sang pasahero within Iloilo City. Bombo Brian, sa report please come in. Yes, no, Bombo Jomar, in line sa patigayonon nga mga road closures nga na-mention naton earlier.
kagati sa palabuton no nga selebrasyon sini nga Enero tuig 2026 Bombo Jomar. Makita naton nga masako no diri sa akon nga likuran abi ang mga jeepney no nga nagikan man sa first towns kaga mga kaibing nga kabanuhanan diri sa syudad sang Iloilo kangay diri no sa Maya Santa Barbara going to Pavia kagati sa may Ungka Terminal Bombo Jomar. Ang ginatungmod nga hindi pwede maka-pick up pa sa Bombo Jomar. Kung halin diri no sa first towns Bombo Jomar, according no sa pagpakikangot naton kay Chairman Alito sang ikaw DTC no sang iya gina-explicar Bombo Jomar nga halin diri sa first towns point to point no sa terminal na lang mahulat o ko na kadto no ini nga mga first town jeepneys diri halin sa first town. So, hindi na sila pwede maka-pick up sa aton nga makadalanan tungod no Bombo Jomar madamo nagahulat nga mga traditional kag modernized jeepneys man nga nagabiyahe within city loop Bombo Jomar. Kaangay na lamang abi no sa Barrio Obrero Lapus to city proper loop madamo sang loops dira kon madamo sang jeepney nga nagabiyahe within city proper kon si Iloilo City lang gid mismo. Ang Villa Plaza to city proper via Kalumpang, Ungka to city proper via CPU Bombo Jomar Mayaraman. Ang Festive Walk to city proper Mayaraman, Lanit to SM City via Infante, Kompanya to city proper halin sa Parola dira to SM City via Infante Loop. Ang Mohon to city proper loop kagati madamo pa sa iban nga nagabiyahe no Bombo Jomar kagati ko napasugtan lang nga magpick up pa pasahero kag kapinpad aring series naton mo man nangyari sa aton nga alliance dira Bombo Jomar courting man sa ila agud malikawan no ang pagpugok sang trapiko pag ginagawa isang pasahero kaya 25% lang gid man ang ginpanugutan nga magsulod nga first town na jeepneys no dira sa syudad sa nga Iloilo. Yari bila pamatyan naton na ang pahayag ni Bombo Brian, siguro ang kabahin sa pahayag ni Mr. Alido, siguro plus tata ni sa ibang public affairs program kay do kolabos na gid chimpo ko no para sa well informed ni mga publiko. Bombo Brian. Yes no Bombo Jomar kagati sige plus ta naton karon sa iba pang public affairs program. So far latest ni diri no Bombo Jomar update lang sa aton nga mga kasimanwa dira. Ang trapiko ti subong medyo mahalog pa man kaga expect naton nga pasulod na madamo nga salakyan dira sa syudad sang Iloilo. Ini si Bombo Brian Gonzales and this is Bombo Radio Philippines, the number one, the most trusted source of instant information. Basta Radio, Bombo. Madamo salamat kay Bombo Brian Gonzales. 58 minutos makaligad sa taknang alas 6 aga kulabos na gid simpo ko standby na sa dalagwan sini nga balita sa Bombo Network News kag pagasundan sang Bombo Hanay Big Time. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa and this is Bombo Radio Philippines, the number one, the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Tandaan, agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o kan clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sa buhok.
Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. This is Bombo Network News Morning Edition. We're broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Huwebes, ika-8 sa buwan ng Enero taong 2026. Sa ating mga headlines, pagguho ng lava dome at crater glow namataan sa Bulkang Mayon ayon sa PBOX. Mga deboto naman na dadalo sa pahalik, inaasahan na mas marami kumpara noong nakaraang taon. Mga manggugulo sa buong translasyon, aarestuhin at huhulihin. Halos 47.6 billion pesos na kalandaw para sa Kongreso batay sa pagsusuri ni Cardinal David. Abangan mamaya sa ating international news, ang Russia naman kinundi na ang pagkumpiska ng United States ng kanilang oil tanker. Ang Minneapolis Mayor naman pinapalaya sa mga immigration police matapos ang pamamaril. At sa ating balitang palakasan, ang Pinay tennis star na si Alex Yala ay sasabak muli ngayong araw sa dalawang malaking laban dyan sa New Zealand. At live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Iniulat ngayon ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang pagkakaroon na ng pagguho ng lava dome sa Bulkang Mayon na nagdulot yan ng pyroclastic density current o mas kilala sa tawag na uson. Diyan sa inilabas nga na video ng mga eksperto, bandang alas 6:30 ng gabi hanggang alas 7 ay namataan po ang crater glow o yung banaag sa tuktok ng bulkan. Ayon sa data ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, dulot ito ng mainit na volcanic gas at kumikislap na lava dome kasama ang yung mga volcanic materials at rockpool events na itala dyan sa may Bungah Gali. At nananatili naman sa alert level number 3 ang Mayon, kaya mahigpit ang pagbabawal doon sa pagpasok sa 6 na kilometro na itinuturing na permanent danger zone. At mahigit 130 na rockpool events ang natukoy dyan ng mga eksperto at tuloy-tuloy ang obserbasyon ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology kaugnay pa rin ho ng aktibidad ng naturang Mayon Volcano. Kaugnay na balita mga kabombo, para matiyak daw na mabilis at maagapan ang pagtugon ayon sa mga pangunahing kailangan ng mga pamilya na lumikas o yung mga evacuees dahil pa rin sa pagtaas ng alert level dyan sa bahagi po ng Albay, dulot na rin ng Mayon na volcano eruption, ay nagpadala at nag-deploy ang Department of Social Welfare and Development Region 5 ng kanilang mga mobile assets. Ito ay para sa mga evacuation centers ngayong araw ho at tuloy-tuloy na ito hanggang sa mga darating pang araw. Nakaantabay ang naturang mobile water station at mobile kitchen ng Department of Social Welfare and Development upang maalalayan yung mga evacuees lalo na dyan sa Tabaco City na nakadeploy na ho itong iba pang mga mobile assets ng naturang kagawaran pati na ho ng World Food Program na kabahagi din sa aktibidad. At ito naman ay nandun sa San Jose Evacuation Center. Layunin itong matugunan ng mga pangunahing kailangan ng mga residente at pangunahin na ay pinagkakalob yung mainit na pagkain at malinis na tubig. At inisyatibo ho ito ng mga nasa national government at katuwang din ang mga lokal na pamahalaan sa pag-asiste doon sa mga kababayan ho natin. Ang nga kay Social Welfare Secretary Rex Gatchalian, may mga inisyal na tulong na silang naipagkalob at tuloy-tuloy ito. Batay na rin sa tagubili ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para sa mga apektado ng nag-aalburutong bulkan at magkatuwang na ang national at local government para naman sa naturang mga aksyon ng gobyerno.
Sa karagdagang pangbalita, itong crater glow na naobserbahan sa Bulkang Mayon, inaasahan naman na magkakaroon ng lava flow anumang oras. Kuha tayo ng mga updates sa pag-uulat ng Bombo Radyo Legazpi. Naobserbahan ang crater glow o banaag sa bunganga ng Bulkang Mayon bandang alas 7 ng gabi nitong Miyerkules, Enero 7. Ayon kay Philippine Institute of Volcanology and Seismology Chief Volcano Monitoring and Eruption Prediction Division Mariton Bornas sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi, ito ay dulot ng pag-init ng atmosfera sa ibabaw ng bulkan dahil sa lumalabas na init ng volcanic gas mula sa bagong exposed na magma sa bunganga nito. Ibig sabihin aniya nito ay inaasahang magkakaroon ng lava flow anumang oras kapag nag-destabilize ang materials o bagong lava sa bunganga ng bulkan. Paliwanag ni Bornas na karamihan sa rockfall ngayon ay dahil sa mga tumutulak sa bunganga na lumalabas ng bagong lava at itinutulak nito ang mga dati ng mga nakaipon at lumang lava upang makalabas ang bagong lava flow. Samantala, patuloy ang pagpapaalala ng opisyal na iwasan ang pagpasok sa 6 km permanent danger zone lalo na sa timog na bahagi ng bulkan dahil sa peligro ng volcanic hazards. Inaabisuhan din ang mga residente na nasa loob ng 6 km permanent danger zone ay dapat nang nakalikas at sumunod sa mga abiso ng mga lokal na pamahalaan. Pinapaalalahanan din nito ang mga turista na pumunta sa Bulkang Mayon na huwag masyadong lumapit at mangyaring obserbahan na lamang ito sa ligtas na lugar. Ang nakikita po natin ngayon, meron na po tayong banaag. Ito po yung crater glow. Kadulot po ng pag-init ng atmosphere sa ibabaw po ng crater dahil po sa lumalabas po ng mainit na volcanic gas mula po sa bagong exposed o sulpot na magma sa crater. So at nakita po natin na batay po doon sa ating footage, pati na rin po sa naked eye. Ibig sabihin po nito ay talagang nandyan na po ang magma. Pretty soon po ay ine-expect po natin na magkakaroon na po tayo ng lava flow kapag nag-stabilize na po ang labas ng bagong material o bagong lava dito po sa bunganga ng bulkan. Yan ang ulat mula dito sa himpilan ng Bombo Radyo Legazpi. Ito si Bombo J.M. Cardino and this is Bombo Radyo Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Nuestro Padre Jesus Nazareno, nilulwalhati ka namin. At mga kabombo, mga Kastar Nation, tayo'y tutungo dyan sa lungsod ng Maynila maya-maya. Pero bago yan, magpapakalat ho ang Philippine Red Cross ng mahigit 1,200 kawani at volunteers para naman sa Feast of the Black Nazarene o yung tinatawag din ho na Nazareno dyan sa Quiapo upang matiyak ho yung kaligtasan ng milyon-milyong deboto. Anya sa data na ipinalabas ng Philippine Red Cross, 1,261 personnel at 143 volunteers ang idedeploy sa kahabaan ng naturang ruta mula sa pahalik hanggang sa translasyon procession, katuwang ang halos 40 ambulansya mula sa National Capital Region, Southern Luzon at Central Luzon. Magkakaroon din mga kabombo ng roving medical teams, foot patrols at rescue boats sa Pasig River para naman sa anumang emergency. Itatatag ang isang modular emergency medical unit sa naturang lugar na meron hong 10-bed emergency room capacity at 50-bed ward para naman sa minor injuries, pati na yung 17 first aid stations at welfare desk para naman sa mga pangunahing lugar tulad ng Quirino Grandstand at Quiapo Church. Binigyang diin ng Philippine Red Cross Chairman na si former Senator Richard Dick Gordon na layunin ng operasyon ang ligtas at maayos na pagdiriwang ng naturang okasyon. Pinapayuhan naman ng Philippine Red Cross ang mga deboto na unahin ang kalusugan, manatiling hydrated at magdala ng ID at iwasan ang paglahok sa prosesyon kung ito ay buntis, may sakit o kabilang doon sa mga vulnerable sector upang hindi ho maapektuhan o kaya ay mapinsala habang nakikibahagi sa naturang aktibidad.
Sa kalagdagang pangbalita mga kabombo at Star Nation, mga deboto na dadalo sa pahalik, inaasahan na mas marami kumpara noong nakaraang taon. Mga manggugulo naman sa buong translasyon, aarestuhin at huhulihin. May mga detalye dyan si Bombo Bea Piniza. Bombo Dennis, Bombo Jai, narito nga tayo ngayon sa bahagi ng Quirino Grandstand sa lungsod ng Maynila kung saan nagpapatuloy pa rin ang pila para dito sa pahalik sa Poong Jesus Nazareno. Inaasahan nga ngayon ng Manila Police District ang mas maraming pagdagsa ng mga deboto ngayong taon para sa taunang pahalik at traslasyon. Sa naging eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines kay Manila Police District spokesperson Police Major Philip Ines, posibleng malampasan pa ang datos na naitala nitong nakaraang taon na halos 8 milyong mga deboto. Anya, nananatili lamang organisado ang pila at ang mismong proseso ng pahalik mula sa pagpasok sa Calao Avenue sa South Drive hanggang sa kanilang paglabas. Mapapansin din na kung Okay, check natin maya-maya ang linya ni Bombo Bea Piniza, mga kabombo at mga ka-Star Nation. Okay? Maliban ho dito mga kabombo, ay may event din na nagpapatuloy doon sa Quiapo Church. Ang venue ng report ni Bombo Bea dyan sa Quirino Grandstand. Pero may kalinsabay ho yan na aktibidad doon sa Quiapo Church. Tuloy-tuloy din ho yung mga misa na idinaraos. Please come back, Bombo Bea. I-check natin muli maya-maya mga kabombo at mga ka-Star Nation ang iba pang mga kaganapan dyan pa rin sa lungsod ng Maynila. Samantala, ibinahagi naman ni Cardinal Pablo Virgilio David ang opisyal na data mula daw sa 2025 General Appropriations Act na kanyang inaral at nagpapakita ito ng laking pondo na inilaan para sa mga miyembro ng Kamara at ng Senado. Ayon sa Kardinal, bawat senador ay may taunang budget na aabot sa 580.42 million na kapag ka ipapamahagi o i-distribute ito sa bawat miyembrong senador. Ayan, pinapakita natin sa screen mga kabombo yung magiging distribusyon. Ang kabuuan po ay 47.60 billion pesos. Ayan yung kabuuan na pinag-uusapang pondo. Pero para sa buong taon na nakalaan para sa mga mambabatas ay 13.93 billion. Pero naman kung per senator, mga kabombo, ay papatak ho ito na 580.42 million. Kung i-breakdown sa kada buwan, ito ho ay meron silang alokasyon na 48.37 million. Pero kung kada araw ang magiging suma, ay ito ho ay 1.61 milyon o mahigit 1 milyon ang nakalaan para ho sa kanila mga kabombo at mga ka-Star Nation. Ganon din sa mga miyembro ng Kamara de Representantes ay meron din ho sila na naka-allocate naman per congressman ay 33.67 billion pesos. Yung kada kongresista sa kabuuan ho para sa isang buwan, merong 8 milyon mahigit, 8.88 million pesos. At kung kada araw, meron ho naman sila na nakalaan 292,598,000 yung naka-allocate para sa kanila. Bagamat sinasabi na ito ay para sa mga official functions, yan umano ay napakalaki ayon sa Kardinal at dapat na suriin at lumalabas na ito ay malaking alokasyon ng budget ay mismo napupunta sa mga nasa hanay ng lehislatura. At binanggit pa ng Kardinal na hindi kasama rito yung tinatawag na commissions o kaya naman ay kickbacks mula sa mga proyekto, pati na ang mga pondo mula sa unprogrammed appropriations at patronage funds na dumadaan naman sa mga ayuda at mga programa kagaya ng MyFIP at Tupad, AIX at AKAP. Binigyang diin ng Kardinal na nananatiling mabigat na katanungan ngayon
kung paano nga ba ginagamit ang ganong kalaking halaga. Lalo na't sa bansa ay patuloy na bumabaha doon sa mga lugar na dating naapektuhan na ng mga kalamidad at pinaglaanan ng mga flood control projects, ngunit sila pa rin ay binabaha. Kulang sa silid-aralan at kulang din sa mga ospital at yung mga kama na ginagamit sa mga pagamutan. Nakalubog din sa utang ang ating bansa, pati na yung mga magsasaka at pamumuhay ng karaniwang manggagawa ay lantad sa mga pagkakautang. Anya, ang 47.6 billion pesos para sa mga mambabatas bago pa man isama ang patronage at commissions ay hindi lamang usaping moral kundi isang pambansang usapin. Dagdag pa niya na hinihintay pa kung magkano ang ilalaan ng mga mambabatas sa kanilang sarili sa taong 2026 General Appropriations Act sapagkat hindi pa ho ito lubos na nahihimay. Check natin muli yung linya ni Bombo Bea Pinisa sapagkat yung bilang ng mga kabahagi dito sa pahalik o pagpupugay ay lalo pa hong dumarami kada lumilipas na oras. Bombo Bea Pinisa, please come back. Yes, Bombo Dennis, kanina nga mapapansin din na kung ang nakaraang taon, dire-diretso ang proseso hanggang sa kabilang dulo nga ng Quirino, sa ngayon ay paikot na ang daloy nito kung saan ang exit rin ay sa bahagi na rin ng South Drive. Ang kabilang bahagi na kasi para sa entrance at exit na ng mga otoridad para rin sa mas mabilis na pagresponde at pagbibigay ng karampatang assistance sa mga mamamayan o debotong dadalo o mga ngailangan nito. Sa kaugnay niya, napakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Police Major Philip Ines, ang tagapagsalita ng Manila Police District. Yung sa pahalik, tinitingnan natin kung ganun din ba siya nung nakaraang taon o mas madadagdagan. Yun ito naman sa transaksyon natin, tinitingnan din natin kasi nung nakaraang taon nakapagtala tayo ng mahigit 8 milyon. So inaasahan din natin na ganun din o mas madaragdagan pa ito. Diretso na lang. Sa atin ito, inaasahan natin dahil nga mag-i-start na tumamaya at magiging tuloy-tuloy ito. Organized naman at sinasabi nga natin yung pagpasok ng ating mga deboto, meron tayong mga linya na manggagaling ito sa may Kalaw, dito sa may South Drive kung saan may pila, yung babae, lalaki at saka yung mga priority natin, priority lane natin para ito dun sa mga senior citizen natin at saka syempre dun sa mga bata. Samantala, Bombo Dennis, nanindigan naman ng National Capital Region Police Office na hindi nila hahayaang masingitan ng mga manggugulo ang buong pista ng Poong Jesus Nazareno. Ayon kay National Capital Region Police Office Regional Director Police Major General Anthony Abrin, ang mga manggugulo sa banal na pagtitipon na ito ay aarestuhin at kakasuhan batay na rin sa mga umiiral na batas. Anya wala dapat puwang ang gulo, pananakit at karahasan sa ganitong mga pagdiriwang dahil ito ay sumisimbolo sa kabanalan at pananampalataya. Kauntingan, pakinggan natin ang tinig ni Police Major General Anthony Abrin, ang Regional Director ng National Capital Region Police Office. Kung may manggulo, definitely we will exert the full force of the law. We will arrest them, we will investigate them at ikukulong natin sila, kakasuhan natin sila. Definitely. Hindi ito ay isang banal na pagtitipon itong translasyon. Hindi wala dapat yung gulo, wala dapat yung pananakit and everything. Dapat pagka dito tayo, dapat ang i-observe natin kapanalan. Samantala, kasalukuyan ng umiiral naman ang gun ban at liquor ban bilang bahagi rin ng security measures ng pambansang pulisya na maiwasan ng mga insidente na may kaugnayan rito. Mahigpit na rin pinapatupad ng no-fly zones, partikular na ang paggamit ng mga drones. Sa kasalukuyan naman, Bombo Dennis, tuloy-tuloy naman ang kasalukuyan nagiging daloy ng pila ngayong umaga dito sa Quirino Grandstand habang inaasahan naman na mas dadami pa ang mga dadalong deboto mamayang hapon, Bombo Dennis. Bombo Bea, nais kong maitanong kung sa nakalipas na mga oras simula pa kasi ito kagabi, meron na bang mga naalalaya na asistihan dahil sa mga health concerns at kumusta naman yung mga first responders dyan sa naturang lugar? Responders natin ay narito sa bahagi, nakakalat sila sa bahagi ng Quirino Grandstand, meron din sa entrance, meron sa exit at meron din sa paligid mismo ng Poong Jesus Nazareno para din sa opisyal na pag-uumpisa nga ng pahalik. So far, wala pa naman tayo na itatalang mga insidente ng mga nahihilo o mga batang nawawala dahil nga meron din tayo napapansin dito na may mga kasama silang mga bata. At syempre yung mga senior citizens natin, nananatili naman silang nasa pila. Bagaman inaasahan mamayang hapon o mamayang tanghali ay magkakaroon ng medyo mainit na panahon, sa ngayon naman yung panahon natin
medyo makulimlim kaya naman banayad pa rin o smooth yung nagiging daloy ng pila dito sa Quirino Grandstand, Bombo Dennis. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Bea. Yan muna mga updates mula dito sa Quirino Grandstand sa lungsod ng Maynila. Ito si Bombo Bea Piniza. And this is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala mga kabombo, may 6 na kahon ng mga dokumento na sana'y isusuko raw ng kliyente nitong itong si dating Undersecretary Maria Catalina Cabral at ito ay batay sa salaysay ng kanyang abogado bilang patunay daw ng pagiging inosente ng kanyang kliyente sa kontrobersyal na flood control projects. Ngunit hindi na raw ito naipasa at ngayon ay nawawala. Ayon yan sa pahayag ng abogado na si Attorney May de Binagracia na ipapakita sana yung mga dokumento na susunod na lilitaw na lamang itong si Cabral, ngunit hindi na ho nangyari dahil binawian na ng buhay itong dating Undersecretary. May mga utos daw kasi si dating Department of Public Works and Highway Secretary Manuel Bunoan hinggil naman sa pagripaso ng mga proyekto na kwalipikado sa naturang pondo. Maring itinanggi ng kampo ni Cabral ang aligasyon na siya ang utak ng kickback scheme. Iginit naman ng kanyang abogado na walang kapangyarihan ang naturang dating opisyal para sa project implementation at hindi rin umano tumatanggap ng anumang suhol. Anya simpleng pamumuhay ng pamilya lamang ni Cabral at walang palatandaan na nagkamal ito ng bilyong piso. Dagdag pa nga ng abogado, nararamdaman ni Cabral na ginagawa siyang scapegoat matapos siyang ituro sa investigasyon at handa umano siya na humarap na sana sa Independent Commission for Infrastructure bago naman ito binawian ng buhay. At kaugnay pa mga kabombo sa mga balita, ito muna, Bombo Jai, kuha tayo ng mga karagdagan report ng ating mga reporters. Yes, Bombo Dennis, itong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. pinatitiyak sa mga concerned government agencies na tiyakin ang mapayapang pagdaraos ng translasyon, gayon din ang kaligtasan ng mga deboto. May mga report dyan si Bombo Annalise Subirano. Pinasisiguro ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga otoridad ang isang mapayapang pagdaraos ng translasyon at pinasisiguro din o pinatitiyak ang kaligtasan ng mga deboto para sa kapistahan ng Itim na Nazareno. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, ipinag-utos ng Pangulo, partikular sa Department of Interior and Local Government at Philippine National Police, ang naanay naka-alerto na ngayon kaugnay sa malaking kaganapan bukas. Sinabi ni Castro, nais makasiguro ng presidente na maging maayos, mapayapa at makabuluhan ang pagdiriwang ng pista ng Poong Nazareno. At batay sa naging tala ng palasyo na nakuha sa PNP, sinabi nito na may 18,212 uniform personnel ang ide-deploy sa mga lokasyon na pagdarausan ng pista ng Black Nazarene. Dagdag pa ni Castro, bilang additional security, magpapatupad din ng no-fly zone, partikular sa pagdarausan ng translasyon upang magpapatupad din ng cellphone signal jamming sa lugar. Dagdag pa ni Castro, todo paalala din ang Department of Interior and Local Government sa mga lalahok sa translasyon na maging alerto at iwasang magdala ng mga matatalim na bagay at nakakasugat, mga paputok at pyrotechnic devices, mga lalagyang babasagin at iba pang ipinagbabawal na kagamitan. Pakinggan natin si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na panatilihing payapa at makabuluhan ang idaraos na translasyon, naka-alerto ang puwersa ng PNP, DILG at ibang ahensya ng gobyerno upang siguruhin ang kaligtasan ng mga dadalo sa nasabing kaganapan. Si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo International News.
Kinundina ng Russia ang ginawang pagkumpiska ng United States na kanilang oil tanker. Ayon sa Russian Foreign Ministry na dapat ay pabalikin sa kanilang bansa ang mga crew ng nasabing oil tanker. Naghain rin ang Russia ng diplomatic protest ukol sa ginawa ito ng Estados Unidos. Hiniling nila na tratuhin ng tama ang mga crew ng Bella 1 oil tanker. Ang nasabing barko ay kabilang sa sanctioned ship ng United States na ito ay lumayag sa karagatan ng Venezuela. Matatanda ang bukod sa oil tanker ng Russia ay kinumpiska rin ng United States ang oil tanker mula naman sa Venezuela. Samantala mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa mga karagdagan nating balita, itong pahayag ho ni Senator Amy Marcos ay patuloy na umaani ng samot-saring reaksyon. Dito kasi ay sinabi niya na inaasahan na may isasampa sa Enero na 15 ang mga kaso laban na kina Senator Jingo Estrada at Senator Joel Villanueva at dating Senador Bong Revilla Jr. Kaugnay ito ng umano'y manumalyang flood control projects. Ayon kay Senator Marcos, kumpleto na ang mga ebidensya at nakahanda na rin ang mga reklamo, bagamat hindi niya tinukoy kung saan nagmula ang kanyang mga impormasyon. Ang tatlo ay iniuugnay sa ng Senate Blue Ribbon Committee doon sa kanilang ilang mga usapin dahil sa lumitaw na testigo laban sa mga ito at yan ay tumanggap umano ng kickbacks itong sina Revilla, Villanueva at iba pang mga personalidad na may kaugnayan sa mga proyekto at may nakasampanan na reklamo sa Department of Justice. Nilinaw din ni Marcos na sa ngayon ay wala pa umanong direktang ebidensya laban kina Senators Francis Escudero at Senator Mark Villar. Gayon din kina dating Senador Nancy Binay at Grace Poe na pawang itinanggi naman ang mga paratang ng mga ito at ayon nga sa naturang mga personalidad, nakahanda naman silang sagutin ang mga aligasyon. Iginit ni Senator Marcos na tila nalilihis ang investigasyon mula sa mga leader ng Kamara na umano'y sangkot sa naturang issue at sinabi niya na nawala na siya ng tiwala sa Senate investigation matapos alisin si Senator Rodante Marcoleta bilang chairman ng naturang Blue Ribbon Panel. Samantala sa iba pang balita na tinutukan ng ating news team, itong si Bar Associate Justice Lazaro Javier may payo sa mga bigong makapasa sa 2025 bar examinations. Iba't ibang mga reaksyon ng bar examinees na mutawi matapos formal na ilabas at inanunsyo ang resulta sa Korte Suprema. Alamin natin ang mga detalye sa pag-uulat ni Bombo Grant Hilario. Positibong inihayag ni Associate Justice Amil Lazaro Javier, chairperson ng 2025 Bar Examinations, na maituturing bilang masaya ang kinalabasan sa resulta ng 2025 Bar Examinations. Sa nagrap na pulumalita ng Korte Suprema, ibinahagi ito na tinaguri ang Bar Mom ang pagkatawa sa pagsasapubliko ng listahan ng mga nakapasa, kung saan 5,594 ang naitalang pasado mula sa 11,425 nakakumpleto o examinees noong buwan at Setyembre taong 2025 na siyang katumbas ng 48.8% passing rate o halos sa abot kalahati na ng kabuuan bilang makakuha ng bar examination. Dagdag pa niya, ang mga itinalagang examiners ay piniling maigi at walang inilagay na giveaway question sa naturang examination. Ating pakinggan ang tinagarang Bar Mama na si Associate Justice Amil Lazaro Javier at chairperson ng 2025 Bar Examinations. So there was no giveaway question, even though some thought that there was a giveaway answer, because that question was also subjected to the same standard. So with 5,000 plus passers, okay, I think it's a good number, and it's less than half, but it's almost half. And the examiners were chosen very well. They are people I've known for the longest time. Kung kaya't ibinahagi ni Associate Justice Amil Lazaro Javier ang kanyang mensahe sa mga bar passers ng nagrap na examination nitong 2025. Welcome aniya sa pagsasanay ng batas at inimok na tanggapin ang biyaya na may buong kababaang loob para sa mga matagumpay na kapasa. Hiling niya rin na sa mga ito na huwag mawawalan ang
idealismo ng pagiging isang tunay na lingkod ng batas. Habang para naman sa mga hindi nakapsa, kanyang hindi isinasantabi ang kalungkutan na mararanasan sa pagkabigong hindi mapabilang sa listahan. Subalit kanyang binigyan din at pinalalahanan sila na huwag maniwalang walang pag-asa at isa silang failure. Kumbaga, may bagong pagkakataon at pag-asa pa rin naghihintay. Muli ating pakinggan si Associate Justice Camila Lazaro Javier, ang chairperson ng 2025 bar examinations. My message to my bar babies who successfully hurdled the bar is welcome. We warmly welcome all of you into the practice of law, and please accept this blessing with utmost humility, and may you not lose the idealism of a true servant of law. And for my bar babies who didn't make it, you may grieve, you may cry out, even loud, but tomorrow you have to pick up the pieces and start anew. Never believe that you're a failure. Never believe that you are hopeless. Yan ang tinag ni Associate Justice Amila Javier, ang tinagudaang bar mama. Sa naganap na pagkas sa publiko na listahan ng mga nakapasa sa 2025 bar examinations, namutawi ang iba't ibang mga reaksyon ng mga individual at grupo sa Korte Suprema. May ilan na napagsigaw, hiyaw, at iba may napayak sabay yakap sa minamahala. Tulad na lamang ni Ezra Solano, bar passer, iniaaling niya raw ito para sa kanyang lolo na namayapa na isang magsasaka. At pangyan ang pareham ng Bombo Radio kay Ezra Solano. Ano po, magsasaka po yung lolo ko, namatay po siya last year. Inalay ko po yung exam para sa kanya. Para sa mga magsasaka. Para sa inyo po ito. Lo, thank you, Lo, thank you. Sobrang hirap puro mga dasal. Dasal, aaral lang. Paniniwala sa Panginoon at sa aming mga pamilya. Sa lahat na nagsuporta sa akin. So maraming salamat po. Mga taga Bicol, Albay, sa Kanalig, sa Laguna, sa Santa Rosa. Maraming salamat sa mga kaibigan ko po nung mga high school, college, lahat po na nagdasal para sa akin. Sa araw na ito, nakamit ko na po sa mga wakas para sa... Pati ang isa pang bar passer na si Via Marie Baltasar ay mangyak-yak rin ang naging reaksyon ng malaman na siya ay kasama sa listahan ng mga nakapasa sa 2025 bar examinations. Narito naman ang reaksyon ni Via Marie Baltasar, bar passer. Sobrang saya po kasi 5 years ko po itong pinaghirapan. Tapos, makakatulog na ako. Thank you, Lord. Sobrang saya ko. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Bast Radio, Bombo! Samantala, nagpaalala naman ang Embahada ng Estados Unidos sa Maynila sa mga Amerikano o kanilang mga citizen na planong lumahok sa traslasyon procession sa araw ng Biyernes dahil po ito sa mapanganib daw na kaakibat ng matinding buhos ng mga tao. Sinabi ng Embahada na maaaring magkaroon ng pagkaantala sa agarang medical assistance sa mga lugar dahil na rin sa laki ng crowd na inaasahan na makikibahagi sa milyon-milyon ng debotong inaasahan na event dyan sa Quiapo Church at maging sa Quirino Grandstand para sa araw ng kapiyastahan. Ayon pa sa Embahada, magkakaroon ng malawak na presensya ng mga tauhan ng pambansang pulisya. May mga road closure din na ipapatupad at matinding trapiko ang posibleng idulot, kaya naman pinapayuhan ang mga motorista na gumamit ng alternatibong mga ruta. Ang piyesta ng Nazareno na nagsimula ho noong 31 ang ilang mga events ay magtatapos naman para sa Grand Procession sa 9 ng Enero ng taong kasalukuyan. At ito ay manggagaling dyan sa Quirino Grandstand patungo naman ng Quiapo Church. So yung tinatawag nating Traslasyon Procession dahil ito ang simbolo ng pagbabalik doon sa naturang simbahan.
Sa mga karagdagan pa nating balita, inaasahan umano ni Senator Amy Marcos na may ihahaing panibagong impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte bago pa man ang Pebrero 6 ng taong kasalukuyan. Sinabi ni Senator Marcos na magugulat siya kung walang ikalaw ang impeachment bid dahil sa umiiral na klima ng politika sa Pilipinas at ang banta ng ilang grupo na muling magsasampa ng kaso. Muli rin anyang kinikwestiyon ang national budget na anya ay may malaking impact para sa naturang usapin dahil sa aspetong pangpolitika kabilang na nga yung impeachment. Kit pa ni Senator Marcos kung aabot sa Senado ang usapin, tatayo siya bilang Senator Judge at ibabasa ang desisyon sa ebidensya. Sa ngayon, ayon sa kanya ay wala pa umanong malinaw at mabigat na patunay laban sa pangalawang Pangulo. Samantala, maaaring sa buwan pa ng Pebrero may lalabas ng Department of Health ang guidelines para sa medical assistance to indigent and financially incapacitated patients. Sinabi ni Department of Health Secretary Ted Herbosa na layunin nito na hindi na hihingi pa ng liham at endorsement ang pamilya ng pasyente mula sa mga politiko sa tuwing sila ay magpapagamot sa mga ospital na pinatatakbo ng gobyerno. Ang nasabing programa mga kabombo ay nagbibigay ng nakalaang pondo, 51 billion pesos ang nakaukol at yan ay para na rin doon sa mga humihingi ng tulong. At nais pa nga ng Department of Health na mapataas pa ang pondo para sa naturang programa na ipapatupad ang zero balance billing na policy para yan sa mga pagamutan na nasa ilalim ng kontrol ng pamahalaan. Magugunitang naging kontrobersyal ang naturang proseso ng paglalaan ng pondo doon sa panahon ng deliberasyon ng 2026 national budget dahil sa hindi ito tumutugma sa layunin ng Universal Healthcare Program ng pamahalaan at yan ay bahagi pa rin mga kabombo ng mga programa na inilalaan dyan sa pambansang budget. Bombo Sports News. Target ngayon ng Pinay tennis star na si Alex Yala na makamit ang panalo sa dalawang laro na kanyang nakatakdang labanan ngayong araw, Enero 8, 2026, ASB Classico dyan sa Auckland, New Zealand. Sa umaga ay sasabak ito sa doubles kasama na ang kanyang katandem na si Iva Jovic kung saan ay makakarap nila ang tandem naman na sina Jessica Malikova ng Czech Republic at Renata Sarazua ng Mexico. Pagdating naman sa hapon ay makakarap niya para sa single match itong sina Petra Marcinko at world's number 82 ng Croatia sa round of 16. Una nang tinalo ng 20 anyos na si Iyala at 18 anyos na si Jovic, sina Venus Williams at Elina Stolivina at yan ay para sa doubles first round ng nasabing torneo. Sa iba pang balita mga kabombo at Star Nation, sinabi naman ni Health Secretary Teodoro Herbosa na ang super flu na kumakalat sa ilang bahagi ng mundo ay hindi alarming, ngunit nanawagan sa publiko na magpabakuna at sundin ang mga preventive measures. Ayon sa Department of Health Epidemiology Bureau, may 17 cases ng super flu dito sa Metro Manila mula buwan ng Hulyo hanggang buwan ng Agosto noong nakaraang taon at lahat ay gumaling na. Wala namang naitalang bagong kaso sa kasalukuyan. Pinayuhan ni Herbosa ang mga Filipino na magbiyahe sa temperate countries tulad ng North America at United Kingdom na maging maingat at isaalang-alang ang Northern Hemisphere flu vaccine. Aniya ang flu ay kadalasang self-limiting pero ito ang may sakit o matatanda lamang ang pwedeng magkasakit ng mas malala. Idinagdag niya na ang simpleng hakbang ay takpan ang bibig at ilong kapag bumabahing o umuubo at magpabakuna. Ang super flu o subclade K variant ng influenza A ay kasalukuyang pinakakaraniwang flu virus sa United States at United Kingdom na maaaring tumagal ng ilang araw hanggang 2 linggo at magdulot ng mas matinding sintomas kaysa karaniwan.
Karagdagan pa sa mga balita, pinabulaanan ni Health Secretary Teodoro Ted Herbosa ang ulat na siya ay papalitan na sa naturang tanggapan at iginit niya na nakatuon ang ahensya sa pagpapatupad ng health programs ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Wala niyang katotohanan ng mga kumakalat na kwento na nakadepende sa Pangulo posibleng pagpapalit ng cabinet members, taliwas nga dun sa mga bali-balita na mas mauuna na ang pag-alis sa kanya sa pwesto dahil sa ilang usapin. Ilang ulat kasi ang nagsasabi na hinahanap ang kapalit ni Herbosa dahil sa mga reklamo sa Office of the Ombudsman kabilang ng graft case sa Department of Health program sa radio program nito at hindi raw otorisado pamamahagi ng psychiatric drugs at 1.29 bilyong piso na cash advance para naman sa bakuna at gamot at iba pa na hindi na liquidate. Nakapuna rin ang Commission on Audit ng milyong halaga ng hindi naggamit na medical equipment at malapit nang mag-expire ng mga gamot. Wala pang formal na anunsyo mula naman sa panig ng Malacanang kung may papalit na doon sa naturang cabinet member, ngunit sa ngayon ay wala pang na lumulutang na pangalan para naman sa pagpapalit dito kay Secretary Herbosa. Sa iba pang balita, itong Marikina City Government tutugunan ang mga reklamo ng mga mahabang pila sa bawat opisina. Alamin natin ang mga detalye sa pag-uulat ni Bombo Jovino Galang. Mayroong bagong integrated na application ngayon na dinidevelop ang Marikina City Government para maging mabilis ang pagbibigay serbisyo sa kanilang lungsod. Ayon kay Marikina City Mayor Maan Teodoro, nais nilang maging mabilis at mawalan ng mahabang pila sa mga tuwing mayroong inaayos na dokumento sa kanilang lungsod. Nakatanggap kasi ito ng reklamo sa haba ng mga pila sa bawat opisina tuwing may inaayos na dokumento. Aarangkada na ang digitalization ng mga serbisyo ng lungsod. Ang mga transaksyong dati ay kailangan pang gawin sa City Hall, ngayon maaari na nating gawin ito mula sa isang integrated app na kasalukuyan nating dinidevelop. Mas kaunti ang pila, mas malinaw na proseso, mas mabilis na serbisyo, at mas may oras para sa tunay na alaga. Natiyak naman ito na kanilang papalakasin ang mga social services sa lungsod para lahat ng mga nangangailangan ng tulong ay kanilang matugunan. Pagdating naman sa social services, iisa ang ating panata. Walang may iwan at ayaw nating may nahihirapan. Kaya ngayong Pebrero, ililipat natin ang CSWDO sa ground floor ng City Hall malapit sa Freedom Park entrance. Hindi na kailangang umakyat sa 4th floor. Mas accessible, mas bukas, at mas maginhawa. Lalo na para sa ating mga senior citizens at mga pamilyang nangangailangan ng agarang tulong. Ako si Bombo Jovino Galang and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Nanawagan si Minority Leader at Purpose Party List Representative Marcelino Nonoy Libanan na maging gabay ng mga bagong abogado ang integridad at malasakit sa kanilang propesyon. Sa pagbati niya sa mga pumasa sa 2025 bar examinations, sinabi ni Libanan na ang pagiging abogado ay hindi lamang personal na tagumpay kundi isang panata ng naglilingkod sa katarungan, katotohanan at sa sambayanang Pilipino. Hinikayat pa niya mga bagong abogado na gamitin ang kanilang kaalaman para naman sa kabubuti ng lipunan. Isinagawa ang bar examination noon pong Setyembre 7, 10 at 14 ng taong 2025 at umabot sa 11,000 mahigit ang kumuha ng pagsusulit kung saan ay 6,600 mahigit naman ang kababaihan at 4,000 mahigit ang mga kalalakihan na kumuha ng pagsusulit. Sa puntong ito ng ating pumbalitaan, nakuha natin ang ulat ng ating himpilan. Libu-libong deboto ay nakiisa doon sa Walk with Jesus dyan sa Cebu. Alamin natin kung ano ang kapadetalye ng naturang aktibidad. May balita ang Bombo Radio Cebu. Yes,
Yes, Bombo Dennis, Bombo Joy, live dito sa kababaan ng Magallanes Street, Cebu City. Muling nagniningning ang pananampalataya ng mga Cebuano matapos dagsain ng libo-libong deboto ang taunang penitential walk na Walk with Jesus nitong madaling araw ng Huwebes, kung saan ang nasabing aktibidad ay ang opisyal na naghuhudyat sa pagsisimula ng selebrasyon ng Fiesta Señor at ng inaabangang Sinulog Festival 2026. Alas 2 pa lamang ng madaling araw nang magsimulang magsadatingan ang ibang mga deboto. Hindi lamang mga Cebuano pati na rin ang mga dayuhan. At gayon nga, kaninang alas 4 ay nagsimulang maglakad ang mga deboto mula sa Fuente Osmeña Circle patungo dito sa Basilica Minori del Santo Niño. Bitbit ang kanilang mga imahe ng Batang Jesus. Nakikiisa ang mga matatanda, kabataan at naging mga pamilya sa pagdarasal ng rosaryo habang binabaybay ang kalsada ng Jones Avenue. Ayon sa lokal na kapulisan, tinatayang umaabot sa 250,000 na mas mataas kumpara sa nakaraang taon. Sa kabila ng banda, ang hamong pinagdaanan ng Cebu tulad ng lindol at bagyo, nanatili pa rin ang kanilang paniniwala sa banal na bata. At isa sa mga kaakibat natin noong Dugong Bombo, ang miyembro ng Tau Gamma Philippines at Tau Gamma Sigma ay muling nagpakita rin ng kanilang dedikasyon sa paglilingkod sa komunidad sa pamamagitan ng pagbibigay ng libreng lugaw, poto, kape at tubig sa mga deboto na banal na bata. Ayon kay Wari Dabuco, organizer at isa ring devotee, na taon-taon na nila itong ginagawa at alay na rin ito kay Santo Niño sa pagpapakumbaba at pagpagabay nito sa pang-araw-araw na hamon ng buhay. Kaugnay nito, ating pakinggan, ating naging panayam kay Wari Dabuco, ang isa sa mga Santo Niño devotee ngayong araw. Sa aming fraternity, purpose namin is community service talaga. Kaya ginagawa namin ito upang makatulong or makabigay ng tulong para sa mga tao. Katulad nito. So ginagawa namin ito every year. Siguro para sa akin, more blessings to come. At ang naging pahayag ni Wari Dabuco, Santo Niño devotee, sa ginanap naman na banal na misa pagkarating sa Basilika, binigyang diin ng kaparian ang kahalagahan ng pagpakukumbaba at pagtitiwala sa Panginoon sa gitna ng mga hamon ng buhay. Ang paglalakad na ito ay hindi lamang pisikal na sakripisyo, kundi isang paglalakbay ng ating espiritu pabalik sa sentro ng ating buhay patungo kay Santo Niño. At base sa inisyal na ulat na naging mapayapa at naging organisado ang daloy ng prosesyon sa kabila ng siksikan. Ito ay sa tulong na din na mahigit na 500 na pulis ang pinakalat na Cebu City Police Office para sa Walk with Jesus. Bubunelas Burbujay, yan ang latest update mula dito sa Cebu. May tanong ko lamang, kumusta naman yung lagay ng panahon habang ongoing itong event na ito? Sapagkat syempre malaki ang epekto the moment na umulan dahil nitong nakalipas sa mga araw medyo umuulan-ulan dyan sa Central Visayas. Kumusta naman yung panahon dyan sa panahong ito? Yes, simula noong alas 3 ng umaga hanggang ngayong mga oras ay patuloy pa rin ang maganda na panahon na ating nararamdaman dito sa Cebu at patuloy pa rin yung mga mesa na pinagdiriwang at pinagdadaluyan ng mga deboto dito sa simbahan ng Basilica Minori del Santo Niño po, Bubonines. Okay, well, just last point, hanggang kailan yung activities dyan? Kung meron pang mga gustong hahabol, yung mga kaagapay na aktibidad, halimbawa, kung tapos na yung Walk with Jesus Ikanyo, ay meron pa ba silang aabutan na mga other events na po pwedeng makapag-participate yung ating mga kababayan? Yes, Bubo Dennis, ang pagdiriwang ng opening salvo ng exercise simula ngayong araw din, Bubo Dennis, at hanggang ng hapon may mga misa pa rin at may mga deboto pa rin na pupunta rito sa Basilica Minori del Santo Niño, kung saan dito ako nakatayo ngayon, Bubo Dennis. Sige,
Idata, maraming salamat Bombo Rocky at ingat kayo dyan. Mula rito sa lungsod at syudad ng Cebu. Ito si Bombo Rocky Lavares. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa bahagi ng Western Visayas, ang performance ng mga persons deprived of liberty isa rin sa aabangan sa Dinagyang Festival 2026. May mga detalye dyan ng Bombo Radio Iloilo. Kaabang-abang ang magiging performance sa Dinagyang Festival 2026 ng mga Persons Deprived of Liberty o PDL sa Iloilo City District Jail Male Dormitory sa Barangay Ungka, Haro. Sa panayam ng Bombo Radio kay Jail Superintendent Denver Beltran, Jail Warden, sinabi nito na magtatanghal ang grupo na tatawaging Tribo Paghilom. Ayon kay Beltran, isasagawa ang pagtatanghal sa loob mismo ng pasilidad at mapapanood ng publiko sa pamamagitan ng live feed o recorded video na ipapakita sa mga itinalagang lugar ng festival. Nilinaw naman ni Beltran na ang paglahok ng grupo ay hindi bahagi ng opisyal na kompetisyon. Ani Beltran, ang inisyatibo ay nagmula mismo sa mga PDL upang ipakita rin ang kanilang debosyon kay Senyor Santo Niño at bahagi ng kanilang rehabilitasyon. Ang itong programa ng BGMP na pag-join sa Dinagyang Festival, resulta ito ng kagustuhan ng ating mga PDL na may pakita yung devotion nila sa Senyor Santo Niño. Mula rito sa Bombo Radio Iloilo para sa Bombo Network News, ako si Bombo Cherime Colameda Marcon and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report. May 2 bilanggo dyan sa Tabuk Police Station ang nakatakas. Ang mga tauhan ng pambansang pulisya may panawagan na ito humihingi ng tulong sa publiko. May balita ang Bombo Radio Tugigaraw. Nanawagan ang mga otoridad sa sinumang may impormasyon na makakatulong sa pag-aresto sa 2 preso na tumakas mula sa Tabuk City Police Station sa Barangay Laya West, Tabuk City, Kalinga. Ayon kay Provincial Director Police Colonel Gilbert Fatiig ng PNP Kalinga, tumakas sina alias Andres Benito Jr., 35 anyos at Michael Macagne, 39 anyos, kapwa magsasaka at residente ng Barangay Bulanong, Tabuk City, Kalinga. Sila ay hinuli noong December 17, 2025 dahil sa kasong may kinalaman sa armas at iligal na droga. Nabatid na pinutol ng mga ito ang rehas sa kanilang selda, umakyat sa konkretong pader, dumaan sa maliit na butas at lumabas sa likurang bahagi ng presinto patungo sa Provincial Road noong Enero 2 ngayong taon. Bunsod ng pangyayari ay nirelieve na sa pwesto ang hepe ng PNP Tabuk habang iniimbestigahan na ang mga pulis na bantay sa oras ng mangyari ang insidente. Patuloy naman ang manhunt at koordinasyon ng pulisya para sa kanilang agarang pagkakadakip. Na maaaring makipag-ugnayan po sa amin sa PHQ or sa Tabuk City para agarang maibalik yung 2 tumakas para harapin nila yung kaso na naisampa sa kanila. So inaasahan ko po mga kababayan na through your information, kahit text lang sa amin is malaking bagay po. At yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Tugigaraw. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Anselmo Banan Jr. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Itong isang dalaga naman sa bayan ng Bohol, patay matapos sinuntok ng umano'y nagtangkang gumahasa dito. Itong suspect, arestado naman at tinananggi ang aligasyon. Alamin natin ang mga detalye sa pag-uulat ng Star FM Cebu. Hawak na ngayon ng mga otoridad ang suspect sa pagpatay sa isang 33 anyos na dalaga sa bayan ng Lila, Bohol matapos umano niya itong suntukin sa gitna ng tangkang panggagahasa. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Cebu kay Police Major Ray Olar, spokesperson ng Bohol Police Provincial Office, sinabi nito na kinilala ang biktima na si alias Nick, caretaker ng isang resort at residente ng Barangay Kandulang ng nasabing bayan. Sinabi pa ni Police Major Olar na natagpuan ang bangkay ng biktima bandang 6:47 ng gabi noong Martes sa isang liblib na lugar sa Puro 4 Barangay Poblasyon
ilang metro lamang mula sa kanyang pinagtatrabahuhan. Kinumpirma pa ng Municipal Health Office ng sanhi na pagkamatay ng biktima ay blunt head trauma due to assault. Sa ikinasang investigasyon, isang testigo ang kusang lumantad at itinuro ang suspect na si alias Nino, 41 anyos na siyang gumawa sa krimen. Kaya agad na ikinasa ng pulisya ang hot pursuit operation na nagresulta sa pagka-aresto sa suspect Miyerkules ng madaling araw. Anya inamin ng suspect ang pananakit sa biktima, ngunit mariin niyang itinanggi ang paratang na pagtatangkang panggagahasa. Napagtripan lamang umano nito ang biktima nang pauwi ito galing sa trabaho kung saan dumaan ito sa masukal na bahagi ng lugar. Hindi rin naman umano ito lasing ng ginawa ang krimen at hindi pa matukoy kung gumagamit din ito ng iligal na droga. Kasalukuyan ngayong nakakulong sa detention facility ng Lila Police Station ang suspect habang inihahanda ang kasong murder laban sa kanya. Isang taong nireport sa station, siya daw nakakita sa pangyayari. May eyewitness tayo. Yung biktima is 33 years old. Yung suspect is 41 years old. Mula rito sa lungsod ng Cebu, ito si Star DJ Sophie Ember and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Update naman tayo mga kabombo doon sa lalawigan ng Capiz dahil meron tulay doon ay gumuho. Alamin natin ang kabuuan ng balita niyan ng Bombo Radio Rojas. Naglatag ng konkretong plano si Panay Mayor Jonathan Besa upang maresolba ang naganap na pagguho ng tulay sa Barangay Aguho, Panay, Capiz. Sa panayam ng Bombo Radio kay Mayor Besa, sinabi niya na noong buwan ng Desyembre na nakarang taong 2025, ipinabot na sa kanya ng punong barangay ang kahilingan ng tulong kaugnay sa lumalawak na bitak sa paligid ng tulay na agad naman niyang inaksyonan. Ayon pa kay Mayor Besa, ipinacheck niya na sabing tulay sa 1st District Engineering Office ng Department of Public Works and Highways at ito ay sinaguni na sa regional office. Dagdag pa niya, isang agarang upan samantalang solusyon na ang maaaring gawin ng kanilang tanggapan ng paglalagay ng steel plate sa nasabing tulay upang hindi ma-isolate ang mga residente na wala pang ibang madaanan. Inamin din na alkalde na hindi sapat ang pondo ng lokal na pamahalaan ng Panay upang ipaayos ang nasabing tulay kaya kinakailangan ng tulong mula sa national government. Napaglaman din na taong 1986 pa itinayo ang nasabing tulay. Nanawagan din ang alkalde ng pag-unawa mula sa lahat ng residente ng Barangay Aguho, Panay, Capiz dahil dito simple infrastruktura ramang ang isang tulay at kinakailangan ito ng masusing pag-aaral at talakayan. I have no choice kundi magpapatawag ako ng Municipal Development Council para ang mga programa na naaprubahan na namin para sa year 2026, magre-reprogram ako para masolusyonan ini makatayuan ng bagong tulay ang Barangay Aguho. Mula rito sa empila ng Bombo Radio Rojas para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jamilus Dali and this is Bombo Radio Philippines, the #1 in most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo! Bombo Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, ang kalakalan ay nakabatay ho doon sa closing ng data ng trading nitong nakalipas ho na araw ng Miyerkules. At magre-resume naman ang trading mamayang alas 9 ng umaga at ang naitala po na data para sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies ay ang isang US dollar may katumbas ho ngayon ng 59 pesos and 36 centavos. Ang Hong Kong dollar 7 pesos and 60 centavos. Ang Singaporean dollar 46 pesos and 21 centavos. Ang Saudi Arabian rial ay 15 pesos and 78 centavos at ang euro ay 69 pesos and 15 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. Manatiling updated sa mga kaganapan sa Luzon man, Visayas, Mindanao at maging sa iba yung dagat. Dapat updated ka. Nariyan ang ating Bombo mobile app, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Sa mga lalawigan, maaari humatunghayan ang ating mga programa sa pamamagitan ng ating mga himpilan. Diyan sa lalawigan ng Isabela, Bombo Radio Kawayan. Sa probinsya ng Pangasinan, Bombo Radio at Star FM Dagupan. Habang dyan sa bahagi ng Cordillera Administrative Region, Bombo Radio at Star FM Baguio. At sa lalawigan ng Albay, Bombo Radio Legazpi. At dito sa Metro Manila, 102.7 Star FM Manila.
Para pa rin sa ating mga listeners and viewers sa bahagi ng Northern Luzon, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radyo Tugigaraw, meron din ang Bombo Radyo Lawag, ang Bombo Radyo Vigan at Bombo Radyo La Union. Sa Bicol Region naman, nariyan ang Bombo Radyo Naga. At bago tayo magtapos, narito ang ating oratio, Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. At back-to-back winners sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. At mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay Big Time diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa the #1 and most trusted source of news and information, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes, Enero 8, tuig 2026. Sa gihapon, iniwalagan ni mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa madalagkuhan kag mga nagapaw na karon nga mga balita, DILG Secretary Junvic Rimulya nagpadulong gid sa Iloilo agod i-eksplikar ang natabo sa balay ni Vice Mayor Lamasan. Sandig sa ila sining reenactment, accidental firing ginman kuno kay ti ang pusil race gun. Dali lang, DILG Secretary Rimulya, sir, no? Race gun, istoryanta na ba lang race gun karon? Magamosin ang dalagan sa istorya, nagdalom pagin ang pagpangduwa-duwa sa mga pumunuyo diri sa Iloilo karon. Kayo una may Glock, tapos may tanpulyo, tapos sumong sa reenactment, suno sa DILG Secretary, race gun naman. Kung race gun, ginman ang pusel ni Vice Mayor Lamasan to, amo tong ginagamit, yung ginabutang yung isa bag, EDC niya or everyday carry. Nako, John Beck. Mas lalong pinalala mo lang yata yung sitwasyon,
Pero ginklaro sang DILG Secretary nga wala sang labot ang Vice Mayor sa flood control anomaly. Sa iban pagid nga mga talupang doon nga mga balita kag impormasyon, kisame ni Iloilo City Councilor Shin Marie Mabilog nga nag-molds kag ginakangawaan nga mahurog paas kayo na sang kontraktor sang legislative building. Sa pihak kabahin mga transport cooperative, nagpaminsar karon nga mag-request sa Philippine Drug Enforcement Agency sang random drug test sa ila siniya nga mga empleyado. Samtang anay accountant sang gobyerno, abogada na subong. Sa aton sining mga kasimanwa istoryanta man ining makabig naton nga success story sang isa ka Iloy nga nagtrabaho sa gobyerno, negosyo tibangod sa pandemya, nanirado man, apektado man, kag amatamat ti nag-iskwilalo, subong abogado na, dugangan pati CPA pa ni siya or Certified Public Accountant. Istoryanta na karon sa aton man sini pa rin nga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan Bumbuhanay big time. Sa aton sini nga mga taga-Palamati nagpadulong gid diri sa Iloilo ang tiglikom sang Department of Interior and Local Government purposely agod nga i-eksplikar sa mga pumuluyo sa Banwa San Dueñas kag sa pumuluyo sang Iloilo, syudad kag probinsya sa pangkabilugan. Suno pa sa DILG Secretary iyagin kumpirmar nga accidental firing ang natabo. Kag sala kuno ang pag-uyat, no, ni Vice Mayor Lamasan sang iya sining armas nga race gun. No? Pakita ta sa inyo ng mga example sa race gun nga ginatawag. Kag kung ano ang purpose niya sini nga may mga race gun. No? Libog pagi ng ulo sa mga pumuluyo karon sa aton sini nga mga kabumbo. Kay may nagtuhaw naman nga race gun, makahalamot, no? Sa aton sini nga mga kasimanwa, ining ila sini nga ginpatigayon karon nga sandig sa ila kuno nga reenactment. Nga ginpatigayon mismo sa kung sa diin na tabo ining nasambitan karon iyang insidente nga gin kamatay ni Vice Mayor Lamasan, no? But before kita magpadayon siguro paigi kita sang siyempre, no, pagtahod katahuran sa pamilya hilabi pa nga ti kagapon lang ginadulong sa ulihi sini nga palahuayan si Vice Mayor Lamasan, no. Kabay pang inyo sining maintindihan nga ginatalakay naton ini sa kahanginan, no, kay may mga nakita kitang irregularities nga budlay mapatihan nga accidental firing. No? Of course, ang pamilya gusto amo na sina ang plastada, ti siguro para nga magpakalinong na lang, but luyag naton nga tadlungon lang ang mga information. I-clarify nga hindi bala magwa ignorante ang mga pumuluyo sang syudad sang Iloilo, probinsya sa Iloilo, particularmente ang mga taga Banwa sang Dueñas. No? Kay ti Como, taga Manila nagkadto, di Como DILG Secretary, patihan ta na siya. No?
Pamatita ang una sining statement bala ni DILG Secretary John Vic Remulla. Nakita namin ay number one, yung kanyang kinakasama sa buhay, si Lord Byron. Si Lord Byron ay maganda ang kanilang samahan. According to her eldest child, who Lord raised personally, had a very loving relationship. Tinignan rin namin ang financial transactions at mukhang wala naman silang pinag-aawayan sa pera. At tinignan namin ang general state of their relationship, mukhang okay naman. According to the daughter, they have a almost perfect relationship. And he raised her, even kahit hindi niya anak, yung panganay ni Vice Mayor, ay pinalagay niya na tinuli niya ang sarili niya. Kausap rin namin yung mga kapatid at yung ina at ama at sinabi nila na they see no reason to suspect foul play. However, tinignan namin ang nangyari. Number one, si Vice Mayor Labasa was a gun enthusiast. She has 10 registered firearms under her name. Ang recreation ng scene of the crime ay nag-usap yung dalawa at pinakuha, nag-uusap sila bago siya pumasok. 8 o'clock yun. Tinanong ni Lord Byron, sabi niya, Mama, baka gusto mong lagyan ng optics yung baril mo. Sabi, patingin niya, kasi that gun used to belong to Lord Byron, then to her, then transfer to Lord Byron. No, from Lord Byron to her. That's the very gun. Apparently, it was a race gun, yung very light trigger ang nakalagay sa kanya. When it was opened, she picked it up in the wrong way. Pag-pick up niya with her hand, with her thumb on the trigger, which resulted in an accidental fire entering her abdomen with a hollow point bullet. So the damage was extensive internally, and the bullet fragments were left inside her body. So, ang conclusion namin after recreation of the scene of events, testimonies ng mga tao doon, examining all angles of the relationship, it is fair to conclude that it was death by accidental fire. So, accidental talaga ang conclusion namin. Kasi kung malayo yun, makikita mo yung trajectory, pag ganyan dapat maharap eh. Pero yung trajectory ng bala pababa talaga. It hit her pelvic bone, then it shattered, and it's all over her leg. So kung i-autopsy pa yan, buksan mo lahat ng buong katawan niya. But consistent to the narration na nakikita namin accidental. Yung trajectory, sir, is na-determine natin. Kasi sa autopsy yun makikita, sir. Tsaka sa nakikita rin sa bullet wound. Nakikita mo sa, kung may gunfire residue, nakikita mo sa damit. Mukhang consistent naman sa narration ng facts. Po, sasabi po natin that our authorities are fully convinced na accidental po yung nangyari kay VM Lamasan. Kung dahil po kayong maging ang ating Iloilo City Police Office ay nag-request po sa ating prosecutor's office na sana obligahin ang family ni VM na isailalim sa autopsy ang bangkay nito. It's too late. It's 1 week too late. Diba? It should have been done earlier. Pero sa nakita namin, talagang accidental fire. And the bullet used was lethal. Ano siya, hollow point eh. Wala siyang, it's a special bullet that automatically kills someone. Wala siyang exit wound. So kumalat yung bala sa loob. So we looked at all the possible angles. Pinatay ba siya? Hindi. Nagpakamatay ba siya? Ang conclusion namin, it was accidental gunfire. Alright. Sa aton sining mga kabumbo, no? Amo to ang explanation from Lord Byron. Ang pusil ihatag ya idaho ya sa kay Vice Mayor Lamasan sandig sa reenactment sa aton sining kapulisan awudasum ngati ang presensya ni DILG Secretary Remulla ara, presensya ni OIC PNP Chief Nartates ara, sino pa ito? Ang chief sang CIDG, Ara man. No? Sa siningin patingayon nga
reenactment sa aton sini karon iya nga matag palamati. No? Una, diri kita sa race gun kay bago lang naton ini nabatian. No? Bago lang naton na batian nga amo sini ang pusil kay kung balik-balikan ta ang aton sini previous interview, una-una gani ang information ta is Glock pistol. No? Glock pistol sang ulihi gin-qualify sang lapas PNP nga Tanfolio 9mm. No? Subong sa reenactment, hambal na gid iya ni DILG Secretary Rimulya, race gun. Anong tsura sang race gun? Sa mga kabumbo naton nga wala makakita sang race gun, amo niyang tsura sang race gun, no? O, pagkita tabla engineer? Nan. Ang race gun ni mga kasimanwa, ginagamit inisang mga practical shooter or mga gun enthusiast katulad abiti. Siyempre, ambal ni DILG Secretary Boying Rimulya, gun enthusiast ginman si Vice Mayor Lamasan, damo man na nagahambal nga ti gun enthusiast si Vice Mayor Lamasan, sa matter of fact nagatiro siya kuno. But ginpamangkot nato ng pila naton nga mga kilala nga mga range officer, tido why man sila nakabati kag nakakita gani isa kay Vice Lamasan. It turned out nga sa interview naton si former Vice Mayor Pangga Picsio nga airgun kunong ginakahiligan siniya ni Vice Mayor Lamasan, but nevertheless sa aton sini mga kabombo total na mensyonar why sang liwan nga nagmensyonar hamakon muhuya man ta, no? Halin sa Manila to, nagpadulong gidri sa Iloilo para nga eksplikar lamang kag ihambal nga race gun ang pusil nga accidentally na pitik ni Vice Mayor Lamasan kag abotong nag-igo sa iya. No? Kag ining race gun sa aton sini nga mga kabombo, loaded ini sang hollow point, no? Nga bala. No? Ang race gun, isa ka firearm nga heavily modified. Ilatawa nyo naman ang tsura nyo, Blau? Sa aton sini mga kabombo. Basta may ara ka na sa normal lang nga pusil. Engineer Dave, no? Side by side ta sila. Pakita ta kung anong kinalain sang ordinaryo lang yung nga pusil, no? Sang sa race gun nga ginatawag, no? Sa liwat, ang race gun, isa ka firearm nga gin-modify na daw, halos tanan na modify. Isla na iya sini nga barrel, isla na iya ang trigger niya dira, kumplito na, may scope na, may magwell na, tanan-tanan na may lain ang iya sini nga slide, no, customized na sa aton sini nga mga kabombo. Specifically, ini nga pusil gin-engineer ini for maximum speed, accuracy, and reliability in competitive shooting. Kung naga-practical shooting kabla sa aton sini nga mga kabumbo, no? Kung membro ikaw sang isa ka gun club, no? Kadamo sa mga gun club nga naga-exister diri iya sa bahin sa nga Iloilo. May gun club man sa Capiz, sa Aklan. Naga-inimbitaray lang na sila, mapatiro si Sir Amunay, mapatiro si Mayor, kung sino Lendra, mapatiro. No? Do kasubong nga kompetisyon sa aton sini nga mga kabombo, ang iba niya ginagamit lang nila as their hobby, no? Sa aton sini nga mga kabombo. So, damo-damo manisang kategori mo, no? May ara nga standard, may ara sa optics, may ara man niya nga may isa pa gini siya ka kategori nga daw nalipat lang ako, but dira, no? Kay hindi man niya pwede mag-compete ang isa ka shooter nga nagauyat sa nga standard lang nga pistola, tapos ang kontraya to ya may scope. Or mas lala, ang kontraya to yang pusil, race gun. No? Hindi na yan pwede. Sa aton, sini nga mga kabumbo, dapat nakategorize na sila ya.
But anyway, sa aton sini nga mga kasimanwa, no, sa aton naman sini nga pagpangonsulta, siling ko ang race gun pwede mano, pwede bala tawag si gani, mahimo as EDC, oh. What is EDC? EDC means everyday carry. No? Inabalang gina-conceal nimo, but not necessarily nga gina-taklos mo sa kilid mo, dris tubang mo, o kung sa likod mo. No? Posibility, nabutang mo na sa imo nga bag, no? Kagkadamo naman subong sa market sang mga inabalang quick release, no? Nga mga sahi sang bag na bla sa aton sini nga mga kasimanwa. Oh. Kung maghambal ka nga ara na side by side, thank you so much engineer. Kung maghambal ka nga race gun, amo na siya heavily customized. Tingin pang islan ng lawas, tanan-tanan, mga trigger, mga kung ano pa din ang islan, no? Kung manotisyaran nyo, wala na yan sang race gun nga ang mag-load ka sang bala, kundi kalaban ng pistula, kaptan mo sa buli or sa likod nga porsyon sa tubang para nga mag-chamber load ka. Inaya sa kilid, may nagalabawo, amo na mo lang na, humuk-humuk na yan katama. Now, sa aton sini mga kabumbo, granting for the sake of discussion, nga may race gun si tawag si gani, si Vice Mayor Lamasan. No? Tiki gan entusiasta gani Bumbotsam? Okay, sige, gan entusiasta siya. Now, ang race gun niya ginadalaya adlaw-adlaw, but silingon everyday carry niya ini. Sa aton sini nga mga kabumbo. Well, hindi gid ya pwede ma-everyday carry ang race gun. No. Lantawa ba lang tsura pag itata race gun liwat ang race gun only, engineer, liyog ko. Race gun lang gidabla sa aton sini nga mga kasimanwa. No. Hindi mo iniya siling ma-everyday carry mo, butang mo sa bag mo, itaklos mo or whatsoever. Hindi niya pwede. Unsuitable for everyday carry or for EDC. Now, nga open up ko nga hindi siya pwede i-everyday carry. Kay, ang una nga investigasyon sa ICPO, nga makadto siya kuno sa duenyas kay may gift giving. Oh, tikiti siyempre, Vice Mayor mo, o mang paskwato sa mga constituents niya dito sa may banwasang duenyas. Halin saglak, nagkanto kita sa Tanfolio, hasta nakalabot. No other than, no less than, DILG Secretary mismo nagambala, race gun. Oh, race gun. Oh, amo na, sa aton sini magkasimanwa, gina everyday carry niyang race gun, kiti kumo kuno nga, humukumok ang trigger, sala kuno ang pagbaton, amo to nga, na accidental fire or nag-accidental firing na igo si Vice Mayor Lamasan sa aton sini nga mga kasimanwa. Oh. Sandig sa ila sining reenactment. Naka-mention pa gani nga namangkot kuno ang iya sining partner, no, nga gusto mo butangan ta sang scope. Oh. Grace gun na gani but sila ko kompleto na buta. You know what? Kapuli na si Kapuli na si DILG Secretary Remulla. Kay kung why papulion ta na lang siya. No? Yung ginawa mo DILG Secretary Remulla, sir, punta ka pa dito, kumadto ka pa dito sa Iloilo, tsaka linabugay mo pa yung reenactment. Anak ng tinapao, mas maayo pa na doon ka na lang sa inyo kung saan ka man nanggaling, pumungko ka na lang doon. At saka maganon ka na lang blaw kasi dyan ka naman expert. No? Kung ginawa mo sa din ganito, saan niya ginawa sa IDSA to? My goodness.
ginpalibugan pa na dinamon sa Iloilo. Kung ano gimamalang pusel. Sa aton sini magkasimanwa. Oh, tikong Glock may mga safety features man ang Glock. Oh. Kung ang Tanfolio may manual safety pag ang Tanfolio kag double action ini kung mahulog hindi man maglupok. Oh. Now here comes the DILG secretary nga mahambal nga race gun kag ang bala hollow point. Ti sino man niya nga gun enthusiast, sino man niya nga shooter, sino man niya nga tao nga nagapanag-iya sang race gun ang maload sang hollow point nga ang race gun ginagamit lamang sa pangkompetisyon, why gina everyday carry? Alam mo, DILG Secretary Remulla, sir, pikon ako kagabi sa iyo. Oo. Pikon ako kagabi sa iyo kasi pumunta ka dito para manguin mo yung mga Ilonggo. Hindi ako magsusugot yan. Kasi kisyo doon ka sa nag-opisina sa Manila, punta ka dito tapos manguin mo lang yung mga Ilonggo. Ginago yan. DILG Secretary Remulla, sir. Oh. Kung namugi man tong purpose mo, if you want us to make believe nga accidental firing adto, oh? Nga why sang may nagbaisay, why sang may nagagaway pusel, isa na you stick to the story na kasi may everyday carry. Oh, Tanpulyo or Glock. Oh. And then, kalabit lang. Oh, lumupok. Naigo. Oh. End of the story. Marami ka pang pasakali. Akala mo yun sa mga Ilonggo dito, mga mango na hindi makitsindi ng kung ano, mga sari ng pusil eh. Oh. Kaya pikon ako sa iyo, DILG Secretary. You're making matters worse. Na sana, no? Amat-amat na sana na medyo kumalma yung ganitong isyo. Oh. Kung nakapuli na gidman si DILG Secretary, kag kung may mga tinaw pa di siya, kindly record. Oh. Kag ipabati nyo sa kanya. Ipadala nyo doon kaagad. Oh. Ulitin ko yung sinabi ko, no? Nung narinig ko kagabi, Engineer, napatay yung monitor natin dito. Paliyog ako muna. Oh. Oh. Ulitin ko lang yung sinabi ko. Nung narinig ko kagabi, yung statement ni DILG Secretary John Vic Remulla, pikon ako sa iyo, sir. No? Nagalit ako, sir. Kasi parang minamango mo yung mga tao dito sa Iloilo. Para minamango mo yung mga Ilonggo. Hindi ako magsusugot na ganyanin mo lang mga Ilonggo. Kung gusto mo na insaktuin to, bumalik ka dito, reenactment kayo liwat, and then baguhin nyo yung script nyo. Oh? Ano klaseng istorya? Race gun? Race gun na nga eh. Pag-usapan nyo pa na butangan ng scope? Race gun? May naka-chamber load na hollow point? Oh? Ikaw pa yung pumunta dito, kasama mo pa si PNP chief tsaka yung chief ng CIDG. Anong meron dito sa ganong klaseng senaryo or insidente na bakit tatlo kayo punta kayo dito sa Iloilo para mag-imbestigar? Oh? Anong spesyal dito sa kaso ni Vice Mayor Lamasan? Oh. Yung
ICPO direktor nga namin, hilaw pa yung pagpati namin sa kanya nung hinambalya sa amin, anong interview namin na sabi niya accidental firing. Nung tinanong kung anong klaseng pusil, hindi niya pa ma-divulge. Anak ng tinapao. Tapos, without hesitation, or even pause, you made mention, race gun. My goodness, Mr. DILG Secretary. Oh? Are you out of your mind? Oh, tadi you stick to the story na ordinary gun lang yun. Oh. Kag kung manotisyaran nyo banwa, nag-concentrate lang sila sa sining accidental firing. Yes, accidental firing. Sige, amo na lang nabi intertinaron tana. No? Saton sining mga kabumbo. Tinamensyon niya man nga nalawlawan siya sa pulis kay 36 hours na kuno nagresponde yung kuminsiner. Ito nga bali nga do gin-question niya kay after 36 hours among pagresponde sa pulisan. Pati ang taliwat, engineer ko. Well, all gunfire injuries are automatically investigated. They investigated 36 hours later. Inintay nila hanggang namatay. Nung namatay yung si Vice Mayor, sa kanila in-investigate. But they should have investigated immediately at the scene of the crime. They didn't call a scene of the crime. So we have to recreate everything. We have to test the theories. We have to check yung lahat ng mga affidavits. And it all matched naman. DLG Secretary, kung hindi ka sinugiran ng mga tao mo, yung natabo kasi, pag-respondi ng Lapas PNP doon sa bahay ni Vice Mayor Lamasan, ipagpasok nila, nag-interview naman sila sa mga kasama doon. At ang sabi, dalawa lang yung kasama. Yung caretaker, si Lord Byron Toricarion, and Vice Mayor Lamasan. But according to my sources, according to our sources, mangkot-mangkot, nagmangkot-mangkot din ako doon sa Puerto Real. Kahit na wala akong kilala doon, nagmangkot-mangkot ako doon. Baka lang may makahutik sa akon doon, DLG Secretary Remullaser. And mayroon humutik sa akon, DLG Secretary. Yung hutik niya, anong sabi mo? Alas 8 na nabatian yung lupok? Alas 7 pa lang may nakabati na ng lupok eh. And before that lupok, may nakakita na lumabas yung bodyguard ni Vice Mayor Lamasan. Parang kumukuriit. Sabi nga ng kilala ko, baka may di natin alam, no? Mahirap na mag-speculate, but dumuduko lang daw at saka lumabas ka pumunta sa doon sa malayo-layo gawa. Dapat nagwa ni sa investigasyon, dapat napamangkot ni. Di ba? Kung napigawan ka, DLG Secretary, sa pag-imbestigar sa Lapas PNP, mas pigado ka mo pag hindi. Nag-reenactment ka mo, kulang-kulang yapon, dugangan nyo pa. Di ba? But anyway, why man lang nahatagan sa focus ang kakulangan sa pag-secure sang area? Ginpatuman ang mga nagakigo nga protocol, of which amo iya ang pagkordon sang area, pagpasiguro nga wala na contaminate, na tamper ang mga physical evidence. Sa nasambitan sining lugar kung saan natabo. Pero nung natabo yaw, pag-abot to sa polis, pulo pamangkot gamay, accidental firing to sarge. Noon mo kay lakat na kami, pagsulod niya sa bag, lumupok gulpe. Amo na ang istorya, ha?
sandig sa lapas PNP, ha? Oh. Aring po silo, sulod sa box. Lakat man yan yun ang lapas PNP. Tiway man gani naging tukso. Oh. Ni DILG Secretary Boying Rimulya, galing tinga tutukan ginabi ni Rimulya si Captain Jeffrey Delgado. Oh. May gani kung kilala yan eh. Ambot kung kilala si Captain Delgado o kilala yan si Colonel Kim Ligada Pero sa pagtutok all the way. No? Halin sa Metro Manila, kadto gid sa maambala sa accidental firing kay Gampusel, race gun. Sa aton sini nga mga kabumbo, my goodness. Oh. Pero sa gyapon do medyo in a way makambal kita do may kayuhan kay kasanagan man. Kay ginklaro dire ni DILG Secretary John Vic Rimulya nga wala iya sang labot ang aksidente nga natabo sa kay Vice Mayor Lamasan sa flood control anomaly. Si Bombo Krill Amelia sa may follow-up report. Bombo Krill sa report, please go ahead. Ginklaro ni DILG Secretary John Vic Rimulya nga wala siyang kahiliptanan si Duanyas Vice Mayor and Amy Paz Lamasan sa mga flood control anomalies. Ini ang kasunod sa mga speculation nga nagalapta bala ang mga fake news nga gin-post sa iban nga mga social media netizens dabi amo man ang mga vlogger kag mismo si kung madumduman si Cavite 4th District Representative Kiko Barisaga nagpagwa man sa isa ka social media post kung sila ginapahayag sini nga na-involved sa flood control projects ining si Vice Mayor Lamasan. So kay Rimulya, iya din klaro nga wala or hindi involved sa flood control anomalies ang vice alkalde kag hindi man siya involved sa mga proyekto sa ila banwa kag wala sang political issues bangod nga maayo ang ila relasyon sang ilang mayor. Din pahayag man ni Rimulya nga wala sang may natabo nga suicide bangod nga wala nagaka-experiensya sang depresyon ang DC alkalde. Amo ini ang nanging rason sang pagkumpirma sang DILG nga isa ka accidental firing ang rason sang kamatayon ni Vice Mayor Lamasan. Din klaro man ni Rimulya kung abi nagpatukod pa sang Special Investigation Task Group kung may ara naman sa conclusion nga isa ka accidental firing ang natabo kag diri ning pahayag niya nga isa ka vice alkalde si Mayor Lamasan or si Vice Mayor Lamasan kag isa ka gunfire incident ang natabo kung sa diin dapat gid kuno ini gina-imbestigahan sang maid-id. Ning pahayag ba niya nga ang rason man nga sila na mismo ang nag-imbestigar bangod nga may kakulangan ang aton nga mga kapulisan diri sa Iloilo City Police Office kagaging pahayag sini nga do kapareho bala sa investigasyon ni DP or ni former DPWH Undersecretary Cabral ang natabo nga may kakulangan man ang mga kapulisan dito sa pag-imbestigar man abi sa ilang kamatayon nga rason nga nag-involve naman sa pag-investigate ang ining DILG. Dugang pa hindi niya personal nga kilala si Lamasan apang nagpadulong siya diri agod nga maistorya ang pamilya sa Nikag personal man nga maimbestigahan ang natabo. Yari balay pagpati naton ang naging pahayag ni DILG Secretary John Vic Rimulya. Because she was a vice mayor, so all political figures who died of that fire are automatically investigated in this manner. So actually, not even all political figures. All persons who die of who get inflicted gunfire wounds are under automatic investigation, and this is part of it. But since she is a vice mayor, we had to conclude with all certainty that it was an accident. Sir, yan po yung purpose ni going here? Yes. After the in the Cabral case, the PNP of Benguia bungled the investigation. In this case, they also committed mistakes in the investigation. So, because of those mistakes, I had to personally come here and investigate it myself, and tinignan namin ni Chief ang lahat ng mga anggulo para siguraduhin na ayun talaga nangyari. Kasi marami na naman conspiracy theories dyan eh. Marami na naman vloggers nag-post. Marami na naman silang mga fake news. Number one, si Vice Mayor ay hindi involved in any way sa flood control. Wala talaga. Number two, she's not involved in any way sa mga projects ng munisipyo
at magkasunod sila ng mayor. There is no political angle. Magkasunod sila ng mayor. Number 3, she was not, as far as the family could tell, she was not undergoing depression. She was in a good mood and having great plans for the future. So we ruled out suicide, we ruled out homicide, and we are now into the conclusion na accident o So sa mga taga-Dueñas, ano po yung nakikiramay sa pag-yawa ng Vice Mayor sa aming pag-aalam. Hindi ko siya nakilala personally, pero sa akin masusing pag-aaral sa kanya, wala siyang kaaway sa mga usay ng tao. Marami siyang plano sana para sa Dueñas. Kinausap po namin kanyang pamilya. We extend our heartfelt condolences to the entire family, from her daughter, from her 2 daughters, to her mother and father, to her 2 brothers and 2 sisters. Lahat kami po yung nakikiramay sa kanila. Matagal po kami nag-usap na pamilya. At doon ko po nakuha ang maraming detalye sa kanyang pagkatao. At doon ko po nakita ang pamahalan nila lahat. Lalong-lalo na yung anak niya na kahanga-hanga ang kanyang talino. Na habang pinapaliwanag niya ako na nangyari, nakikita ko na napakatalino niya talaga. Her loss is very big for Dueñas. Sana yung susunod na Vice Mayor even happen with Janasons. Kasi napakalaga ng legacy na iniwan niya in public service, and especially her love and concern for her town. Bumachap na batian ang naging pahayag ni DILG Secretary John Vic Remulla. Worried si Secretary Remulla nga kung ano naman ang hambalon sa mga vloggers tuhoy sa kamatayon ni Vice Aimee. Pero ang statement niya nga race gun loaded with hollow point bullet kag sala ang pagkapot daw mapanggid naman siya sa vlogger gani nga nagahimo senaryo kag Bumbukrel? Yes, bumachap no. So, amo man na iyaging pahayag kag base man kami sa ila investigasyon, amo na ang mga detalye nga iyaging pagwa bumachap. Oh, that is why nga kita sa media hindi kita baton hook, line, and sinker kay siyempre may mga nagakaigo ni sila nga interes diri kita iya sa lapit sa kamaturan. Oh, that is why nga gina-scrutinize nato ng ila sini nga mga statement Bumbukril kag amo na amakon mo DILG secretary ka pero worried ka sa pagwaon sa mga vloggers pero sa analysis paghangop kag pag-scrutinize ang mainstream media ito baliwala lang ya sa kay DILG secretary. Wala man nila no gina-disregard ang tanan ang mga iya ginhambatan ng mga possibilities sa ginalantaw Manila, but ang conclusion dito nila nga ma-clear kano ang ngaran ni Vice Mayor Lamasan nga wala siya na involved sa mga anomaladinas at anomalies kada para kanuman nga mahatagan sa nga tawhay bala ang iya nga kamatayon Bombacham. All right. Sa tiyak nga bahay na lang Bombacham no, ipabati na lang natin siguro man ang nanging kumpirmasyon ni Police Lieutenant General Jose Melencio Martates, ang chief ng PNP, kung sariin diri din pahayag man niya kadin kumpirmar man mismo kaupo diri na si DILG Secretary Mulya nga isa ka accidental firing ang natabo kay Vice Mayor Lamasan is what we mentioned no, nga gusto din nilang i-clear nga wala ini na involved sa man na din yung mga speculations about sa flood control anomaly. So, rebalik pabati na ton ang naging pahayag ni Police General Jose Melencio Martates, ang chief ng PNP. Unang-una, the Philippine National Police also nakikipagsa kami sa namatayan sa mga mag-anak, lalo-lalo na sa anak sa pagkamatay ng ating Vice Mayor ng Dueñas. We rush here to personally assess and supervise investigators, and together with the CIDG, pinapunta na natin dito para matapos na. Why? Because there are a lot of speculations na lumalabas. And so, taking a look at the pieces of evidence at hand, together with the testimonies of personalities who have something to do or merong knowledge dun sa insidente, ay
pinag-isipan natin at pinag-aaralan natin. Kaya nandito ang ating CIDG. And so, the evidence shows that there's no motivation for a person like Vice Mayor to kill herself. So, there's no suicide, no? And there's no motivation or motive for Vice Mayor na patayin siya ng other person, especially ang ating persons of interest na nandun mismo si Byron, nakasama niya. And everybody shows na maganda ang samahan nila at wala kang makikita. Just like our SILG said, the Vice Mayor is not involved in flood control project and other projects. So, wala kang makikita doon. In fact, our Vice Mayor Dueñas is a peaceful and loving person and who has a lot of dreams, especially for plans, especially for the town of Dueñas. So wala tayong makikita doon. And the only conclusion that we can make right now, as per narrated by the investigator from the Iloilo and the CIDG, points that nagkaroon ng accidental fire. Bumitsab na batian na naging kumpirmasyon ni Police ng General Jose Valencio Nartates ang chief ng PNP nga isa dito no ka accidental firing ang natabo kay Vice Mayor Lamasan. Tita ni si PNP Chief Nartates sa langgin pambal. Bumbukrel. Kay ti why na sa Sus Maria Kagusip. Ano man ni si Toto Junbek nga Sus Maria Kagusip nagpatig-agaw man siya man. Siguro ga-create guro si PNP Chief Nartates mo sa kilid niya pagambali ang race gun tapos sa muni mo. Ay, Sus Maria Kagusip po. Ti ko mga mo nga statement ang gibuyan ni Chief PNP Nartates. Ti ko ti siyempre do makambal ka nga ba ti sandig sa ilang investigasyon ti duway man sang kabangdanan nga or sinyales o kung sino man dira nga makatugas ang harm abi or may tuyo sa kabuhi ni Vice Mayor na Aimee. Ti why na dayon? Galing may isa pagin ka dayos nga klats. Bumbo, Krel, bala mo kung ano? Ano na po mo, Chap? Nga, wala gyapon na case close. Kay ginpayag nila na hindi, even though kono may conclusion na kono sila no which is accidental firing, pero sa subong ginapadayon pagyapon ng investigasyon kay base daw there's a possibility pa nga base may makita pa kano sila o base may mga ebidensya pa kada sa subong ginakaptan nyo sang ining CIDG ang kaso sa kamatayon nila Masan kaga ang nagaring ginadula naman nila ang anggulo na suicide ini kag homicide kag nakatutok na lang gid sa accidental firing bomb chop. Ano pang pieces of evidence ka gusto nila makita nga hindi pa nila pag i-case close. Ayun, ano tabo ni man? Galibog may ginahulat pa sila or may ginanegosar pa sila nga pananglitan di ka magpasugot sa amon kagustuhan. Why ni namon ging case close anytime buksan naton ini anytime pwede namon ni ma-imbestigaran liwat kag may posibilidad nga tiba si all fingers magatudlo sa imo. May ginamo sila nga tao. Sa ako niya, personally, doon mo na yung dalagan. Doon mo na yung perception ko. Accidental firing man bala? Why man bala sa may nagtuyo sa iya nga patsyon? Why man sang insidente before sa accidental firing? Why not? Nga hindi gyapon pag ihambalon abi nga ini case close na nga wala gin case close gyapon. Ano may tawag si gani? May ginanegosyar pa? Umukrel? Bago siya wala man gid nahatagan nila no sa detalye dabi kung ano gid ang rason na wala na siya na case close but hindi nila mahambal nga sa subong hambal bala nga isa na gid ka case close ang ining kaso ni Vice Mayor Lamasan. But the conclusion lang din nga mahatag nila is na accidental firing ang natabo. All right. Ini si Bombo Secretary Cyrus Melieza and this is Bombo Radyo Philippines, the number one in the most trusted source of news and information. Basta Radyo Bombo.
Thank you so much, Bombo Krill Milyesa sa imo sini iyang follow-up report. Oh, ti amakon mo na mas labi pagid nga nag-recot karon. No? Tapos there was a statement ni DILG Secretary Remulla nga no need naman kuno ang prosecutor's office to issue a subpoena para nga autopsy si Vice. No? Amo man iba lang ginapagwa nyo, accidental firing, nga hindi pa ma-case close out. Oh. May ano pagidhaw nga hindi pa ni ma-case close? Ano, why pa makumplito ang negosasyon? May ginaistoryahan pa? May ginahulat pa? Oh. Kiti, nag-reenact na kamo. May mga ginpang-clarify na kamo. Ang punteriya niya is accidental firing nga hindi gyapon ma-case close ni. Saton sini nga mga kauturan. Ti dako ina nga palamang kutanon. Oh. Dako ina nga palamang kutanon. May mga palamangkutanon sa aton sini nga mga kabong mga tubtob sa sining mga tinion. No? Why gidya mahatagan sa kaklaruhan? May mga palamangkutanon man nga may lapit na lang kung tani masabat. But here comes John Vic Remulla, ginlabugay niya pagid. No? Kag ining hindi pa case close, dugang pagid sini nga pagburyong sa paminsaron sa mga pumuluyo diri sa Iloilo, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Oh, grabe pang mga demonstration ni John Vic do mapatihan gid ni Mr. DILG, grabe gid na may mga tudlo-tudlo pa sa Sos Maria Kagusip. Oh, believe ako si Monoy. Uli na to 50 minutos na nakaligad sa takna sini nga Las 8. Pagbalik nato na banwa dugang mga balita kag impormasyon. Kisa ni Councilor Shin Marie Mabilog nga nagamolds kay Ohona sang kontraktor sa Legislative Building. Balikan tayo ni matapos sa bilang importante nga mga pahanomdom. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Viva Señor Santo Niño! It will be back and more exciting than before. Pasigabong, A Bombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands. On January 23, Friday, it's a brand new competition and it's for individuals aging 21 years old and below on the day of the competition in Pasigabong 21. Pasigabong 21. The first prize is 25,000 pesos. Second prize is 20,000 pesos. And the third prize is 15,000 pesos. All non-winning participants will receive 5,000 pesos each. And not only this,
The band with the best on-stage performance and creativity wins 10,000 peso. A total of 330,000 pesos in cash prizes are to be given away. Pasigabong 2026. A Bombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands. Viva Senyor Santorino! See you at 6 p.m. in Plazuela de Iloilo on January 23, Friday, for Pasigabong 21. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for January 4 to 10, 2026. The Technocrats Band is once again overwhelmed with excitement as they are booked para maghatag sa inyo sa isa ka great musical extravaganza sa sining Sabado, Enero 10, umpisa alas 6 sa gabi sa concert at the Plaza. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mugs kag madamo pang iban ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Enero 11, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iyatandugon ang kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula ukon kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 57 minutos na nakaligad sa takna siningala sa 9. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay Big Time sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Hana Andasa sa iya sining follow-up report. Ang kisami ni Councilor Shin Marie Mabilog nga nag-molds kag ginakangawan nga marusdak anytime kayuho na kuno sang kontraktor sang legislative building. O ti
ang kay Councilor Shin Marie Mabilog lang yang kayuhon. Ang iban to yang talatapan nga nagtululo to pabayan lang. Check ta si Bombo Hana anda sa Bombo Hana sa report, please go ahead. Or standby. Standby dali lang yun. No? Kay check ta pa ang linya ni Bombo Hana sa aton sinikaron niya magkabombo. Kung madumduman nyo pa ang nakibot ang vice mayor, ang konsyal nga amo na ning sitwasyon sa iya sining kisame. Iti long weekend sang nagligad sining bulan sa Disyembre. Pagbalik kuno nila banwa sa aton sino magkuturan. Dito na kaga nakita niya nga mo na ning sitwasyon, no? Sa iban sining hulot to sa mga konsihal, kay Councilor Sarabia, kay Councilor Dilaliana, tulo man to. Check ta si Bumuhana, anda sa Bumuhana sa report, please go ahead. Pagkakayuhon na sa kontraktor sa legislative building ang opisina ni Councilor Shin Marie Mabilog na nagmold tugaman sa mga nagatulo ng mga tubo, linya man sa tubig sa may ibabaw sini bombo. Mga opisina ni Councilor Shin Marie Mabilog, bakit aning sa may fifth floor sa legislative building. Ako sa dito ulihin nila pagkita, pagtanaw, pag-check nila sa mga manholes ang ining kisame, nakitaan nga pinagatulo gud ang ining tubo kag ang mas malala diri nga ang ining tubig halin man sa mga lababo abi sang na ibabaw nili nga opisina. Ang rason nga nagatulo ini sa iyang kisame kag nagtuga man sang mold and moist. Madugduman nga last time ako last year gin na reklamo man nila ang kaangay man nga nakitaan nga problema sa opisina kag pakayo man sa may city engineer's office kag ang contractor si mismo. So ginislan diri ang iya man diri nga panel, ceiling panel sa may iyang opisina, but then pagbalik sa subong man nga bulan sa Enero, liwat ng mga nakitaan nga malapad kag daw mas lala pag subong ang ining natabo. Gin-check na sa pagpadala niya sang letter sang Lunes sa may office of the building official kag city engineer's office. Gin-check na Manila ang posible rason diri. Gintudlo man una nga tiba si sa aircon, kay mga air condition ang room basi sa aircon na tungod na nagmoist ang ining nagkisame ni Councilor Shin. But then wala ni Councilor Mabilog nga imposible kay mag-ulang nagbalik Christmas break kag holidays, wala sang taho diri ang opisina. So how come ti amo gid nakalala ang ining moist kag mold niya? Ini man hambal ti hazardous kag delikado man mismo sa ikayong lawas ng mga staff niya dira. Kaga mismo man Councilor Shin sila face mask sila, no? Halin sang Lunes subtob kahapon, bakan kahapon mas ginto makamaayo nga sa may sagwa lang ini sila nag-opisina. So kung i-visualize naton sa isa ka opisina, pag sulod mo may ara sang mga table man sa mga staff kag may space man for staff, do medyo gamay lang dira iya ang moist. But then sa may opisina gid mismo ni Councilor Shin sa iyang executive office gid abi dira gid ang tuman kalapad kag malala na tulukon ang ining mold mismo sa iyang opisina. So dira sila mismo anay opisina sa iya sa mga staff niya, dira lang sila nagapokus sa gwa kay bangod man nga delikado ang ining pag-mold man at pagtulo man mismo sa sambit man nga kisame. Ibawat nato naman tayo kay Councilor Shin Marie Mabilog. Well, nalipay kita kay nagkadto na to sa aton ang aton nga Office of the Building Official, ang aton engineers nagkadto man to personally si Architect Reggie para makita gidto nila ang sitwasyon sa office. They have told me nga tungod ini kuno sa moist nga gahalin sa air conditioning, but aton man ginpalabot sa ilang wala kita office since December 29 kasi December 29 nag-office pa kami and January 25 dito nagtubo ang molds sa aton nga ceiling and hambal man kita nga nakita gid naton nga ang waste pipe gatubo didto sa may CR dampi and now nami gid kay nasolusyonan nga tomorrow masugod ang contractor liwat sang iliwaton to nila ang sa babaw pati ang sa aton CR.
So for the meantime nga magtrabaho ang kontraktor, paano ang opisina ni mo, Councilor? Well, ang aton ti maubra lang tanay dra sa may sagwa sang executive room. Ginapamasko lang ang tanan naton nga mga staff kay tungod nga hazardous gid ang molds masin ka ginapag-inspect nila, gingaanta sila mas kay masakit gid sa tutunlan. Is this not a compromise sa inyong trabaho? Well, we'll work with what we have. Ang importante sa aton is ang solusyon nga kayo siya dayon. So may number of days ka mo ginatag, Councilor, para makagawin na yun? Well, what they have told me is sugudan nila tomorrow, ang ipatawuan ko lang, and hopefully matapos siya this week. Na batian ang itahayag ni Councilor Shin Marie Mabilog kaangot man sini sa iyang kisaming nag-mold and then nagatulo man mismo bombo cham kaya sa may legislative building. Alright, so kayoon man tong iban nga kwarto nga nagtulo-tulo to? Depende man sa pag-check kay kung kaisa ang ginasubol sila nga procedure kung nakasulat bala diri ang konsehal kay for example kay Councilor Shindo lala diri nga diri nga sitwasyon kay Councilor niya Diliana daw medyo gamay lamang kuno and hindi man tamaan ka mo na kalala bala kay Councilor Shin and mismo kay Vice Mayor napakayo na kuno last time sa may sulod mismo ko opisina niya kay sa iya diri nga kada conference room kahapon pagtanaw naton daw wala naman gawa ba mo siyam but then ang lapta bala ang pag tulo and pagmold so amoy na lang ang concern man dira sa mga konsehal kay hindi bala siya in just one room dira lang katulo but lain-lain gid nga parte sang ang mga opisina man sang legislative building. All right. Ini si Bombohan namin daw sa By the way, Bombohan, by the way. Yes, Bombo Cham. Kumusta na to? Any update sa resibo versus resibo? Yes, as for the update naman sa may suspended budget ni Councilor Shin Marie Mabilog, subong ginahingagaw na sang konsehal kay kahapon. Mapasa na si Councilor Mabilog sang PDS or personal data sheet, NBI clearance, BIR kag drug test o results sa drug test sang tatlo niya ka mga staff? So far, subong wala pa man na Bombo Cham, but lalo nga subong with this kasi buwas na lang hingagawon ni isang konsehal. Iti kahapon, nag-resibo check niya sila, nagpagawa diri sang papeles si Councilor Shin, nga pamatuod, pinalo up ini siya sa may bahin sa City Mayor's Office, kag sa may City Administrator's Office. Also, ang pagsabat man diri nga tikong ginapalo up din man niya nga rason niya nga wala kuno sang mga requirements sa ginhatag ko listahan sa requirements and other procedures so ginpamangkot naton kung nagpamangkot man siya bala sa ibang nga konsehal and Vice Mayor Love Baronda iti ginapruwan gani ilang nga sisbilik tapos iya wala matsabat diri sang konsehal nga ginpamangkot niya ko ng opisina ni Vice Mayor and nagsabat diri sila na ang listahan sa mga requirements wala man sila kuno gin required nga amo gid inaang ipasa nga list of requirements. So nagbalos man diri sabat man diri ang City Mayor's Office sa pagpagwa naman niya sa ilaman nga resibo nga hawid. Ang ginpagwa nila diri ang letter from City Administrator Office nga tinaga on the process na kuno ang suspended budget. It's just kailangan ko nila mamit kuno ang ining staff and ihatagan ko na sa instruction. But then, may nakasaad, kung may nakabutang in sa picture, nga padalaman sa City Mayor's Office, nga may ara sa attached na list of requirements para sa contract of service. Dito naman, nakita naman ni Councilor Shin, kag nagsin si Councilor Shin na hindi ini matuod. Kaya bangod, ang nabaton ng niya nga letter alone. Wala sang attachment niya, gamay nga papel, nga may listahan sang requirement. So, ang sabat diri sang konsehal. Amo to nga do, medyo alboroto gapon si Councilor Shin sing interview mo to sa live. Ang bali to nga do, kahapos na lang niya magtinikal di sa Stihol. Di sinong nambalaya itong tikalon? At ang boto siya kasi except ba diri mo siya nga nagpiling nga di hapos na ako na magtinikal, hindi na ako na pagmanguo ng mga bumuloyo ng syudad,
Kaya pamangkot niya, kung how come nga ti wala ko makabalo si Mayor Raiza Treñas, wala siya sa spirit budget, katanan ko nga pumuloy na syudad, nakabalo na nga wala sa maaprubahan ng iya sa nga sa spirit budget. So, gindugang man ni Councilor Mabilog, nga gina-challenge niya si Mayor Raiza Treñas nga i-under oath ang iya nga mga statement, agad balaan ko kung sino ang naghambal sang matuod. Tikon may letter gid man kag wala sang attachment pero ang resibo nga ginpakita sang City Mayor's Office dinhalin tong resibo nga may attach na naka-stapler na nga may mga ginapakomply to sa dinhalin to sa City Mayor's Office man. Sa City Mayor's Office. Si Pro sino gid nagpakita to? At igin send lang man sa aton mo siyam. Sino nag-send? Si ginpagwa man diri release man ni Joy Cadillaga Gonzalez, spokesperson ni Mayor Raiza Treñas. Ang amo sina Di ko magamoto nga naga-alboroto si Councilor Shin Marie Mabilog nga liter lang to yaway to sa attachment. Ti basi kon may stapler lang to sa sa attachment to Jesus Maria kang Josepo. Do nagasadya nga sadya, dumadumdum. Kung naman yung sitwasyon, dumadumduman ko naman na yun si Councilor Rex Sarabia. Nga makuha popcorn. Tingin mo silingon. Kung silingon silang popcorn, usually kung maglantaw ka sa mga pelikula or may something dapat tututukan, ibisan na ang kabot mo na lang nagahulag na sige mo na, lantaw ka bla? No? May kuan ka to, may baklang ka na popcorn na bubuhan? Kay arim lang ko arim lang ko sa stasyon, doon lang ko mahulata kung anong mga development. Total, wibis pam lang subong. Ate, balhan lang ni kilaban-laban, may kuan man, kasi masabat man dito kay ang City Mayor's Office. Kaya Ate, siyempre masabat gina sila kay ang abot ko mahunos mo na engineer ang interview kay Councilor Shin kagapon bla tong may ara kita na hawid ang live interview ni Bumbuana sa afternoon edition. Do medyo ang tono nga danto ni Councilor Shin to do medyo aburido na to siya Bumbuana, di ba? Kay kahapon gin pamangkot naton sa tion nga gin Senator ni Ma'am Joy Cadillaga Rizal ang ining resibo nila nga nahawiran na ang sure abi ang ining list of requirements sa likod sa nila nga dampi bumbutsak hindi siya attached gid nga naka-staple sa letter at sa likod sa nga parte balado sa babaw siya nga part. So dito man nga tigin siyempre payo ang matong sa statement si Councilor Shin gin na sa sa iya and the Councilor matuod bala ini nga nabato nimo ang amo sini nga attachment with this letter kiti may letter manggali nga response diri si City Administrator ti how come nga wala mo ko na mabaton with the attachment. Diri ati dito na nga sa Batman si Councilor Shin nga gusto ko diri pathag in the name of transparency ma-live interview siya and maghatag man sa statement pati wala siya sang may nabaton pero attachment. Hambal sa akon sini nga kilala nga kung ginagaan ka sang for example mga application letters na or do form bala para nga mag-apply ka dira or kung ano man may naka-attach gid man na Bumbuhan na nga gabay sini nga papel para nga i-comply nimo ina. May naka-attach gid man na dira. Bisan sa mga job order may mga naka-attach gid man na dira. No? Galing kiti sa tono ni Councilor Shin kung ako yung magbasa nga why sang attachment tapos subong may attachment na do mo sila bla. Kaya ginpakita man ni Councilor Shin kahapon mo sa iyang resibo check no ang ining letter mismo nga response rin nga hindi na kuno nagasiling nga hindi na kuno madala sa kung ma-retroact hindi na madala bala ang turelduhan sang July to December only kung na-approve na ang kontrata. So amo lang man na actually ang agree but then ang point rin ni Councilor Shin if ever kid man nga may attached may ara ina nakabutang mo sa may confirm letter in mo siyam ha may nakabutang na sa lalom nga
attached here are the list of requirements. So, sample mula balabang mo siya. Yes. But then, wala man sang attached, no, kung masami nga makita naton, ma-observe natin kung may mga kilanglan, di mga requirements, mas pinto di kita process man. May ara, inasang gamay nga papel. But then, iya ko, no, wala man. Kasi pag pamangkot niya sa staff niya, wala man ko, no, sang nabato nga amo sini nga gamay nga papel nga may listahan sa requirements. Tapos, kibot siya paghapon, may ara na? Mo pag Kasadya sila, no? Nami sila magdugsing mo buwana, no? Mga opisyalis na to, no? Na para bang maraming time. Do mga noblaw, do mga toddler lang nga dugsing-dugsing, no? Wow, toddler. Wow, toddler. Oh. Anyway, kabay pa nga mahusayan ini. Bumbuana kag ti maswilduhan na itong tatlo ka mga staff ni Councilor Shin Marie Mabilog. Kabay pa i-consider man sang City Mayor's Office. No, nagapanoktok kita sa mahubok kag mapinalanggaon nga tagipusoon sang isa ka Iloy kag Iloy man sang mga pumuloy sa syudad sang Iloilo sa kay Mayor Inday Raisa ngati i-konsiderar niya man. Tama gyud ba mo siya. May hope nga ti subong man ni adlaw or buwas makapasa na sa mga requirements agud ti malinong ba lang ang pag-process and maaprobahan na gyud ang ilagay sa specific budget. Magluwas nga manoktok kita sa tagipusoon ni Mayor Inday Raisa. Ti manuktok man kita sa ganhaan sang maalwan man kag mapinalanggaon nga tagipusoon ni City Administrator Melchor Tan Oh. Kag kung di ako magsalado, nagsaulog pa ni ka birthday niya kagapon or sa nagiging-adlaw. Hindi adlaw. Oh. Ti belated happy birthday Sir Choy. Kabay pa nga tigayon na ni, maistoryahan yun dira upod kay Mayor ang problema ni Councilor Shin. Tama gyud mo siyang kasi na-mention man ni Councilor Shin nga kahapon bala ever since na-raise ko ni ang concern daw wala man gani ka-address ni Mayor ni sabi niya permi lang si Councilor si Joy Patrigato Rizal and si Melchor Tan ang ako mabatian nga nagsabat sang amo ni nga issue but then siya mismo personal daw wala niya man ma-address ang ining concern ko na niya. Isako pa si Mayor Bumbuhana. Kabalo naman ta sang kasakuon ni Mayor Inday. Amo gani mo siya. Actually, kung makilala mo si makaistoryanay ka mo ni Mr. Melchor Tan, ni Sir Tan, maayo ginistorya ang klase tao kag mabuot. Oo. So, bisan wala niga pa interview, kaya halin sa una, huwag yung manigay dugay kung nag-beat reporter, huwag yung manigay pa interview si Sir Tan niya. Oo. Amo gani. Hambala niya lang ka na, ay, ba lang to yung interview, habla, hindi lang ako, kay bala mo nga, ay na akong tingog sa radyo. Pero mayo panimuot nga klase taon, iti basi kung maistoryahan pa lang. Mayor Inday Raisa, kung hindi lang niya mag-ugtas ni, kita mo maghambal, malulo. Iti basi pa lang maistoryahan, Ano magiging mo siya ba? Amo na, kaway pa, today or tomorrow ma-process na. Kasi Lunes, Enero 12 na, closing of books of accounts na. So, kinahanglan natin ma-proseso, gitsubong or buwas na adlaw. Agad na ma-aprobahan naman ini ang ilang suspended budget para sa sweldo man sa staff, bang siya. All right. Ini si Bombohana Mendoza Andasa, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Salamat gid Bombo Hana Andasa sa imo sining follow-up report. Ti kabay pa, no? Amo lamang ni aton sining gina pangayo mo nga sa subong nga tuig 2026 tani maghirupay, no? Kag maghang panay na nga aton sining mga opisyales diri sa syudad sa Iloilo. Kung tagsa-tagsa pwede maistoryahan kag mapungkuan man lang ina, why not abi?
Ginalawman ta nga bisan paano mahusayan ang ini nasambit karon nga problema dira. 17 minutos na nakaligad sa takna sining alas 9. Standby sa aton sining mga kabombo, isa karon ka bar passer, no? Ang aton sining mangin kaupo diri sa aton siya nga pagpangalagad, maghinunanon kita, no? Kay isa man ini karon makabing naton ka handom sa isa iya ka individual nga sa malawig nga tsimpo, ti nag-abot ginang iya sini nga tsimpo nga maangkon niyang iya sini nga ginahandom. No, sa aton sini karon iya nga pangalagad. Standby kay i-check naton sini madugay ang aton sini nga maging kaupo diri karon nga bar passer. 2026 bar passer. No, kag subong man ti diri sa bahin sang syudad sang Iloilo, ibugalon man kita bilang isa man sa mga tapos sang kolehiyo sa West Visayas State University nga ang WVSU may ara sang 100% sa ila sining bar passer, no? Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo, no? Kag pipila man diri sa mga kauturan naton, no? Ang mga Ilonggo, no? Ang nakapasar kag we congratulate gid, no? Sa aton man sining mga kauturan nga nagkalapasar sa sining Pasinawan. Sa aton man sining karon iya nga mga Kasimanwa. Sa iban nga wala makapasar, ti katulad bala hambal sang ni Associate Justice ang mother ano tong term gani kag gina siya sa aton sini makabumbong ati hindi ka mo madulaan sa pag-asa. No? Hindi madulaan sa pag-asa. Kung subong nga tsimpo natumba ikaw, ti gilayon nga magbangon. No? Gilayon nga magbangon kag magsugod liwat, no? Kag hindi madulaan sang nagakaigo sini iyang gana bla, no? Or kusog. Parang ang una nga kapaslawan amo na iyang magapugong sa imo para nga malabot nimo ang imo sini nga ginahandom. No? Kumbaga, try and try until you succeed. No? Kay ti madamo man sa mga kauturan naton nga makapila na ka beses nga nagkuha sang bar examination, but why gid sila sang swerte. But sang sini nga kay gayunan ti nakapasar na kag pila na lang ka mga ginutlo sang tsimpo, no? Ang ginahulat-hulat para nga officially mangin abogado. Or ang iya titulo sini banwa is attorney at law. Sa aton sini karon nga mga kabombo. So iban sini bisan medyo may edad-edad na, but ang edad wala nangin sagabal or wagin kabig sagabal para iya nga malabot ang ila sining handom sa kabuhi nga mangin isa ka lawyer. No, sa aton man sini nga pangalaga diri karon sa palatuntunan bombohanay big time. Ang oras naton diri sa aton sini nga pagpalayag is 22 minutes after 9 o'clock saga. Sa gyapon nagapamatikaw sa bombohanay big time, kaupo nimo si Bombot Shama Blanco Hover. May kaupo naton sa aton sini nga linya si Attorney Jessica B. Bodok Galaraga, no? Sa aton sini nga mga kabombo, isa ka certified public accountant, no? Former government certified government accountant, no? Ti nagtingwa man sa aton sini nga mga kabombo, bisan medyo malawig-lawig ang tsimpo, but natigayon nga malabot ang iya sini nga handom nga mangin isa iya ka lawyer, no? Standby, okay na kita, engineer? All right, dali lang gid, no? May hinahimos-himos lang si Engineer Dave para nga duso na kita dayon or magpadayon kita sa aton sini nga pag interview man
sa kay Attorney Galaraga, no? Sa aton man sini karon iya nga pangalagad. Ti iban sini gani grabe gid ang kalipay, may mga naghilibion, may mga ginahalad sa nagtaliwan nga lolo, no? Ginahalad sa ila sini iya nga ginikanan, no? Kag sa iban pa, no? Ti siyempre grabe man ang struggle financially, kag ti siyempre hindi man basta-basta mo kung nag-eskwela ka lo, pagkatapos ma-review ka pa, no? Ti amo gina all sacrifices, may ara gid sang price kung imo lang sini nga tutuman. Okay na kita, engineer. We have on the line live karon diri sa aton sini nga pangalagad si Attorney Jessica Bodok Galaraga. Attorney, good morning. Si Bombo Cham ini live ikaw sa Bombohanay Big Time. Good morning, Bombo Cham. Good morning sa taga-Palamati sa Bunga-Aga. First of all, congratulations. You made it. May attorney na nga sugpon sa imo siniyang nga pangalan. Santo anay, CPA lang bilang isa man ka certified na public accountant. But now, attorney na, CPA pa. Ganit. Hatag na ni Lord Attorney sa akon. Yes, ma'am. Luyag lang naton mahibaluan. Ma'am, kay siyempre, medyo malawig-lawig man nga tsimpo nga na-accomplish mo kag at the same time nangin abogada ikaw. Pwede mo kami mahatagan gamay lang background sa kung paano nga ti nagkambal ikaw nga handom kung gid mag abogada or mangin abogada. Oo, Bombo Champ. Bali, isang una, nag-enroll ako sa law school. Then, nag-graduate ako 2015 pa. So, syempre, ang mga layi, nag-change na. And then, nag-graduate ako sa University of Iloilo, FINMA. Tapos, after that, nag-stop, wala ako nagkuha sa bar. So, kaya may mga priority man ako being a mother. At same time, sa negosyo. So, ginuna ko anay. And then, later on, nag-decide na ako nga mag-review because of this, di ba, may mga online na. So, I took the opportunity sini sang bagong platform. So, mo ni na tagaan ako sang swerte subong 2025 bar exam. During pandemic time, ma'am, I've heard gati ang imo nga negosyo dugin kalmahan mo anay. Oo, ging close gid siya, Bombo Champ, kay tungod nga syempre mabudlay man mag-maintain. At the same time, sang may plan ako mag-review, you cannot serve two masters at a time. Yes. So, isa man to siguro ka mga makabig naton ti ining ginatawag balang blessing in disguise kati mapaiway anay sa negosyo para maka-focus sa imo sining review. Oo, tama ganyan, Bombo Champ. Kahit syempre kung may edad ka na, actually ginahambalan ko gani nila nga golden lawyer ako kay 50 years old na ako. But it's never too late to learn and to reset your life. Sa mga kabumbo naton, basi mambaka mo nga do ka familiar kay Attorney Jessica. Hindi ka mo magkatingala kay si Attorney Jessica, siya ang tag-iya sang Polaris. Ari lang di sa likod sa station. So, damo gid ka nakakilala sa kay Santo Ma'am Jessica, subong ti Attorney Jessica na. Ganyan, attorney. Dugay man kami wala kakitanay sa mga upod ko dira, pero this year hopefully kung may maayo nga blessing, ma-open na kami. So, ang mga taga-Polaris, kung mga babies, mga family ko na, pwede na kita kakitanay liwat. By the way, ma'am, bilang isa ka CPA, you made mention na, di ba nakaagi ikaw ubra sa gobyerno? Oo, Bombo Champ. Ako sang dalaga ako, until nga naman so ara ako sa government. Nag-serve gid ako sa kadugay man nga time, and then give up ko kay ang focus ko ang bata. Yes. So, and afterwards, so gin-manage ko na ang Polaris. At the same time, naga-part-time ko practice as CPA, pero hindi ko ka full-time. Kasi part-time mom ka, part-time sa business, part-time sa bata. Gid siya mostly ang priority. Until nga nagdako na siya. So, subong ti laban-laban soltiro na ang imo sining anak, ma'am, kag maka-focus ka na gid sa pagka-CPA and then the same time pagka-abogada. Bombo Champ.
in God's time amo man na ang plan ko para nga makabulig man sa pamilya kag sa mga tao kinanglan sang bulig subong nga mapanabang gid ako. Ano ang imo makabi do forte mo gid ma'am nga sa patag sang layi tabi? Okay, siguro sa taxation ara gid na. Taxation. Then labor. Okay, ti public accountant mo ti do amo ginaang tutok dira sa sina nga mga aspeto sa aton sini nga pagsulundan man. Okay. So, basic may gusto ikaw pasalamatan ma'am nga sa suporta even nga malawig ang tiyempo nga imo sini nga gin hatag diri agud nga mangin isa ka attorney at law. Okay. Una ginapasalamatan ko si Lord. Without Him, wala ko gid nakuha. Ako nga pamilya sa Budok family, Galaraga family, kag Bulilan family. Kag sa mga friends ko nga ara gid sa side ko throughout my entire journey to become a lawyer. Matamo gid nga salamat kag for those who are aiming or aspire to be a lawyer, age is just a number. You can claim it too. Kiti ikaw isa na ma'am ka pamatuod nga age is just a number. Kung gusto mo gid nga mag abogado or abogada. Oo, pin pa ang nanay ko gid, amo gid ang naga-inspire sa akon. Bisan kapoy na ako. She's already 48 years, ang 84 years old. So iya gina iya dream nga maging lawyer ako. At the same time gusto ko man ikigamay pa ako galing sa circumstansya sa pangabuhi do hindi mo gid mauna ang imo nga self. Di ba la no? Mo champ no kung pamilyado ka na. So subong gintawagan ko siya kahapon nga hambal ko mang lawyer na ako. So medyo bungol-bungol siya mo. So kapilaya paliwat kada hindi siya kapati. Later on happy gid siya. Pero wala pa kami kakita na subong. I think siguro bisitahan ko na siya karon. Ay, by the way, Attorney Galaraga, ma'am, saan ka mo ma-take oath? February 6, 2026 sa Philippine Arena. Medyo dako ang venue subong swertigid namon subong kay ma-invite ang family and friends. Kaya daw last time to daw duwa lang no ka direct member of the family ang pwede makaupod but subong kay dako ang venue so medyo damo ang pwede mo maupod. Game promise kina sang bar chair ni Justice Associate Justice Amy Javier nga dako ang venue kon for those who are passers. So ka inspiring gid man kay mabitbit mo bala ang pamilya mo. Yes. Mo champ no? Lain gid. Especially nanay mo. Anyway, ma'am, thank you gid bisan kapila mo ko hambalan nga hindi lang ko kay nahuya gid ko pero napilitan ta gid ka nga ma-interview. Madamo gid nga salamat Bombo Champ kag sa tanan nga palamati. Someday manabang gid ako sa publiko. All right. Once again, thank you so much and congratulations Attorney Jessica Galaraga. Thank you. All right, there you have it ang golden bar passer si Attorney Jessica Bodok Galaraga. Pamatod nga age is just a number. Kung may handom ka, basta nga tutukan mo lang, tingwaan mo lang, kag syempre, kaupo dira ang pagpangamuyo. Sa aton sinimal makako, wala sang imposible. Sa aton sini nga mga kabumbo, may mga priorities man nga ginuna sadto anay. Si Attorney Galaraga bilang tinagtrabaho sa gobyerno, nagkapamilya, negosyo pero kay ang handom niya sini nga mangin isa ka lawyer so iya gid sini nga may mga gin give up siya but not totally nga gin bayaan gid pero nagtingwa nagtutok kag subong she is very happy bisan amo na ang balya golden bar passer siya but sa gyapon nalabot siya sini nga handom no nga mangin isa ka lawyer nga bisan pa medyo masako-sako kag there was a time nga nangin mapinot man ang sitwasyon sa pagpangabuhi.
32 minutos na nakaligad sa takna sining alas 9. Pagbalik nato na banwa dugang pagid nga mga balita kag impormasyon, i-check naton ang report ni Bombo Jomar Villa. Mga transport co-op kuno luyag man sininila nga mag-request sa PDEA sa nga random drug test sa ilang sining nga mga empleyado. Balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Nga, ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kung isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kung bleach o kung anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism. Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 35 minutos na nakaligad sa tak ng alas 9. Balik na diri sa pagpangalagad sang bombohan ay big time sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Luyag sang mga transport cooperative nga mangin drug-free ang ila sining tagsa ka mga empleyado. Kaya siyempre, ang ila sining daan palang abuyan, among pag-cater man sa sining mga commuters, no? Nakasalalay man sa ila ang kabuhi sa mga commuters, hilabi na gid sa mga driver, as well as sa mga passenger assistance officer nila, mga PAW or konduktor. So nagapaminsar karon kag tuyo sa mga transport cooperative nga mag-request sang random drug test, no, sa Philippine Drug Enforcement Agency para iya sa ila sining mga empleyado. Galing kiti no nagapang-alang-alang sila kay pwede bala ayahan ina. Check ta ang linya ni Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar, sa report, please go ahead. Go ahead, Bombo Jomar. Where are you, Bombo Jomar? Standby ba si Uno na linya ni Bombo Jomar? Reconnect kita kay Bombo Jomar Villa. Standby sa aton sining mga kabombo. Alright, masikon medyo mapro pinoto ang
Guwa-guwa na Jom sa imo sining area, no? Kung mapropinot dira ang reception ta or ang signal ta. Standby sa aton sining mga kabombo. Kung madumduman, nagpatigayon sa isa iya ka surprise drug test ang Philippine Drug Enforcement Agency sa mga taxi driver. Kag may nagpositibo nga isa, nakahatag man ini karon sang hindi mayo sining imahe sa bahin iya sa mga taxi driver, but sa pulo sila isa, no? Hindi man guro damo gid, isa lang kabilog, pero mas mayo nga makasigurado kita nga drug free ang aton sini nga mga public utility vehicle driver. Bombo Jomar sa report, please go ahead. Nagpahayag ang pila ka transport cooperative nga pwede sila, no, maka-request sang random drug test sa bahin karon sang Philippine Drug Enforcement Agency o kon PDEA o kung saan man sining ahensya sa gobyerno nga nagapatigayon sining nasambit sining karon niyang helikoton, no? Kasunod ini bumutsam sang pagpositibo no, sang damlag lang sining taxi driver sige patigayon sining random drug test sang PDEA, and also, no, ngati kung madumduman sa nagligad sining tuig may mga nagkadakpan nga membro sang kooperatiba nag-engage sa illegal sining droga kung nagatransaksyon sa aton sining otoridad. So, sunod diri kay Raimundo Buyot Parcon sang Western Visayas Transport Cooperative, sila mismo, no, naga-request sa bahin sang PDEA one last year, no, nga magpatigayon sang random drug test, no. Sa diin gani ang na-mention takina nga may nagpositive sining co-op, no, member ang driver sa idalom patuya sang WBTC, no, kun ila sining driver bumbutsam kag bantuti nagkaldakpan sa bypass operation. Nagsiling ang natungdan nga ang ining lihok, no, sa pag-request nila sa PDEA way man nagakahulugad nga ti damo na gid sang nag-engage, no, sa illegal sini nga droga. Ang tuyo sini agud nga makasigurado nga ang mga driver kun mga pao nila ang way nag-engage sa mo sini karon yang activity bumbutsam, no, kay ti sa gani sa nakita sini example mismo gani ang mga ginikanan ka problema silang kabataan kay banti way na monitor nga nag-engage sa illegal sini nga droga. Ayhan pa ni karon ang mga driver kag ang mga pao ngati kun ano ang ila sining activity, no. So isa ni karon sa kampanya sang kooperatiba nga ang katuyuan nga mangin safe ang pasahero, no, nga ginadala sini adlaw-adlaw kag malikawan, no, ang mga insidente karon nga daw hindi amo sa sulod ya sang bus kun ang driver way nag-engage sa sining illegal nga droga bumbutsam. Hindi man kuno mabudlay, no, ang request no kay Mr. Parcon hinunanon mala na sa taga PDEA kun ano sining agency sa gobyerno nga magpatigayon sa random drug test kag libre man, no, way man kuno galibayad sini bumbutsam. Ang dako lang sini karon nga plamkutanon, no, kag hindi lang sigurado si Mr. Parcon kung magluwas sa iya may iban pagid nga co-op sini nga naga-request man, no, sa sambit sini nga ahensya sa gobyerno agod nga magpatigayon sang random drug test kay balamuti isa na sige talantaw, no, nga kun ang kooperatiba naga-request tungod sa lingon konsensya sa iya sini nga mga empleyado, driver da kun ano sini nga mga membro sang kooperatiba agod nga masiguro nga ini sila ang safe kag way nag-engage sa sining illegal sining nga activity. Aribla, no, ang kabahin sang pahayag ni Raimundo Buyot Parcon sang Western Visayas Transport Cooperative. Nagkadto kita ng upod sa atong mga board of directors sa director sang PDEA, no. Naghihinanaan kita dito regarding sa problema naton sa droga, no. Kagati ang basing director ang to pag dason nga week nag-operasyon sila, no, dito sa Mohon, diri sa may ITGSI, kag dito sa may Tagbag terminal nato, no. Kag ti Bumudyumar umuna nga do kuangit do sa subong do ang iba nato ng mga driver nga baligya, may mga driver kita sa una nga ano tawag to siya, nagagamit kuto butong driver Bumudyumar, may driver kita gani nga nadakpan gidya nga nagabaligya, no. Kay duga nagli ang lagas ng PDEA sa iya di sa madakpan sa ila barangay kag naglisensya sa aton nga diri matulog sa aton nga bankhouse, no. Kagahin pasugtan naton pero diri kali ang mga paroksyano ang mga driver man kag mga konduktor nato, no.
Kaga amo to nga ginoperate sang PDEA kaga nadakpan siya. Ti subong sa prisuan kag isa na to driver manda nga ginpandamanan naton nga hindi na mag-usar or ma-terminate siya. Pero sige gyapon mo Jomar mo nito na kaga nagalin siya gin-terminate na to no. Kaga isa na ka konduktor nga babayi sang nagigad sa random man sang PDEA positive man dito sa may mohon nato nga terminal. Amo na mo Jomar nga naga-trigger kag kuan sa aton nga mag-request kita sa PDEA for random drug testing. Ang request kanya may bayad ni sir, for example, abi man-request ka pagkadto ni drug, mabayad ka mo siniway man. Wala bayad, bali random ini upod ni sila sang LTO, LTFRB no. Composite para team ini. Pag sa aton man nga pagkuan sa aton no dispatcher, may ara kita driver sang nagikad mga kapalalagyo no. Subong na matamat man aton sila suspended, matamat aton sila terminate. Kaya hindi kita gusto nga kuan ng duga dito sa aton nga company, sa aton nga kooperatiba. Iban nga co-op sa pagkabalo mo, may iban nga co-op nga request man sir. Do wala ta kabalo mo Jomar no. Kay ang PDEA way mo to nang login sa aton pagkadto naton kay kita lang nagkadto dito. Pud sa aton mga officers kag nagayo sila nga dapat kid na implement ang random drug test sa aton mga drivers kag sa aton konduktor no, sa aton mga inspector tanan atong empleyado dito sa may terminal naton na Jomar ginaparandom gid nato. Kasi kung nagakulugan siya ni karon nga sa WBTC basi damo siya ni gi-engage na sir kay request ka. Ti aton kay mata sila nga kasi nato aton ng driver no. Gusto gid naton nga matinuan naton nga co-op kagati hindi man siling tanan Jomar no. Kay ang iban sinidre nga co-op siguro gusto man na nila ti kung magpisa kung mag-iala kita nga mga random upod man na sila ang iban nga driver nila ginarandom na naton kagati may sa aton ti ginatutukan ina sang PDEA. Anong proseso sino nag-request hindi pa mabudlay sir? Di man kay ti ang PDEA mismo salamat kaning PDEA nga kita mismo nga voluntaryo no. What offer sa ila nga i-random ang aton mga driver, hindi lang aton driver kun ara there's terminal tanan nga driver Jomar. Okay. Kung tuig may request ka mo? Subong way pa bago pa lang no. Pero basi magka-chimpo pagkatawag kita Jomar amo naman ina. Pero way naton nila ginadibol no kay tipo budlay nga makapreparar nga aton nga mga drivers kay ti kumabalaan nila. Nagapala nago sila Jomar. So na Jomar so kay ti last year nga andi Nabatian si Raimundo Buyet Barcon sang Western Visayas Transport Cooperative Bumuchamti sa ilasin nga part mayo man at least nga may arasag nga ahensya sa gobyerno kay bala mo kung hindi ni government nagapatigayon sa random drug test kung pribado may bayad Bumuchamp mo no di sa kooperatiba kay gayon na sila kag tinipindi naman sa co-op no kung may mga kag amo ni blang ambal ko nagligad to Jomar nga sa pagkabalo ko may memorandum of agreement na ni ang LTO LTFRB or under bala sa Department of Transportation nga magpatigayon sila sa random drug testing no may memorandum of agreement ini sila sa bahin sang PDEA kag PNP. No? Kag ti mas labing mayo kung sige-sige ni para mapasiguro taman nga drug-free ang mga nagamaneho sa public utility vehicle diri iya sa bahin sa syudad kag probinsya sa Iloilo, Jomar kay budlay na kung koging ang driver gakadisgrasya gani inang normal gakapiktuhan gani ang ila sining reflexes nga kung maglain mo sini matsyag kung ginatrangkaso ka kung ginaubo ka gabatsyag mangani imo sini nga reflexes ni ang imo sini nga reaction time apektado man inang yara ka pa sa impluwensya sa ginadumilian nga druga o kung makaulubog nga ilimnon dako na nga diferensya karon kag makabutang ina sa risgo sa kabuhi sa ila sini mapasahero. Amo gani no ti amo nang isa sa mga ginakabig sini karon nga bintaha regarding sa memorandum agreement way pa man kuno na ti agreement ang LTO kag sang
PDEA abi kung ano sining sangay sa gobyerno Mhm. no naga-request ng daan ang nasambit sining kooperatiba Bombocham no kun paano kay although nga kun lang taon damo man abi sang ano mo hindi lang man sa mga kooperatiba damo man sa mga ginapatigayon pagid nga random drug testing Mhm. no so i-schedule lang o galing no gina-schedule lang na sang PDEA kay why man sila gapabalo mismo ganis kooperatiba ano lang sila padulungan na lang golpihada. Why na sila nag-inform. Bombocham para at least ng iban hindi ko makapreparar abi. No? Muna nga may mga nag-resulta sini isang pagka-positibo sa ila sinitagsa ka mga miyembro Bombocham. So muna, ang diri sa city, abot na kung magluwas sa WBTC, nag-request man ng iba niya co-op Bombocham. No? Di mas mayo nga sa lamahon na lang. Nag-request man kung wala, sa lamahon na lang mo Jomar. Ati mayogid ti basi mo na sa pagi karon sa memorandum agreement maubos na ni pang inspect ko kag mapang test Bombocham para tis ang safety sang mga pasahero ang hindi karon mabutang sa alang-alang amo man ang isa sa ginakumpanya karon sa pila ka mga kooperatiba diri sa syudad sang Iloilo. Bombocham. All right. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa, and this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Jomar Villa sa imo sining follow-up report. Standby na kamo sa mga matahom sining drama ang misteryo sang kabuhi Once There Was a Love kag Recuerdos. Iban sining mga balitang ka-impormasyon tungyan ta sa Bombo Hanay sa Udto. Isimobot siya mablanco over gabilin sa imo sa mananayang aga. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo!